Partikularmente ang Talisay City, Silay City, Banwa sang Ibi Magalona, Sudad sang Victorias, kag pila pagid ka mga sudad kag Banwa sa northern part sang Negros Occidental. Duha karon ka mga patrol sa Aksyon Radyo Bacolod news team ang gin-deploy na sa area sang Talisay, Silay, Ibi Magalona kag Victorias City. Agod nga idulong namon sa inyo live from where the action is. Ang sitwasyon sa mga lugar sa diin duawan karon nga kagahon halin pa ini kay na sang hapon kagabihon kag tubtob karon nagapadayon ang rescue operation sa mga lugar sa mga barangay sang Talisay, Silay, Ibi Magalona kag Victorias nga ginsulod na sang sining baha. Tatlo ka team sang Philippine Coast Guard nga may 15 ka mga PNP personnel ang ara na sa area sang Talisay, Silay, area sang Victorias kag Ibi Magalona agod nga magpatigayon sang search and rescue operation. Ang search and rescue operation sang Amity ara naman ang atong sining Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Ang alerto sumong kag maginapatigayon na nga hatag sang instruction sa pila ka mga kaalkalde sa mga banwa kag syudad nga naapektuhan sining baha. Ang Victorias City isa man ini sa lugar nga ginduwawan sang baha. Ang atong sining Patrol 2, ang atong sining Crosswind Patrol ginaman karon ni Aksyon John Diaz upod kay Aksyon Ninyo Bugina. Patrol 3 na bara patrol sang Aksyon Radyo Bacolod ginaman na Aksyon Art ay Hupon kag Aksyon Nani Kiraw atong nga piloto News Center opdan kita ni Aksyon Andy Pensor. Of course ang atong sining station manager Aksyon na Magbanwa ara man ang porsa ni Aksyon Alvin Graba. Pagkanto naman ang aton siniiban pa nga mga patrol unit reporters Aksyon Eden Amoso kag Aksyon Dorel Cabato. Full force karon nga kagahon nga tingob porsa ang Aksyon Radyo Bacolod pagi sa aton sining emergency broadcast karon nga kagahon tungod sining baha nga nagluntad sa mga banwa kag syudad sa northern part sang Negros Occidental. Right now, i-activate natin ang aton nga mga linya sa mga pwede natin makontak specialmente ang pila karon ka mga alkalde sa banwa kag syudad, alkalde sang Talisay, alkalde sang Silay City, mayor sa banwa sang Ibi Magalona, mayor sa syudad sang Victorias. Ibaluon ta kung ano nang sitwasyon sa ila sining nga mga barangay nga ginasulob sining baha. May mga gin-designate na nga evacuation center ang banwa sang Ibi Magalona, syudad sang Victorias, Silay kag Talisay nga sarang matiliran sining mga residente nga gin-rescue sa sulod sa ila sinipulian matapos taga lumapaw ang tubi sa tawo nga nagbisita sa mga barangay sa mga purok nga nasakupan sang Talisay, Silay, Victorias kag banwa sang Ibi Magalona. Unahon ta kontakto kay dugay ang atong sining report gikan sa area sang banwa or syudad sang Silay sa bahin sang barangay Ilopes. I-check nato ng linya ni Aksyon Ropo Diita para nga ma-check nato dito ang area ni Aksyon Ropo, no? Ginayot anay sa Aksyon Ropo nga maka-augment anay sa atong sining area para nga makatag sa nagakaigo nga sitwasyon, no? Aksyon ali ko rin kontak kay Aksyon Ropo, aring number yaho. No, si Aksyon Ropo dito ara subong sa may barangay Ilopes kay may mga evacuees na dito nga dala na kag mismo ara dira ang barangay kapitan sang barangay Ilopes nga nagapanguna man sa tipon sa iya sining nga mga residente. No, ibaloon ta kung anong sitwasyon dito sa barangay Ilopes. Ang barangay Zone 8 Porok Riverside amo ni kaina ang ginakubira ni Aksyon Jan sa aton sining programa sa Aksyon Night Patrol Program.
At dito tinagabot ang rescue group sang Amity kag sang Philippine Coast Guard. Ngati ang tubig, sus, daw malapaw na sa tabo. Ang nag-rescue ng isa sa mga residente dito kay na, ang tubig tagaliog mong, no? Ang Victorias dugay-dugay baloon ta pagi kay Mayor Palangka kung ano na sitwasyon sang Coliseum sang Victorias City nga mo ini ang ginserbi man nga evacuation center sa mga barangay nga nabaan dito sa syudad sa Victorias. Ang pizza uno nga bulan sang Enero sa New Year celebration nagbaha man sa mga lugar ti pagkatapos ay way gani masinamanahan nagbaha naman ay problema gini sa aton nga mga city kag municipal mayor sa northern part especially sa nabahaan, no? I-check naton ang report ni Aksyon Ropo dita. Unang report naton timing kasi Aksyon Ropo dita mo ni oras naglupad gid, no? Way mapungga na paglupad ni Alagit-it. Way mapungga na paglupad ni Alagit-it. Ropo dita bisan nga ulan, ginsulay ang ulan para nga makatupa lang sa barangay Ilopes. Sudad sang Sinay. Ari sa Aksyon Ropo dita live report. Rob, kumusta na? Yes, Aksyon Radyo bayong gala sa aton sila mga taga para mati live kita sa karon nga nag-report diri sa may barangay Ilopes sa Aplanda barangay ini. Diri kita iya nga na diri ta subong na pagpadapakpak nato na Aksyon Radyo. Amo gani, nasli ko ba ga ulan para po ginsulay mo gitang ulan para nga makugpa kada sa barangay Ilopes Aksyon Ropo? Amo gani man kita na timingan gid nga trapan na lang alang ning ginasakyan nato yung di na makapanaog sa proper. Kay di ang proper sa karon Aksyon Radyo. Oo. Madalom-dalom ang tubig sini. Ay gani. Aksyon Radyo? Lalom ang tubig sa proper gate sa Silay? Yes, Aksyon Radyo, no, kay ang area sang matigay, matagoy na nga mga taytay, yang duha ka sapa pa lang sang proper pa lang na siya. Oo. Sakop na sang barangay Rizal, sakop na Tabo Canada, barangay Lantad, barangay Uno, barangay Dos, halos sa hilob ina Aksyon na Eric, no, kung sang New Year, ang pagbaha daw hindi pagidya kantok dalom subong daw madalom-dalom ni sa dawa. Bawo no? Porte. Oo, kagati diri imagine Aksyon Radyo diri sa babaw. Sa barangay Ilopes naglapaw na ni. Sa suba sus. ang tubig, no, ang tubig baha sa suba sa Malisbog. Kada Imbang River. Bawo. No, sa kalubaan Aksyon Radyo duwa ka mga dalagko nga suba. Kada ini sa may ikatatlo niya ining malugo. Among pagiting mas makulubaan niya Aksyon Radyo kay boundary ini sang at sila kag ibi magaluna ning Malugo River. Ang Malugo River ni ang imbang kag ang Malidog Maligdong River ni nagawas ni ang mga tubig na sa suba Aksyon Ropo? Roger. Ang top ang mga taga Malisbog sa karon among gina-rescue diri sa barangay Council subong sa barangay Ilopes, no? Kaya subong bago lang dito galing pull out ang rescue group. Kaya nag-ingagaw pa di pa ngayo to tabang ang isa di ka tatay. Kaya ang iya to pamilya nag-trap to sa baha to. Kaya nila balay duwa kanda na. Nabilin tong pamilya niya sa babaw. So ito gagalagan diri. Nagpangayo rescue. So ito giningagaw man to kadto to. So subong may mga rescue group, DRRM, police, tanod. Okay. Okay. So may mga pag-rescue pa ito ginahimo sa mga ito barangay Pisal sa barangay Ilopes, Aksyon Rofo. Roger, agati subong miski sigya tudo, perting bulo pa sa ulan dari Aksyon Radyo. Okay, subong ang ulan sa Silayda, sige yapon ka, balbal pa yung Aksyon Rofo? Roger, perting ulan, Sipunta sa evacuation center sa barangay Ilopes, maratlo di sila evacuation center ang imbang, ang proper sini sa high school kag ang diri sa may barangay hall nila. Ang diri sa barangay hall nila Aksyon Radyo may 31 ka mga pamilya sa karon. Na mostly taga Malisbugid. Ang ari diri sa may
evacuation center sa Barangay Ilocos. Agati ang sitwasyon diri sa Subong, kabataan diri naghinibi, mayara nga may ang sitwasyon gid sa evacuation center at diri kakabudlay. Dapat kanina i-sustain nato ang ginatawag nga kuanda nga social distancing ak Suropo. Roger, hindi mo na Subong Aksyon Eric ma-establish ang social distancing tungod sa sitwasyon nga ang kinanglan siptihon mong bata. Siptihon mo man ang kaugalingon mo. Gani. Kabudlaw kinaga-inikit-ikit gid kayo. Kabudlaw Aksyon Eric, no? Okay. Kasi ari-ari ating wala kung di malabot si Barangay Kapitan Jing Gallego. Kung nari pa siya, no? Kaya chiko natin Subong. Ara si Kapitan si Kapitan Jing Gallego sa Barangay Lopez. Ari kiti sa dito pangamot sa Subong sa atipan po natin version ng mga evacuation sa mga barangay hall. Base mapasa mga barangay Lopez. Gamay lang gid niya statement. Sige. Ari Aksyon Eric ipasa ko ang telepono. Sige. Kaya Cap Jing Gallego. Sige. Ari si Kapitan Jing Gallego sa Barangay Lopez ang mapisa ka kapitan nila dira. Kapitan Jing Gallego, Kap, mayong aga? Mayong aga, sir? Si Aksyon Eric Magbanwane, si Aksyon Radyo Bacolod. Kap, kamusta mo dira nga mga constituent sa Barangay Lopez, kaya sa mo dira sa evacuation center? Oo, sir, bahagi kami di kayan, tatlo gid ka suba ang malisdog imbang kag malugo ng taas gid ang tubig, sir. So mga pila dira subong ang imo nga mga residente nga ara subong dira sa evacuation center, Kapitan Gallego? Bali ang ari sa function hall na amon evacuation, ang Malisbog, Mambigo, Gaston, San Diego Dos. So may part man kami di sang Yolanda, sir. So mga almost pila ka barangay ang ara sa imo subong sa imo evacuation center, Kapitan Gallego? Bali mga apat ka syenda, sir, kay ang ako niya Sunrise, dito ko lang gin-evacuate sa chapel. Kay ang elementary nga evacuation center na kung sir gin Baha man. Kasi meto man kami nga evacuate sa La Purisima. La Purisima nga elementary school. Eskwelahan. So ang La Purisima mo to eskwelahan, Kapitan, hindi na to pwede mahimo nga evacuation center. Kagin Bahaan man to? Ang elementary ng taas man ang tubig, sir. So ang option ko ni karon kung damo pagid ang mag-evacuate sa high school ko ibutang sa covered court. Kung dito sila ibutang, Kapitan Gallego, safe to sila sa lugar nga ginana-mention mo na. Oo, safe to ya, sir. Wala to ya tubig. Kag diri sa among function hall, safe diya kay wala na diya tubig. Okay. So subong, Kapitan nga gina-tribute ka Gallego, di ka subong ka para ka sa evacuation center sa anong lugar na? Dili ko sa evacuation center sa function hall, sir. Lapit lang ni sa barangay hall kag sa covered court sa barangay Ilopez. Function hall na sa barangay Ilopez? Yes, sir. So sa function hall sa barangay Ilopez, mga pila ka number of families sa karon sa Subong Kap sa imo sa Subong dira? Ang partial ko Subong, mga more than mga 40 na, sir. 40 kabilog? Families. 40 families. Kasi butang man ko to sa health center. Kaya nga ako nga daycare, hindi ko mabutangan tungod may LSI kami nga gina-quarantine. Okay. So, dara lang sa function hall alone, mga 40 ka pamilya subong ang ara na, no? Yes, sir. More or less, Kapitan Gallego, mga pila na sila kabilog, tanan kabilogan sa 40 ka pamilya, more or less? More or less, baskin mag 40 times 4 mo na lang niguro, sir, every family, kay kalabanan. Kabataan, kay ang iba niya miyembro sang family nga mga lalaki, nagpabilin man sa ilang mga panimalay. Okay. Ang function hall mo, nga 40 ka pamilya, again, din inagani nga mga syenda na galid, Kapitan? Nang Malisbog, San Diego, Malisbog, San Diego, New Site, Malisbog, San Diego, Yolanda, kag New Site, Yusay. So Hacienda Malisbog, Hacienda San Diego, Hacienda Yolanda, Hacienda Yusay, amo ni ang 40 ka pamilya nga ara subong dira sa function hall sa barangay Ilopez, Kapitan Gallego. Yes, sir. So ang ilan nga mga balay ano ni na ari ni sagad sang suba ni sang maligdong? Ang Malisbog higad suba ni sir.
ang Mambigo, may part man nga higad suba, kaso lang ang tubig sa kampo, nagsulog sa ilabalay, ang iban tagaliog na subong. Uy. Iyaan na to nila. Ay, tuod ka. So, ining mga balay ni, ining mag 40 ka pamilya, nang ilabalay ni sa tunga kampo ni na suloob ni tagaliog ni ang tubig sa mga sila, Kapitan? Ang iban hindi man tagaliog, ang iban tagahawak, datan di man sir kung nang ilabalay na nubuan, kaya muna tagaliog na. Oo, pero ini sila 40 ka pamilya, gaista ni tanan sa asyenda sa igad kampo ni. Oh, higad kampo, dato ang iban, ang Malisbog ya sir, higad suba, gid ni. Ah, okay. Ang Malisbog ni. Oh, wala labot ni sir, damo kami yung mga evacuees nga nagsaylo lang sa baylay sa ilang mga relative na layo lang yan sa Baha. Okay, nga layo sa Baha. Dito na sila nagsaylo, anay. May mga iban kapagid nga mga evacuees kap kasubong napahamtang sa diin nga lugar iban? Sa chapel sang Sunrise, sir? Chapel sang Sunrise. Oo. Oo. Ang Sunrise sa chapel ni pila ni ka number of families more or less, Kapitan? Oo, mga 30 na sila, sir, kaysa puro pag-asa na sila ka na nag-star. 30 families. Oo. Bali sa puro pag-asa ni sila istarya. Oo, sir. Sang barangay E. Lopez, correct ni Kapitan? Oo. Oho. So nano ang imo yung videos posible sa nila, Kapitan, nga mabuli sila temporaryo dira anay durante nga ara sila dira? Temporaryo lang, anay, sir, ang problema ni kay gaulan tapos brown out. Do kabudlay gid sa ngamon sitwasyon subong dadatkin mainit lang to ni tubig nga ipangapi nila. Aha, iti subong sige pa daulan kap sa barangay E. Lopez? Oo, sir, sige pa ulan. Aha. Ano kap may mga gina-rescue pa kamo subong dito nga mga residente mo sa barangay E. Lopez? Oo, sir, ang sa Gaston. Gaston. Dali ang rescue to subong, sir, ang Nopo. Oo. Ang pulis nila, sir, kay Cantong, kay ang residente to, ato na sa babaw atop. Uy. Sabi padalaan, ato namon sang Salbabida, kag mga kalat. Aha. Dito na subong atong nga rescue group sa Talisay. Oo, dito naman ang akon mga tanon, doon ang pulis. Ang tanod kag pulis dito na subong sa lugar. Oo. Aha. So, kap ang imo nga mga barangay kagawad subong ara masubong daga bulig si imo. Kasubukan ni sir, ako lang di isa. Uy, ang mga kagawad mo din na naggalad to, kap? Kaya nga kung isa ka kagawad, ato man to siya man to ang nagano sa Sunrise. Okay. Sige. Kaya ang iban ko nga kagawad, nabahaan man ng ilabalay. Ay sus, tiyan mo na guro nga daw wise la na makarescue na si mo, Kapitan, sa pagbulig na sa subong sa kwan, sa function hall na nimo nga arat-ara ang 40 ka pamilya, kap? Sige lang sir, basta masarangan ta tinghuan ta lang mabulig ta sa aton constituent sir, importante safe ang kabuhi. Yes, Ang Kapitan. mga klupidad makita lang na yan sa importante buhi kita. Correct ka. So far, kap, sa siningang mga tinion, may kaman sang nabaton nga report nga may na-missing, may nalumosda sa imo area da, kap, sa barangay E. Lopez? Nakaluoy ni Lord, wala sir. May balay lang kagaina nga naanod. Oo. Pero wala sang katwalti sir. Amo lang nang pasalamatan akon kay Lord. Okay. Ang ining tatlo ka mga taytay, kap, nag-awas silang tubig ni, so posible grabing ulan to sa bukid, kap? Oo, sir, kaya halin pa kagaina sa ngagang baha sa babaw. Oo. So posible nagtipon ng tubig na dulo na sa sining tatlo ka mga gin-mention mga sinda, kap? Oo, sir, kaya ang kampo, balati, siyempre, ang tinapasan tubo, nagadugang pag inaisang makatsagang sa flow ng tubig sa ubos. Oo. Nakabalo na ni si Mayor sa Silay City sa sitwasyon na subong ninyo, Kapitan? Ayon si Mayor, nagpadala man dili kagaina nga sang salakyan, nga pabulig rescue, sir. Okay. Why pa na pagkaon? Wala Mayor, ginapabayan, kag ang DRRM, nagabulig, hindi sa amon, sir. Oo. Kaso lang, kadamo, gid sang amon, re-rescue hon. Yes, Kap, no? So, ang importante lang, may ibisan kape-kape na kag noodles, tinapay na kap, may ipakaon, tas kabataan na ni subong kap, ginito ginawang guro subong da? Amo pa nga yun sa mga problemahan ko, sir, kaya ba't kiniinit namon tubig, daw wala agad kay brown out, daw ba't kinkahoy, wala man kami nindakpon, kaya nagainulan. Hindi lang kaidiyahan na ninamon niya, sir, Yes, Kap. Rest assured, tapos sila mo interview, i-try na mga makontakt si Mayor sa Silay para mapalabot na inyo concern na, Kap, sa function hall na ninyo nga mga evacuees dito, Kap. Ano, sir? Ipalabot na kay Mayor sa Silay, ang inyo nila problema, basta noodles na karon kag mga pa tuloy tinapay karon ka papadaan ka mo na para sa kabataan da. Okay, thank you, good sir. Oo, sige Kapitan Jing Gallegos, salamat kisan tayo mo sa Aksyon Radyo, ha? Okay, thank you, sir. God bless. God bless, Kapitan. Salamat kita. So, Rob po, take over, Rob. Rob?
Aksyon po. Eric. Oo, abi ko naglupad ka na nga gibayaan mo si Kapitan da. Oo. Tati, ay mo to yan si ay mo to magulang si Cap Ging Gallego ang barangay kapitana sa barangay E. Lopez. Oo, basta ka. Ang pangayo gid subong ang madata ni Aksyon Eric nga naga-chat diri sa aton no pangayo gid bulig ang area sa barangay Awayan. Oo. Sa area sa Riverside, no? Kung base may mga contact na Aksyon Eric na makalapos, ang di ba kay kabudlagin sa communication sa karon? Oo. Riverside kag Kulisap ang mas madalong dito subong dito naman iya sa barangay Awayan. Oo. No? Ang Riverside hindi ka Kulisap barangay ni? Hindi ning sakop siya sa barangay Awayan, kuan siya ning senda man siya. Senda rin sa tupad gid ni sang subaman. Aksyon Eric. Klaro tara ni ang ining Riverside kag Kulisap ni sakop ni sa barangay Hawayan, correct ni? Roger. Ano ni sa mga senda ni kun purok? Mga senda sa Aksyon Eric, dahil kinadalma ni sila kagigad suba ni. Ay tuod ka? Oo, ning Kulisap ito kas karon na muling pangayo di rescue, ginabuyan talang to ay man gani ang ato na sinimay mo. Ginabuyan talang number sa rescue group na lang ila sila makontak. Kay kabudlay gid na gabo munisipal makabulig man bala kita sa aton sila mga kauturan diri sa may nagpanuwang sila miski sa mula sila kapamagi. Yes. Kung ang upland Aksyon Eric, amo din sitwasyon, mas masubo-subo gid ang ginalantaw natin sa karon. Dito gid sa proper. Ay gali. Kaya imagine Aksyon na Eric, no, kung diri dalom ang tubig, nga nababaw ni siya ganyan, pagidayan dito sa ubos. Oo, kaya tinanubuan pag ito Roger, amo man ang aton siniginalalantaw dito ang sitwasyon na kinuntakanay kita sa makilala natin dito. Labot na mag-aalos na lang nagasinala na kung gapangita na lang mga taas-taas nga pwede nila sini madalaganan kag mapasilungan Aksyon Eric kay dalom ang tubig. Okay. Sa area gid sang barangay Rizal, barangay 2, barangay 1, barangay Mambulak, barangay Lantad. Ang latest na ito report nga nakuha, ang barangay sang Ginalaran, ang unang nga barangay nga magsulod sa gitnoan ka sa dira sa Masyudad sa Bacolod. Baha naman Aksyon Eric. Uy. No? So amo na di ang bayaring no subong pag uyon diri ang contact naton nga tawag man nga sa ila area. Nagyud so halos sa tanan ni Aksyon Eric do na igual gid subong ang gakpaluwang sila sa 2021 do ginsugata gid sang masubo sini nga kalamidad no pero sige lang kasi paano gatintugan sila inon kag nagaatubang sa sining pagtilaw karon Aksyon Eric. Okay, sa mga nag-chat diri sa aton nga live streaming, no, palihog lang, kung kapangayo ka mabulig, specify gid ang lugar, to be specific, ano nga barangay, kag ano nga lugar ang importante. Kaya damo di ka message ato nga kapangayo rescue, puto hindi kompleto, bilang address, bilang aksyon na ropo. Roger, aksyon Eric, ating mo ang budlayan, isubong natin, no, kaya boss, ikaw bateri, ay giti. Gani man. Brown out din. Brown out na, no? Tapos, aksyon po, basi may interview ka tabi, bisan isa na ka-residente nga nabahaan nila balay tabi, basi kung makaparupamangkot ka, yung sitwasyon? Tawagin na siya, do, hindi din, nagdamo lang ulan, do, hindi naging batiyon ka? Nagdalo naman ang ulan, ha? Na, ano man ang sitwasyon man. Anyway, Rob, balik ka talaga ka dugay-dugay, tipo na lang yan, pero sabi na ka bateri mo, na aksyon po? Roger, Aksyon Eric, para sa situation emergency report sa Maya Ciudad San Silay, Aksyon Grupo Dita Jr. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat gid Aksyon po dito live report na sa may evacuation central function hall sa barangay E. Lopez, Silay City. Mga 40 pala kapamilya to nga dito. Lain to kay sige gyapon ang bunok sa ulan to kag ang worst kay way pas ang kuryente, no? Dito paano yung mga kapakapis lang ito kay way kuryente to. May mga pumuluyo pa dito sa 3 or 4 ka mga senda, Malisbog, San Diego, Yolanda, kag Yusay, kag na-rescue pa to sa bungo kay ang tubig nagalapaw na sa ila sining kaulo, no?
May mga barangay pagi sa proper nga ginabahaan subong kag ginsuloob na sang kuan, ginsuloob na sang tubig baha, no? Ibaloon ta na karon basi ma-check na dugay-dugay ang linya ni sang mayor sa Silay City or if not ang mayor sa Talisay, no? Para nga ma-update nato ng sitwasyon mo nila dito, no? I-try ta magkaroon contact si Mayor Palangka, Wantan Palangka sa Victorias, kay Victorias mong ginakuan man to, ginabayo ka ginabati man to sang tubig baha to nga gulpi man nagsaka man ang kuan ang tubig, no? Ang aton nga mga rescue group diri sa Bacolod nagbulig subong to sa area sang Victorias, Ibi Magalona, Silay kag Talisay sa kutob na bahaan, no? Ang Philippine Coast Guard, 15 gito ka tao ipadala nila, oh, 3 ka team. Dalang ila sini nga mga rubber boats, kag ang rubber boats man sang Amity, no? Ang chamber ba si dugay-dugay makarescue man to lang. Kay kadamo gusto mong sang i-rescue ta sa mga hasyenda nga ti naglalapaw ang kwan. Naglalapaw ang tubig bahagid, no? Mo nang ang problema pa rin katigin cut off ang linya sa kuryente kati kadelikado man sa mga nag-rescue ka lang ulanghol kati mo tapos may live wire bla. So mo na importante may mga evacuees naman subong ngarang na pahamtang sa Coliseum sa Victorias, no? Salamat gid kay Migo Tabong de la Paz dira, no, sa pag-provide sang picture dira sa mga evacuees sa area sang kon, sa area sang Victoria City, no. Ang ibi magaronado ka problema man to, no. Ka problema man to ibi magaronado kay may mga barangay man dito nga na suloban sang baha, no. Check tayo sa Aksyon Art, tayo para na sa ato sa Patrol 3. Laban ang patrol sitwasyon niya dira sa lugar nga nabaan. Aksyon Art, good morning. Please come in. Morning, Aksyon Eric. Arigi ko di sa Silay. Okay, ginaparahan ko sa mga rescue. Oo. Na hindi na lang penetrate sa unhan pa kay... Uy. Kuan, ini mo, tanong ko di ba, ano ni siya nga, ano na nga restrict aksyonan niyo? Butay kung buaw. Rizal Street ini nga ari di sa Lapitero, o di Blanca area. Oo, highway na, highway. Highway ko sa highway, ari ko sa Bongbong. Oo. Actually, ang tanan nga mga salakyan nga nag-aagi di, tracking lang ang makalabay. Ginaalaw okay. na makalabay. Oo. Di na itong rescue nga bago. Ang estimate na Aksyon Art, ang estimate na sang bahadas dalan sa Rizal, mga taga-dinasta, taga-hawak o taga-liog? Why pa man nakataas ang iban? Oo. Nga ba rescuer, galing hindi sa unan doon, Aksyon Eric, hindi ka makita eh. Okay. Ariyo kay gina-instructionan nila kay mga naukublas patrol aksyonan. Sige. Kay Wala gaulan da sa Silay sa imong reaction art gaulan da why? Gaulan gyapon di gaulan nagtudo naman ganing ulan subong. Okay. Aksyonan nila kulat tawgang rescue kay maestro ulan siya para makuha ta advisory. Okay. Sir, dali lang sir sa sir, anay sir. Pwede sir, dali lang sir. Oo. Sa mamangkot lang ko sir. Okay. Isa na sa Isa mga rescue. Coast Guard. Coast Guard? Sa Philippine Coast. Okay. Philippine Coast Guard. Tagalog pala, sir. Sandali lang, sir. Pwede, sir, maka-interview lang muna para doon sa... pero mas malalim, sir. Malalim doon sa unahan. Okay, sige. Okay. Sino yung seat ninyo dyan? Coast Guard yun ninyo, ang RD. Philippine Coast Guard? Balik to sa bukid, kitang nagpunong na silaw. Oo. Pinapabalik ng tananong ng mga salakyan. Okay. Kay Tani Victoria City ang among destination. Abot sa Aksyon Roko ba si may diya dakon din kami pwede ning makakuan makapangaktod. Kung di ka pwede ka pangaktod may si Ropo wala problema na kay baka lupad siya mong tipo ko wala problema siya pero magamo ni magulan ni bunggo kini siya sa datilis ko na ginawa na ganing lupad no aksyonan kay atong mga nakakanto nakagpa sa barangay Ilopes to nga area sa Motor stranded to sa di bitagwa sa salakyan pa salakyan sa bundad pa mo salakyan na sa highway mga guro pulo kami bilog din gatirin-tirin gatirin-tirin ka mo da gapunong ka mo da nag-invitation tanan gipabalik sa Philippine Coast Guard. Oo. Nari diri Bantay. Okay.
may dala ko din nga super umbrella eh. Tibintagi man ko may nakaprepara ka kay bisan pulo payaw lang. Prepara na ni. Kaya tani nagsapatos ko, walang gusto ko ito kumahalaw ko. Baw. Preparado ready sila nag-actor yung pabalik. Pero may mga nagpapadulong pa yung iba na auto, hindi na kamo mag-penetrate. Yung pabalik pa gani kami nga pick up. Kung nag-monitor ka mo sa Aksyon Radio Bacolod, ang halin ka sa Bacolod nga may planong magtabok din sa Silay. Okay. Antes pala Aksyon Eric sa hospital, kung dito may may nga sapa. Diri kami ginpadulog, ginpaliso na lang kami. Okay. Ari kami di subong na sa Aksyon lang sa wala mo daw. Ari kami di subong nag-direksyon naman pabalik Bacolod. Pero mag-try kita di karon kay actually ang inyo na pahantangan da may kuryente da, may kuryente, hindi ka mo brown out da. May kuryente, mo ning problema ganito yung mga linya sa kuryente kasi kung gani ang nagalalabay ni Toronto inubog. Kadamo din mo mga tao. Pero wag ko din pa makita kasi ang mga residente kung pang silo na to sa Civic Center. Okay. Dira sa Talisay paglabay na mo ni aksyonan ni actually may ginakuha na to, may ginapang sulod na to sila sa kilid sa Taytay man. Okay. Nga nag-awas naman tong tubig, ga-approach sa mga awas sa dalan. Tipo na mo ni Aksyon Eric, may tendency, hindi nga madugangan pa ni karon ng baha. Gani. Kung mag-amunin nga sige pag idang inulan. Kay ang impormasyon na sige pa yung ulan gyapon mo. Dalo ma'am, gipabalik kami. Gin pa U-turn. Si Aksyon Ani, yung PIO, disdalan, no? Wow. Siya nagpusupervise siya nang pang ginadulugan. Kaya ginapamagbutari, pag hindi may tricycle, pag hindi na ka mo mag-penetrate, tugin pabalik ka ng pick-up, ang mga tricycle, hindi mo ma-insister pagid. Pero dito sa unahan, lapit na lang sa may tide-tide ang agado gamay, may suba bala, sa main highway, hindi ka ito nakalabay kay Coast Guard itong nagaman, kag ginapabalik na outright ang mga tao, nga nagalabay ito, to avoid siyang delikado sa ila sining mga salakyan, no? Mas mayo buro ko nahon butos Victorias tawag daron dugay kay manaog walay super umbrella tawag ilang ko after 5 minutes. Sige, Action Art. Para nga maka-penetrate ito malapit sa mga taga Coast Guard para masigilanon tang ilang mga men. Sige, Action Art. Balikan ta kada ka sa area. Sige, para sa special coverage o Baha special coverage, Aksyon Art ay hupong direkta diri sa syudad sang Silay, back to you, Aksyon Art. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat kinaksyonan tayo po live report nila sa may highway sang barangay Rizal, Silay City. Ginpunggas sila sang Philippine Coast Guard. Hindi ka mo na magtabok. Tapos piya kay dalom-dalom to, no? So taran nga mga nugbo nga mga salakyan, pick up tricycle gin paison anay pati auto sala lang makalabay tracking kag 6x6 no kay kon mga puro pick up lang si kon lumos kag mas stranded katos nga dalan sang ulunhan lang sa barangay Rizal kina-check ta sa linya naton kay Mayor Palangka sa Victorias kay kamusta ang totoong sitwasyon niya or if not ang Mayor sa Banwasang EB magaron sila ay mandag Talisay kay gusto tayo i-update ang ato matagpanamati kung ano na sitwasyon dito kag kung ano nang na-extend nila nga bulig sa mga constituent nga subong tiara sa evacuation center lain pa to kati iba nga mga evacuation center way pa kuryente mong iti brown out bisan init lang karon to ininit karon to makahigop karon sang mainit nga kape karon to mabulubod lagi no amo nang sitwasyon sa mga nga problema di gusto tagi di baloon ang sitwasyon sa mga sangkwan sang Talisay Silay Victorias kag EB Magalona nga mo ini ang apektado sa buong sang gulpi lang nagdalom ang baha no kita may mga suba to sa mga sinda to yan naglalapa ang tubig to kundi na wipe out mo na mga balay dito ang kadalumon sa tubig daw nagalapaw-lapaw na sa ulo ng tao indikasyon ni nangabot silingon grabe gyapon ang ulan sa bukid kasi mo nag-report sa Action Art sa po uwayaw untat ang kwan mo ang bubo sang ulan dito sa
Siyudad Santa Lisay, no? Ang Cantong Victoriaso niya, dalom na siya ng tubig, subong. Ara si Mayor Malacon sa linyata sa Ibi Magalona, no? Ibalungan ta sitwasyon dito sa Ibi Magalona kung pila ka barangay ang apektado dito. We have Mayor Malacon sa Ibi Magalona. Mayor, mayong aga si Aksyon Eric Magbanwa, Mayor. Aksyon Eric, mayong aga. Yes. Mayor, kamusta din ang sitwasyon sa Ibi Magalona no mga barangay nga naapektuhan nila sa pagbaha, Mayor? Actually, ang barangay Pasel nga may makita ang suba sa Malugo, no? Okay. Barangay Pasel kasi sa barangay Tansa nga nagbahaman sa may park kita sa San Isidro. Oo. Ay mo na mga area nga nagdala. So patatlo ni ka barangay ang ginsulob sang baha subong kagahon, Mayor? Yes. Pila ka mga pamilya subong to na evacuate kag dili sila subong napahamtang, Mayor Marvin Malacon, sir? Actually, ang ato na evacuation po tayo katama, no? Kumpara sa may bigad, no? Oo. Mga way pa kami update kung pila di sige pa kuha sa ila, no? Dahil kadalo mong tubig, pero inanay pagdalo mo. Oo. Sa amon evacuation center, mula sa Banwa, sa ginagag sa amon na sa eskwelahan, no? Eskwelahan sa high school. Okay. So may mga rescue pa sa mga ginahimo ang imo dito nga mga Yes, dilipot kami subong, dilipot. Okay, So way patas ang breakdown kung pila ang number of families affected, Mayor? Wala pa. Nano subong ang na-extend mo na nga bulig sila to, Mayor? Hindi man kay ang senti, ikwa kung sila na butang sa insaktong lugar na city sila. Okay, ang pinaka major na itong drone. Pero by timing, kung maplasta sa evacuation center, may mga ready, may mga food packs na pataguro i-distribute na, Mayor, no? May problema. Kumplito na. May preparado kami, Okay, sige. So, doon mo ba ng tatlo ka barangay concert, pero sige, panagyapon libot sa mga tao mo, Mayor? Yes. Sige. Mayor Marvin Malacon, salamat sa tayo mo sa Aksyon Radio. Good morning. Salamat. Kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat gid sa kay Mayor Marvin Malacon sa Ibi Magalona. Tatlong na to ka barangay ang napiktuan sa iya. Ang daw damo diari diyang kuano ang area sang Victorias. Itry aksyonan si Mayor Palangka sa Victorias, no? Ito alang-alang ang linya ni sang Mayor sa ang Silay kag Santa Lisay, no? Sekretary si Mayor Palangka kung ano na sitwasyon dito kag din nga mga lugar man ang naapektuhan ng Cantong, no? Nasulon man ito sang bahaman mo. Admin office to sang BMC to. Nagsirina na to kay do hindi kita mapunggan ang daludo sang sang tubi baha, no? Muna sini kung ate ang ulan daw ay untat mo, mauntat lang pila ka minutos, dugay balbal naman siya. Ti subong kagahon, ti sigurado ko high tide subong no? Las 11 kina high tide, ti subong rudalong pa ni. Hindi dali makasabsay ng tubi baha. Hali sa bukid, pagwas baybay, kaya ito yung baybay subong tao man. No? Muna yung problema subong. Importante din nga, wala nga na isang may casualty blade. Ang importante din nga maubos na anay sila rescue sa mga lugar blang ang tubig taga lumapaw tawo. Kaya kulpiada na niya mong sumagat na rin pa rin sa kaga nga ulan na Di siguro ulan sa bukid, sige man to. Ang worst kay ini nga gabigid na surpresa gid ang tanan kay wala sila expectar nga madalo man kwan ang tubig, no? Baha. Tingnan mo ni iba ni namin pinitulog-tulog nila kaina sang nagsirina ng siring nga nagkapatimaan nga magpreparar, especialmente itong BMC to. Kinakinaran-karan mga tao to Kag nabisuhan sila nga bugtaw na kamudag kag preparan na sa pag-evacuate kay hindi na mapunggan ang pagsaka sang tubig baha, no?
Amo na ka sa kwan ka delikado sang sitwasyon subong kati way labot nga dulom bauti kwan gido iban brand out gid ang mga lugar. Sila nga ito ni Kapitan Jing Galiego nga sa barangay Ilopes ano ti ang rescue na mo to sa sila ito mga pulis to ga kwan pa ga himo pa to sa pamagi nga rescue to kay iban na sa baba top na kay ang ila second floor sang balay nila na kuha na nasuloob na sang baha ay na ano man nga sitwasyon ni man. Check tanay si Mayor Palangka Wantan Palangka sang kuhan sang Victoria City. Hibaluan ta ko lang ng sitwasyon dito sa sining area no. Mayor Palangka mayong aga si Aksyon Eric Magmanoa sa Aksyon Radyo Bacolod, Mayor. Mayong aga sa inyo. Yes. Mayor, kamusta darang Victoria subong ngatinion? Hindi mayo. Amo gani sitwasyon subong na, Mayor? Kamusta ang sitwasyon subong da? Kuha gyapon ng tubig lang, ulan kasi gyapon da? No, hinay-hinay ng ulan So, ang ulan sa bukid amo gasigi-sige. Okay. So, pating Malugo subong daw nag-awas na. Nag-awas ng Malugo River? Yes, kadako-dako sina. Sus, grabe nga tubig rito sa grabing ulang sa bukid to meron mga muna nga sitwasyon, no? So, bilog na 3rd district kita muna. Wow, ti problema gina sa aton nga mga mayor. Ano no? Kadis ang bulig ni Samon nga kadis nag-withdraw naman kay Nego ang Sikaba. Ang Sikaba? Ang tutubig nila. Ang Sikaba, kadis na bahaan man, Mayor? Nag-withdraw ang kadis kay tungod sila nagsaka tubig sa Sikaba. Disgrasya gid. Ti Mayor pila ka barangay subong da kanang mga barangay na nasulob sang baha na subong Mayor? Barangay 13, Town, Barangay 9, Barangay 1, Barangay 2, Barangay 7. Mga muna partial sa mga amuning area. Amo ni mga lugar nga nabahaan gid daw ano kadalom ni mga tubig Mayor tabi tagahawak taga lumapaw tawo. Ang depende kung ara ka sa gadubang nagalambot man sa liog. Oo. Pero na kuan ni na plaster ni sila sa evacuation center naton Mayor. Halos na plaster man. Oo. Ang iban way manggalin sila balay. Okay. Kung may mga second floor o third floor sila way galin. Way gahalin. Doon na puno na sang evacuate sa aton nga gym da Mayor sa Victorias? Puno na natin about 400 almost 500 families are dire. Almost 500 families. Yes. So ara sa subong da sa gym sang Victoria City. Ano subong Mayor da na extend ta sa ila subong nga bulig initially guro puro pagkaon noodles na kape-kape da Mayor. Kasi prepare na kami pagkaon Sululod ng pagkaon subong Why man report Mayor da nga may nadula, may nalumos ano why man? Sagina may 4-year-old na nadula daw Nakita na. Okay, So, may arat Mayor nga mga rescue group gyapon nga sige gyapon lang biyong nila kag pang-rescue sa mga lugar nimo nga nabaan. Ang province ari man de. Province. Kasi sige kami pang-rescue subong. Okay, sige man rescue ang province naton nga mga rescue group. Tanan ari na diya, may mga private sector man nga bulik. Ate, very good. Ka at least hindi man mamulubugat sa atong syudad to. Ako kabalo ko Mayor Palangka nga sa mo nga sahi sang kalamidad dyan, Victoria City preparado gid Kapanawagan lang ko sa atong mga pumuluyo dire sa Victorias on para kamo sa lawlayan kag daw kita na kamo tubig, halin na kamo sa evacuation areas naton. Yes, oo. Ang imo nga evacuation center Mayor, correct me, civic center ni ang imo nga evacuation center? Come again. Civic center ni ang civic center ang imo lang gym to sumo kundi puno na 500 families da. Bagluwas ni Mayor way kana sa iba nga evacuation center nga napahamtang. Mayara, about 100 plus man to ang sa cultural center. Okay. Another 90 to siguro sa barangay 5, barangay 7. Damo ay pa namo na check kay kina-make sure lang namo na lang kasulod
Oo. Kasi kita Yes. Sa panugat pa kami. Oo. Mayor, ang Cantong din na butang ang mga evacuista, Mayor, sa Cantong? Kaya ang iban sa Cantong nakagwa sa sulod ng Coliseum. Okay. Ang iban, nagkagto sa simbahan, sa katedral. Okay. Ang BMC ta Mayor, doon nasulod kisang baha man, no? At nasudlan man sa tubig Oo. Pero hindi ka man lalo, Mayor? Hindi ko pati mayo. Sali ko, Mayor, hindi ka man dalom yang sa BMC nga baha ang nagsulod to? Hindi ko kapati mayo. Okay, sige. Anyway, Mayor, makontak kami diliwat sa development sa imo lugar, Mayor. Salamat kisang time mo. Salamat man sa imo pagpamangkot din, no? Yes. Para sa tanan-tanan, pangamuyo sa Ginoo. Yes, Mayor. Okay. Salamat kid Mayor, ha? Good morning. Good morning. Good morning, salamat. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Si Mayor Wantan Palangkas ang Victoria City, no? Ang inyo nabatian magulang iti ato na to. Ang mga evacuees na ton sa Victoria's Cultural Center sa ilang dalagko na nga mga gym ara na sumong mga evacuees na, no? Pero sige gyapon na evacuate ang rescue group sang Cadiz. Nag-pull out kay nagsaka man gunutong ang tubig to sa dito nga lugar sang Cadiz to. Kaya kinalano man to rescue ay abi kong Cadiz hindi malabos ang bahan, labot bang lito. Balikan talaga to sa Patrol 3 with Aksyon Art Ayupon. Ara pa sa sumong sa silay daw, kaya na-stranded sila, kaya tanin matabok sila sa silay, going to Victorias. Di siya isang Philippine Coast Guard, yan hindi nanay, sir. Idalo, ito sunan to, tracking ng tumakalabay. Ari sa Action Art, sa balik report. Art, please come back. Art? Why si Art? Action Art? Oo, nakalala. Abi ko na lumus ka. Oo, bago lang nagsigang suga. Kaya lang kuryente, daw nawadaan di. Hindi kayo may-ari ko ding upod subong, kaya balay ito sa sulod dobla. Actually, ang location na ito, Aksyon Eric, inisang Severino Street, ang sa Barangay 2. Okay. Ang sapyak to ganisara no na daya? Rizal. Okay. Kaya upod ko di kayo ila balay ito kuno sa sulod, Aksyon Eric. Oo. Bali ko na, sa atop taska ang tubig. Uy, grabe. Sir, sino ganing ngalan mo? Sa Aksyon Radio Bacolod, live na subong upon si Aksyon Eric. Sino ganing ngalan to, sir? Si Chris Andy. Chris Andy. Bali ang exact location sang balay mo, halin di sa ato na tindugan, din napiti mo, sir. Bali, pagsulod mo pa na sa Bangga, to sa may Paradise, sa may Taytay, to nga ikaduwa, pasulod gina punta-punta, sa may Dumos, sa dira na dampi, sa may mga pensioners sila, pero sa kilid kami sa may pika-pika. Amo lang atop na lang nabilin. Na lang bilhin, sulod man tong tubig. Sus. Sino nabilin sa balay nyo to? Wala na ang bilhin to sa nag-evacuate naman to day mama, kay si mama, ang ara naman subong si mama, kami tiyanggi, kami nga taas, nga ara, gadya sa babaw, ato to sa laanay, kay ginatanaw man nung gamit na bang hindi magkalaanod, bala kay ginabantay man ng tubig. So far, ato lang to sila, pero wala na kami to sa balay namo, kay atop na lang to. Sir, siya rin nakita kung nagtabok Aksyon Eric mo, halin dito sa Piak Bala, going to hospital, pero layo pang hospital di. Okay. Tagahawak mo na kayo na, sir? Gadya na yun. Oo, sir, dapit na gadya tagawak. Ang sa Taytay sa galan, sa Taytay matagoy hawak na gadya. Bow. Dapit na gitsawa, kara na sa may Balaka ngayon, sa may dire na yun. No? Hita. Kaya bago lang mo, garara ang ginbuyluan sang Bureau of Protection nga parta ko. Ang ano? Ang tubig parang nga malusot. Asus, kadalom gali. Dalom gyud. Kadalom kay kaina kadulom-dulom di Aksyon Eric. Kay after pag-report ko sa imo, nadula ang supply sa kuryente. Okay. This time, nagbalik naman. Nagbalik na. Oo. Pero sige gyapon ulan, no? Nagdamol walang dugay. Subong nag-video dahil daw naman dito. Sir Chris, thank you, sir. Sige, thank you, sir. Tagin tawag ko lang siya kay ang patrol medyo layo. Oo. Ayo lang ko di sa iya. Actually, nag-ayo ko sa Coast Guard kaya nga mga kalabay ko lang, nagkatlakat ko. Oo. Hasta lang ko sa taga-tuhod. Oo.
Kay ang sa punta to, Oo. sila sa Coast Guard, sir, basi maglusot ka sa buho na. Ay, ka. Imbis karon nga ikaw ang mag-report, basi ikaw ang rescue namon bla. Gani man. Hindi ko masaulo eh. Pero ato na ako sa unhan diri sa barangay dos lapit gid kay Rupo di bala nga crossing. Oo. Dalom na gid ay taga Paa. Oo. Dason dito sa pulupunta. Basi hawak na na guro kay hindi na kita uli di dalom na gid yo. Dalong na gid. Oo, pero may kuan pa diya, may van pa diya kon na wing van pa diya nga gamay nga anon siya man masulod pa. Mm. Ang Coast Guard kay na nag-lisensya ko, tisiling nila, sir, pwede magkaka-penetrate, pero make sure lang na kung ano yung halong lagid. Oo. So kay ka-delikato pagid, tikita mo nag-iisol di ang gamay nga daw carry nga sirado. Hindi siguro ka penetrate na to? Oo, iya magka-Coast Guard siguro service, pero daw hindi kid rescuer, kuro to siya, kaya daw naka-rescue uniform sila. Oo. Hindi ni delikado ni kun kwanto ba hindi na maka-kwan balaw. Basi kung hindi na karoon ka... Mapatyan ka makina karon tunga na kay kasulog aksyon ni Eric eh. Ay, Ato wala sa taytay nga ginawag na kay ina. Oo. Hindi na gid maagwanta ang sulog. Oo. Kaya mo na kung motorista ka from Bacolod Oo. you are going north. Basi kung... Mas- ay, hindi ka na pwede ka live action art sa Facebook? Ang ginatry ko galing kay siguro nag-down lang ila mga internet diaw. Ang picture ko actually kay na ko pa to ginasend pag walang nakasulod Oo. Nag-try ko live action Eric, try ko. Okay. Galing kay daw hindi gid kuan subong. Mm. Hindi ka penetrate sa akong internet tao. Kaya ang medyo dasig signal ko mo ginagamit ko mag-report sa imo eh. Okay. Anyway, mangita ko di karon soso kag makapambal bala sa mga authorities ta kung ano gid ang advisory Oo. para so man nga need nga kagialaw na kita Mm. nga maka-penetrate sa Victorias. Okay. No, kay tinitong mission to, ari sa din na Oo. kaya kita salin din sa may area sang Silay. Oo. Na- Basta sa barangay Rizal na? Rizal. Oo. Ang mga basura din nagalinutaw. Ati mo na gano'ng sama na sa rason kung nga Mga, nagbahagi basura. mga Ito, pinutos, manamon pero di kadamo sa dalan di. Oo. Ara sa dalan, di kay ang pero tingala ko di blay may mga kabataan di nga makubinis ka nagatalaligo. Yeah. Oo. Na swimming pool ang pamatsyag nila sang... Amo na yung oras nga, ang katugnaw ka, paligo sila yung langoy-langoy sila. Ga-enjoy sila. Yung ginasaway na sa Coast Guard yun na to. Ba? Yung magdalo-dalagan yun sila. Amo na nakagahon, kakatugnaw ni, hampam sila, kagasalom-salom sila da. Gani. Kana- Siling ko na ano mga... Magkaroon mga edad ni 15, 16, 17. Siguro mo na yung mga edad nila. Ga-enjoy. Dari sa area. Oo. May tani ni karon ko kabay pa mag-subside ni. Kabay pa. Hindi ni ba siguro ang ginsakyan ganin sa pila ka mga taga Coast Guard kag sang rescue Oo. ang dump truck. Dump truck, oo. Dump truck nga para makatabok di galing kay tikon sakay ko Aksyon Eric dito. Oo. Basi kun sinabi yan di ka nalusot karon. At tilaban gini, mas mawigit gina siya. Ha? Mawigit gina si nanay, kung ang Coast Guard yung masakyan mo. Okay di, kung magsakay ko sa dump truck sang silay, Oo. basi ko ng kuanya, basi ko ng patrol mabiling spiyakbla. O sa Boulevard Street, Barangay Mambulak, to unha ba na sa Rizal, no? Gani man. Teo, Boulevard Street, Barangay Mambulak, to grabing baha ko to. Grabe. Oo. No, kay, actually sa may kuandri, no, sa may area gidri sang Rizal, kag Barangay Dos. Barangay No, muna Dos. di ang sa National Highway, ang dumudlay mag-penetrate Okay. sa mga kuanaton sa mga motorista from Bacolod. Okay. Sir, Oo. mabangkot ko rin lang kung sino pwede. Sir, good morning sa Aksyon Radio. Oo. Sino sir ang pwede natin ma-interview, sir? Bali, advisory lang, sir, kasi dami pang... Tagalog ka, sir? Tagalog. Aksyon Eric, taga Coast Guard. Live po tayo ngayon sa Aksyon Radio Bacolod kasi daming nagtatanong kung passable ang silay if they are moving to north direction.
Nakita natin kanina, sir, hindi po pinapalusot ninyo yung mga sasakyan. Opo, kasi medyo mataas yung tubig dito sa may tuloy. Ano po yung pangalan natin, sir? Probationary Ensign Basnik, Philippine Coast Guard, sir. Yung team leader ng... Team leader. Ano ulit ang pangalan natin, sir? Probationary Ensign Basnik, sir. Probationary. So, bali, ang instruction sa inyo na dapat hindi lahat ng mga sasakyan from Bacolod City hindi palusutin basta small vehicle. Hindi naman, yung sa... instinct na lang natin as public servant kasi hindi makapasabol kasi dito yung mga... Pag-check nyo kanina, sir, medyo mataas yung tubig talaga. Gaya ng madaming dumaan na motor kanina, namatay yung makina nila kasi pumasok yung tubig sa Butso. Nung nandun sila sa gitna, namatay yung makina. Kaya ni-instruct namin muna na wag mo nang... Ang dumadaan yung mga matataas na sasakyan. Dito lang po. Pwede. Sige. Sir, maraming salamat Actually, Eric, amo na di sitwasyon. Basta sila ni Aksyon dyan karon kuhan man diya, makaugban. Kaya medyo antad ko bis patrol, ano pang internet na medyo... Si Aksyon Edwin, nag-standby sa buong sa Silay Civic Center, Action Art? Sige. Kay i-try ko ni pamangkot ang mga kabataan, nag-nilakat niya alin pa kayo na. Gani? Muna silang nagdilangoy kayo na Bogaluba, babayo na ako. Way kabalingan sila yung tugnaw, no? Oo. Dahil lang kay mamangkot ko sila. Ay, agoy. Dalom, dahil lang kay... Beg. Boss, Aksyon Radio. Kaya dalom to kayo na? Oo, dalom. Sa, taga-digay doon, hawak. Sulog man ang tubig. Hindi man gaya. Lang medyo lang. Ilang gritanis kilid. Okay, basi dalas ata. Doon ninyo malay, sir? Ay, lang kami daw, pero gaalaga kami. Ginalibot naman, blamong tubig, blako, gibla ka, blaw. Kaya may iba, nagat na lang sila sa mga second floor mo, hindi na sila mayo ka, Pero ninyo malay ay makalabot yung sang tubig. Nang gamay lang kasama niya, mga taga-toad lang. Pero may iba niya natamaan niya sa daragi doon sa Matagoy, gidamte. Mas Gabanta. Mark, thank you, Mark. Ari may BRRM mo, basi kung kwanta di karon amo ning kiri kay nag-attempt ka malusot to. Ate, wag siya kalusot. Iyan isang silay. Basulod na lang sa liwat sa barangay 2 area. Daligin na Aksyon, Eric, kaya katiyanay sa Aksyon din, kay mapastar ko para makakuha kita sa mga pictures. Okay. Yung mapadala-dala sa studio. Okay. Kaya tag-iapon diri sa area sang Silay on special coverage sa sining Baha coverage sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Bantay. Upon oras sa balita, oras sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinasyon tayo po live report nila sa Barangay Rizal, Silay City. Check na sitwasyon ng Aksyon natin na boso, live report sa Silay Civic Center. Sitwasyon sa ato dito ng mga evacuees. Yari sa Aksyon natin na boso, line number 2 sa report. Aksyon natin, good morning. Good morning, Aksyon Eric Live. Kita di karon nag-report sa Civic Center sa siyudad sang Silay. Kung din makita mo man dira sa aton nga Facebook Live kung ano kadamo, Aksyon Eric, ang pamilya kung mga individual ang ginpeng evacuate, Aksyon Eric, sa sining mga enoras kag nagapadayon pa actually. Mangod man sa sige-sige pa sa gihapon ang pag-ulan kag may mga sapa pa Aksyon Eric nung ginabantayan bala kay tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po din karon ang OIC ng DSWD sang Silay, si Mama Soraya Leda Aksyon Eric, para ganoon natin ang pinaka-latest na record nila. Ma'am, good morning. Live sa Aksyon Radyo Bacolod with Aksyon Eric. Ma'am, kamusta as of the document nila na ma'am ang mga individuals at families na evacuated? So, sa Subong, nangangato na families na rin sa evacuation center is 154 with 579 individuals. Halini sila sa diin ng mga barangay, ma'am? Barangay Mambulak, Barangay 1, Barangay 2, Barangay Rizal, Barangay Lantas. Saka nga, diri lang barangay sa city proper. Pero so
So far, ma'am, ang Civic Center, isa lang ni sa mga evacuation centers sa syudad ng Silay. Mga pila gani, ma'am, evacuation centers ng Silay, ma'am. Actually nga mo evacuation center, ara iban sa barangay facilities lang mo. So ang makater sa barangay, ara na sila barangay. So ang hindi makater dito, kagula gid sa Iluwan, diri sa kakato sa Civic Center. So subok amo lang niya sa LGU, agin open diri sa city. Ma'am, alas ano ni sila kanina, ma'am, rescue ni Amat-Amat, ma'am. Siguro mga 8:30 to 9 siguro. Oo, nasugod na. Kamusta, ma'am, may ara na ginpalambot nga bulig man ng mga pagkaon, food packs ang LGU, ma'am, para sa aton sa mga apektado ng mga individual o pamilya. So mostly ang food packs naman, ginatagin namon kung magpuli na sila, kahit isa subong kung nari di sila, ginaserbihan nila sila namon sa hot meal, kag mga old clothes sa mga nabasaan sang bayo nila. So far, ma'am, ano ang proseso sa pagpasulod dili nila? Kahit I know may ara makamusang monitoring nga ginapatigayan, ma'am. So pagka kudi nga to nga DRM nagalibot sila kudi ng mga areas nga flooded na, so gina-evacuate sila kag gina-transfer diri sa evacuation center. Ma'am, may mga hotline numbers kita nga base may ara sita mga ka-aksyon subong kinanlan pa sang bulig, ma'am. Pwede ta mapalayag on air, ma'am. Pwede lagi ni sa Kailang ma'am wala kaso. Kaya action na rin so far samo-samo, di mo? Ang ari sa evacuation center, may mga kabataan, may mga tigulang, action Eric, samo-samo, kagati kaluluoy bala ng iban. Dito iban mga basa pa, ang iban ari na lang sa salog, action Eric, mga nagahiligda, ang iban, we understood, may ara action Eric sang mga may mga masakit pa bala nga mga tigulang, pero ti ari man din nag-assist ang atong DSWD kag iban nga ahensya sang gobyerno para man mapatuman lang din sa gihapon ang social distancing, ang mga wala face mask ginatagaan man di action Eric sang face mask no para lang sa gihapon nga hilway ang tanan sa COVID-19 kay wala labot action Eric sang pagbaha may COVID-19 pa man sa gihapon. Yes ma'am, ara na ma'am. Ara na. So, ari nga ito nga hotline number sa Smart 0918-489-6175. 0918-489-6175. So, may araman sa Globe 0967-305-4668. 0967-305-4668. Thank you, good ma'am. Ma'am, as of the moment, may ara ka magyapon, nagabaton ka magyapon sang tawag, may mga nagapanawag pa nga, nagapangay-rescue ma'am within the area. So, ang aton nga tawag, ina-refer man aton sa DRM, no? Kay sa nabalan ko, ongoing ang meeting nila subong, kag ginatanaw nila ko din ang nagapangibuli, kag ginadispatchahan nila sang ilang mga rescue vehicles, no? May ara kami prepare taning home para sa aton evacuate, kaso lang nabdan sa ulan nabasaman, so hindi man may daan sa aton evacuate, so muna nga na-provide na lang kami bisan karton na lang para may mabutang sila sa salog dire. Ahay. Ma'am, ang kaupo niyo, ano pagid ang iban nga ahensya sa gobyerno, ang kaupo niyo diri subong ma'am, aside from DSWD? So ari man din aton nga City Health Office, ari man din ang Pilipinas Red Cross sa Bacolod, taga DRRM, ari man din aton nga police. So may army man ta diri kina nakita ko nga nagabulig man. Ma'am, gusto lang namon mamangkot kay do pila lang ka days ang agwat, ma'am, no, since natabo liwat ang pagbaha kapag evacuate sa mga pumuloy sa Silay. I-compare nagligad, ma'am, kamusta ang kadamuon i-compare subong, ma'am? So sang January 1, the 173 individuals ang nga mo na-cater diri sa evacuation center, no? Kaya ang iba naraman sa barangays nila. Mas damo subong kumpara sa January 1 nga baha. So aton nga mga local officials, sari man diri sila kay si Mayor Mark Goles, sari man diri kinaw po sa iyang mga councilors, no? Nagkadto man diri ka nag-check man sa makinang lano sa aton mga evacuees. So far, ma'am, as of the moment, wala pa sang may nag-pull out, wala pa sang may mga lugar nga nag-subside, ma'am, ang tubig. So, hindi lang ko sigurado, gid ma'am, no, kaya ang nagamonitor ang aton nga DRM sa tubig, kung ano na, kung nag-subside na, kung wala pa. Pero may nakita ko iban nga families, may nagagawa naman gani. Pero ang iba, nakatransfer man sa family nila nga safe man sila, no? Pero tapos ang pagproseso sa paggawa din nila, ma'am, wala na sang damo, hindi may mga pilirmahan pa sila pag-inform sa inyo anong sitwasyon? Sa subong, wala pa man may nag-inform sa amon.
Pero subong may mga nagapadayon pa yang nagasulod. Kanyang iba nga nagasulod, balang ilang nga family, ari na nga daan iban nga family member. So nag-aapas na lang sila, kay gano'n secure pa nilang ilang mga gamit sa balay nila before sila nakadto diri. So far, ma'am, wala man kay ina sa may nabatian ka nga report, nga may mga nag-receive pa, wala nag-upod sa mga rescuers, ma'am. So, wala man. Oo, kay na kami, gani nga silingin, ma'am, nagbuwa pa lang tubig, pero nagwa na din kami, kay nahadlock na kami, basi nga mabdan na kami taas, hindi na kami kagwa sa among balay. Salamat, Gid. Action Eric, no, si Ma'am Soraya Leda, ang OIC sang DSWD diri sa syudad sang Silay. Kundi na padali sa gihapon, Action Eric, nga ari lang di syempre, mga pumuluyo. Wala naman sang dapat ikabalaka ang aton sini nga mga faction. Kaya may mga gina-serve man di sa Action Eric ng mga pagkaon. Okay. May mga face mask man nga ari dire. Ma'am, excuse na mo, nagpapadilag si Eric sa isa ka residente, ma'am. Good morning. Manghihi po kasi, ma'am. Manghihi kasi, ma'am. Eric, ang mga pumuloy, kung makita mo sa aton, bala sili nga live. Oo, pero mamangkot. May ko na experiensyahan nila sa sila lugar to, sila balay to. Okay. Nautod si Action Eden na po sa nag-report live sa Silay Civic Center. Dito napahamtang ang pila ka mga evacuees, no? Hibaloon ta ko na mga experiensya sa tong mga aras sa bondira. Action Eden? Yes, ma'am, yung live ko sa Aksyon Radyo Bacolod. Ma'am, diin ka mo nga barangay dito sa Silay. Barangay Mambulak. Barangay Mambulak, mga alas, ano ka mo kagina, ma'am, nag-full out? Mga alas 7, kay gaamat na saka ang tubig. Subong ganalong, pag ito ko no sa balay, taga-galiog na kay nag-food na kato, din bata kong laki. Sus. Kata, ang nanawag di gani, bago lang nga, na pangita namon si Kapasel, kay mapariskyo, to kuno ang taga-Antonio Luna, kay natrap to sila. Daway ko di kita kay Kapasel, natrap to sila kuno, mapariskyo to sila kuno, to sa di kaina, ma'am, pagwa nyo, mga alas 7, taga-diin ng tubig. Taga-diin naman, taga-hawak na, alas 7 pa lang sa gabi. Pero nagligad yung ma'am nga, enero 1 to, sa apektuhan man ka mo to sang ba? Taga-dughan man to, ma'am. Kapit sa 1, taga-dughan man. Nasupatan ng gani, karon ara naman, wipe mamatapos ng amon ng mga agyan ka baha. Ara naman. Ara naman, sus. Si kamusta to, ma'am? Sino to? May bilin pa to? Nga pamilya mo sa inyo, balay? Wala na to. Nang mapariskyo to gani, aran si Kapasel, may bilin pa to, ma'am, ni mo nga pamilya sa inyo balay. Antonio Luna, damo pa to sila. Ara si Kapasel? Diba, mapangay, inform naman nila, Action Eric, ang mga ma'am, salamat yun, mama, kagalong-along kamo di. Amak mo, Action Eric, kaya mo na bala kasubo sa paglaragway man sa aton, siniwag action nga ari dire. Kahit wala ka na pilahan ng padlaw, Action Eric, amo na ni Dayo nang natabo man. Liwat naman sila nga nagbalik dire sa center sa syudad sang Silay, Action Eric, para sa pag-evacuate, wala man sila choice, Action Eric, no? Para hilway sila tanan sa Baha, Abe. Kaya ano pa Action Eric na mahimo magluntad bangod nga sa tugas ang pagbaha. Tagaupod na lang sila sa mga rescuers para man nga safe lang din sila, Action Eric. Kasi may yari pati yan, istorya kay inang iban. Kasi sila ang gamit, kag ang balaya, makita lang na liwat. Ang importante, safe din, Action Eric. Kaya basi bala, may mga nagapaminsa na iban, basi nali naman magdalo ang tubig. Makamo na Action Eric ng ambasyon. So far, ang Action Eric ang pinaka... Why na ba na official din? So far, wala pa Action Eric. Kahit ang hamakagina ni Ma'am Soraya, nga mga barangay officials, dahil sa gihapon nga monitoring man, sa nasakupan nila nga mga barangay, para kung sino pa ang kinahanglan sang rescue, gilayon Action Eric, ma-rescue man. Wala. Okay, sa Action Eric, nag-ulan pa mo. Sige pa gyapon ulan? Yeah, sige, pa Action Eric ang ulan. Ang iban din nagasinulod, basta na Action Eric. Kay ti ulihin na nagkala-rescue, ang iban, gin safety pang ilang mga puluyan, ang iban, gin siguro pang ila sini nga mga panimalay. Why padang taga DSWD nakapanagtag bisan kuan na kuno kape-kape na nila. May ari Action Eric, actually may standby din nga mga kape, mga tinapay ang DSWD. Kag ti amo ni importante may mga face mask man sila gani Action Eric nga ginapanghatag. Kag padayon di may ari di assign gid nga nagakapyot sa mikropono para
mapabilin na Aksyon Eric ang social distancing, kag di malinong mo di Aksyon Eric sa diri nga lugar. Actually, bisan nagainulan sa gwa diri sa sulod di Aksyon Eric panguyabing iba ng Aksyon Eric, no, bangod man sa kaginot, bangod man sa damo ang tao di Aksyon Eric. Kung makita mong sitwasyon, mga karton lang ni Aksyon Eric ang ila sini nga mga ginahigdaan diri kaluluoy lang sang mga tigulang Aksyon Eric, may mga nakita kita dire nga ti do mga seniors nga gidya dapat tagaan sila Aksyon Eric no sang ligwa kung sang atensyon diri man. That's why may ari kita sa mga taga Red Cross sa diri man nga area Aksyon Eric. Ang nais na kiti sige yapon yung ulan o wala yung ulan. Gani wala Aksyon Eric kag ti bisan ang mga major roads wala mga national highways hindi passable, how much more sa mga inner Aksyon Eric ng mga footpaths or footwalks Aksyon Eric. Kaya tinanubuan sila sa mga mayor nga dalanon ti amo na ang budlay kag alang-alang ti subo Aksyon Eric may ari na di amat-amat man na ang mga tigulang or mga seniors Aksyon Eric gapalapit diri sa Red Cross para ma-check sila kay basi bala may mga maglain pa matsyag kay tungod man lalabot sa kagahod kagalong Aksyon Eric kaginot sang lugar Aksyon Eric. Wow. So para sa duga pa karon mga update Aksyon Eric kung may ara pagidman sa mga duga nga updates dire yari lang kita gyapon no sa Civic Center sa syudad man sang Silay. So far tulutawhay naman ang sitwasyon dire although may mga nagasinulod pa nga mga kauturan naton nga bag-o lang Aksyon Eric din rescue. So what? Stay safe lang kita ka-aksyon kag ti pangamuyo gid sa tanan nga oras. Live dire sa Civic Center sa syudad sang Silay, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat kina Aksyon na boss sa live report na sa Civic Center sa Silay. Alat na napahamtang ang pila ka mga evacuees. Damo pagyapon mga Silaynon nga naga-PM sa tadi nga wala kun untat ulan ka nagasaka lang nga nagasaka ang tubig baha. Grabe gyud guro ulas buki do. Amo ni oras ala 1:42 na. Pero way gyapon ga minyar ang kwan ang ulan kag baha. Gasaka lang nga nagasaka ang tubig baha no. Ali sa kay Aksyon na boss, i-check ta sa Aksyon Albing Graba. Ara sa area sang Silay, Talisay ni siya. Nasa Talisay City. Balota ko din yung lugar ni Aksyon Albin. Aksyon Albin, good morning. Good morning po Eric hanggang na morning sa mga puguluyo sa syudad sa Talisay. Subangod madamo sa mga puguluyo diri sa area sang Talisay. Di ka subong nga lugar sa Talisay, Aksyon Albin? Aksyon Albin? Yes, sir. Di ka subong nga lugar sa Talisay? Ari kita subong sini nga tinuon aksyon na Eric sa Minuluan Bridge. Minuluan Bridge? Zone 8. Sa syudad sa Talisay. Ang sitwasyon na sini nga tinuon aksyon na Eric. Magluwas nga nagabubo ang mabaskog nga ulan. Hasta subong? Ginsabayan sa ni aksyon na Eric. Sa mapaskog man nga dalo-do sang tubig makitaan mo sa atong sini nga Facebook Live. Minuluan kuan kasubong bridge. Yes, ari kita sa area sa Minuluan Bridge Aksyon na Eric. Ang sitwasyon na diri pila ka mga pumuluyo na makitaan man nimo kay sa karon Aksyon na Eric nag-attend ni sila kay ginalantaw mo nila ang magluwas kay ginalantaw ang mabaskog nga do sang tubig. Ginalantaw mo nila diri na Eric. Base ba na may mga gamit nga inasin nga panimalay ang ginaanod actually kung ang tuluyan sa diri duha ka anda na dutay na lang mga lapawan na ang first floor second floor naman Aksyon na Eric. Sige pang si papang Nixon na lang Aksyon na Eric na ang mano sa papang manok sa suba si papang Nixon na makuha sa Facebook Live Aksyon na Eric. Okay, sige. I-try ta diri. Tinasyan nyo pala
Okay. Mga rescue groups diri aksyon na Eric number 1 sa syudad sa Talisay Bureau of Fire Protection ang pwersa nga nagtingin sa karon. Okay. Magluwas sa syudad sa Talisay. Ariman diri ang Bureau of Fire Protection. Aksyon na Eric wala nang madugay nagsulod ang pila ka mga katapo sa Tiger rescue team sa idadong sa Talisay Bacolod City, no, sa syudad sa Bacolod. Okay. Nga nagatry pasulod sa barangay Zone 10. Kay ang sa kadiri sa atong ginatindugan sa Minuluan Bridge arong barangay Zone 8. Sa sininga tinon aksyon na Eric, kay ang mga tao halos sa kalabanan wala na sa sining lugar. Kay pagbunog kagina, we have the information of forced evacuation diri sa area sang barangay Zone 8. Uda ginpahamtang ang mga pumuluyo sa evacuation center sa Tayabas Elementary School. Ang malain lang galing kay subong sini ang Tayabas Elementary School aksyon na Eric ginsulod man sa Baha. So ang natabo din silo aksyon na Eric sa area sang Talisay Elementary School. Ang ining mga pinaka mga pumuluyo sa barangay Zone 8 kag barangay Zone 11 kay katinuparay lang ni sila. Ang barangay Zone 11 aksyon na Eric medyo sulod doon pa. Ang barangay Zone 8 ari lang di sagwaan mismo. And may mga lugar man sa barangay Zone 8 ang ara sa karon dito kung sa barangay Zone 8 nga ginsulod ang majority diri ng mga puluyan ang ginsulod sa tubig Baha. Pamangkuton tabala si Madam. Ma'am, diyan ka po dampi ang inyong balay, ara masasulod? Yung inyong balay, ma'am, diyan ka po. Oo, wala na balay. Ang ipipin na, upon ilang may ang nasuto na ako. Ang nabagpapita. Tuwa kang daanan eh. Ay, ang bali, yan ay pausog sa bana ko ang kupe. Bali, dila ni halin mo, nag-rescue kami. Oo, dalong na. Ang balay, din na kung ara, di na makita. Pero ang pinaka-ground floor yung ang gusto yung Oo, nang lampas na sa ano namon, mga taga-diri na kurang babaw namon, taga-liog. Kasi na Eric, no? Taga-liog na ang first floor nila. Pero ang second floor pa yun na binibas sa problema. Dami ka ba, kanila namon wala ka pagpili sa babaw. Okay po, wala ka na. Bumasag sa bala ko, pakaisa sa bala ko. Na Eric, arap pa sa sunod. Pero may nagsunod naman ng ibang, di ba? Pero, natrap, hindi siya kanila. Natrap lang mga rescue na sila. Wala kayong sosyo lang hindi sila ka, sosyo lang sunog. So, kasi nila, sa plano kung saan nakapapasli. Pakas lagi ng pag-rescue sa mga rescuer sa amin. Ang mga bata na din po. At sa bundi, sa busa bana. Garabla sa may lamang. Ato sila tanan. Ang kanya namin ng briefing pamilya. Ang mga utod lang na blablok sa ato, pero ang mga pakaisal, mga rada, wala pa na kamiwag. Kalutin mo ba sila tanan ang araw sa sabit? Mga lima pa ka, kalimiyaya ang wala kamiwa. Kabalayo, lima kabalayo mo kayo. Ha? Ano ka purok eh? Puro Riverside. Purok Riverside, Barangay Zone. Oo. Purok Riverside, Barangay Zone, nag-aksyon na Eric. May lima ka pamilya ang araw sa sabit. Hindi ka so happen. Nasa gina, ang pagluman. Saan na ng balayo na rin? Ang kabilang gandang na rescuer, araw ng da. Ang mga nagkakabuwa, pero kaya ang dalman lang, saling din na, nakakabuwa, rescue. Ano namin magalingan? Si Abili. Pero si Abili. Si Abila sa aksyon na Eric na. Ang sitwasyon na dali. Kaya ang CDRRMO o kung na yasang Talisay Rescue, aksyon na Eric ang aring diri, design sa yasang Talisay City Emergency Rescue,
ang tutok din nila kadang concentration ari diriya sa may Minuluan Bridge Aksyon na Eric. Although may ara man ng mga miyembro sa Bombero Bureau for Protection na naglumpat naman sa kanto sa area sa Magtaytay. Bangod na amat-amat naman sa man ang tubig sa Taytay. Actually kung ari ka gatindog Aksyon na Eric sa may Taytay, kung lang tawon mo ni Aksyon na Eric, yung na lang, estimate ko ni Aksyon na Eric, hindi lubo sa, hindi mag-connect sa tunga sa metro, kasi malapawan na ni, pero ang pwersa ng tubig sa karon sa tingon masyado kabaskog sa dalugdok sa tubig, amo ni ang tutok man sa mga rescue teams. Nakitaan sa kanina si Police Major Jigger Hineno, o galing si bangod man sa may pinakamanga lugar na ila sinigang na responderan ang barangay zone 11 ara man ang mga kapulisan nga nag-upload rescue upod man Aksyon na Eric ang mga katapo sa Philippine Coast Guard kag ibang pa nga mga rescue teams. Sa nasiling ka na Aksyon Eric, they have the information at di na tayo nakita nato ang pila sa mga kilala sa Tiger Rescue Team. Nag-abot man ang pila sa mga rescue groups from Bacolod City. Sa Bacolod, Aksyon na Eric, ang iban pa na pag nagtagto diri para magdulig sa dapat sa sitwasyon sa mga apektado ng mga pamilya diri sa area sang Talisay, Aksyon na Eric. So, ang pinaka-sitwasyon diri, ilan taon taman sa iban pa nga mga lugar, particular iban nga mga barangay, try natin basi makapenetrate ng Aksyon na Eric. Granting na nagapadayon ang rescue operation on the part sa mga rescue team sa Talisay kag iban pa nga lugar. Pagka diri tayo ang Talisay with Aksyon na nagsuntahon ang Aksyon Alvin Graba. Una sa kita ang Aksyon Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat kina sa labing graba. There you have it, live report nila sa Taytay sa Minuluan Bridge sa Talisay. Na may tendency nga basi kung nag-awas pang tubig nga sa kwan sa highway sa Taytay na sa Minuluan. No, kito katupong-tupong ng tubig na sa Taytay da, no? Huwag kaya untat gyapon ng ulan, no? Kag sige gyapon ang kwan ang pag-ulan-ulan sa area sang kon sila kag Talisay tiya mo na itong ali pagkagabi daw wala iya kakahubas ang kwan ang ulan niya sa sininga matiniyo no kay check tari sa Aksyon Roger Guteb kay nagbulig tong rescue group to sang kwan sang Cadiz sa Victorias nakibot si Mayor Palangka nga nag-pull out man ang rescue group sang Talisay sang Cadiz. Kaya gali mo sa may Cadiz, may ara man dito nga pagbabaha, nga kinalanon man ang rescue group, no? Ari si Aksyon Roger Gotib, live report sa Cadiz. Jer, good morning. Yes, Jare kayo mo signal da, kayuhan nila ka do malumos signal mo, Ay man ko. Actually, hindi gusto ko kita nito mag-observation ang katapos sa kapong rescue. Nagabantay sa Caba River, there's may Martisan. Sa Martisan, actually, kasi nalagkag malambot na ang type. Ako na katama at taas, break. Saling kay na-timing ay Jer, ang signal mo yan, ikaw, baby, ito nagadula-dula signal mo? Ami adyo tayo, bida, kayo nag-off and on na signal mo, choppy, salud mo di sa ton, no? Live report ni Cadiz, kay ang rescuers ang Cadiz, to kina, sila ni Mayor Palangka, to kina, to ka Victorias, di pagkabati nila nga doon, may pagtaas mo sa tubig sa isa kataytay, da, sang Cadiz mo ito nagbalik ang mga kwan rescuer sa Cadiz. Si Roger wala na si Aksyon Roger Gutib no, check
Oh, dali ka kay ring pang signal ni Aksyon Radyo Bacolod, no? Ibaloon ta sitwasyon dito kay mo to para si Roger Gotib nga ang suba sa Victor sa may Cali City, isa dala ka porso sa suba nila doon nagtaas na mo to nagbalik man ang kwan ang rescue. Aksyon Roger, please ka Mac. Yes, Aksyon Eric. Kay na Aksyon Eric, mali, actually, sakto na, no? Kasi na-interview na to na ang amon ring CDRMO officer nga si Mr. Panichua. Nag-sunod sa iya nga, desilman sila sa Victoria City, pero balik sila tungod man kay may mapagbaha na sa Barangay Burgos, Barangay Kaduaan. Okay. Aton na pagpakigangot kay na sa ila, sunod sa kay Mr. Panichua, sa aton sining interview sa iya. Tapos po, different daily Victoria, kaya hindi ka po yung Victoria sa akin, hindi ka dito, pagtulog ko record. Nagbuling ba kamo sa Victoria? Cottage. Mag-contribute. Ang dami ko ito, dito ng Victoria, ito yung pangalaman mo, kasi pagkakang kong conception, dahil nakakagumata na siya. Uy, tapos naman ko sa ang pagkakos mo na pinungihan sa Blasara. Medyo sapi ang signal, pero kayo na sa payag ni Mr. Panichua nga nagbalik sila magkunday may baha sa Barbara, Asinda Peluina, Barangay Burgos ini sa area ni Kapitan Rodel Evidente. So mataas ang tubig tungkol sa subukan niya muna nga ginabantayan nila ni Cava River dyan sa may consumer season magod na gamay na lang ang kulang. Siya nga malabot na bala ang taytay ni Aksyon Eric. Mano ko na, lugit ka gamay na lang kami ang nabilin, pero may gate yun actually si may taytay mo. Na maglapaw na daw muna sila yung maglapaw na sa ilang numero nga ginaldaw sa level, yung na lang daw delikado na. Now, ang barangay Kaduaan naman, may ara nga nakwa na tonto ang isa sang aton sininga kilala. Ilipersonom striking mo nga giya sininga balay. Ituron naman sa Baha kag ginablos nga medyo natunga-tunga na naglapaw na sila sininga ang ilang balay na daw may arab lang masakasap yun sa babaw. Di daw nalapaw na lapit na mag tunga-tunga sa ang ilang sininga balay. Amo na ang iya sila pag-send ang picture mo na nga panadyo mo naton. Actually, gusto kita magwagaling kay kaila siling ko, hindi man tungkol kay ulan, grounded kay nang makina, lang nga wiring sa sila kaya ginato. So, swerte na kulba nga ako, labi ko ganit ko masunog na. So, giato subong sa siyap, so, ay ko sang masakyan, malagod na punta ni malang tao, sa sitwasyon man sa palimot. Sabi nga kita sa area sa Barangay Burgos, labi ni Kindera sa may Sikama River, kaya mo yung Bantayan, kapila ka mga lugar. Now, kato na gitri, pagkakot man kita sa kay Kapitan Yuman Javier sa Barangay Kaluhaan, pero sa sa cellphone, ay yan sinatawa, na good morning naman kita sa kay si Kapitan Hubert, gali nagwa man, gibilin ko ng cellphone, kaya si mabasa malang puno. Gibilin ng cellphone, amura nga wagi kita kontakto kay Kapitan Hubert aras lang sagwa sa pang rescue. Amura pa kaduan na legislative proper action malayo-layo ini. About siguro mga 8 kilometers kasi lapit na ni Padua sa Manaplamok mo na sa nga barangay sa pagsulod mo direksyon sa kay sumunod nga barangay mo gidayon masamputan mo na tayo maka-enter ka na sa Cadiz area. Hindi naman ang mga lugar at tinda maring among karoon nga namutakan o na igo sa Baha na pila ka mga pumulapit isa sa overflow sunod sa report na napawa na. May lang ganit ka may taytay na daya nga bagong gijab lang tapos at least why pa siya malapot malayata tubig baha pero kung nagtaon hindi na usual tungkol kay naglapaw na siya sa daan nga lagyan na sa mga tao ng overflow. Kasi mabudlay na kumbaga mula sitwasyon Aksyon Eric. Sa siyudad kagay atol mag-check sa bahay ng rescue nag-alibot ang rescue team. Istorya na ito kayo na kung taniikwa na ito nga ma-record lang tani sa magpapasing statement ng nakasabata sa puro sa pangabay kasi kasi nag-alibot sila kagainulan.
Budlayan siya, magsige, uyat siya, cellphone sa iya. Di, patag na lang siya kuno sa detail sa buwas o kung may mga significant patag pa siya sa aton sa pila ka mga informasyon. So, kuno sa iya, nga ang barangay pabrika nagbaha, ang barangay Paraiso nagbaha, parayon nga nagataas sa tubig sa Ibugan River, ang barang delikado. Kaya may Ibugan River sa angot sa may katis, pati sa may sityo panikihon sa barangay Tigliwigan, pero ang mga tao dito magpag-relocate na sila nga makakadto sila sa mga housing project na wala na mga pumuluyo sa mahigad kang suba. So, sunod sa kanya sa Panuchua, way pa nila mag-check-in area, pero wala na sa pumuluyo dito kung nagkakataas yung mga tubig ng labot na kung nadyalapaw na sa suba sa mga nipa sa nasigad. Ginapasiguro nila kasi wala na sa matikot na pumuluyo, sa mga pumuluyo na-relocate nila pa sa mga housing project. Lagi na tigan na sila para sa sininga sa sininga safety. So, amo na sitwasyon subong generik diriya sa may siyudad sa Cadiz. No? Kaya kaina, samtang nag-report ako sa Aksyon Patrol, nag-ulaw tumulan, pero wala ko nakatapos report liwat naman nga nagsinagasa ka nga top ng ulan amo na ito na yun nga ang kabukiran galingan sige ang ulan dahil ganulog ang tubig Baha, Aksyon Radyo. Sa kularoon talang dyan nga ang Burgos, kagaduaan mo ng ginabaha, subong? Ang duha ka barangay, ang report nga ito, sinisidarar mo, duha ka barangay, kag-mention ng Asinda Pilomena, Asinda Barbara, sa barangay Burgos, Asinda Marin, kag Asinda Bernardita, sa liman ka barangay kaduaan. Tipo mga na-evacuate ni, may mga aras sa evacuation center, mga lugar? So far, tatap na sa duha ka mga barangay kapitan man, kaya hindi sabi makontak, si Kapitan Gilbert Javier, sa barangay Karuan, siya makontak si Kapitan Rodel Eminence, out of coverage man ang cellphone. Ito na ba si magkakwan ko rin sila, kaya hindi ginay pwede nga pabayaan na pumuloy. Alam na mo, laban-laban, narinig sa mga evacuation center, laban-laban, sa mga malapit ng mga eskwelahan. Tiga, may makaroon ba siya makontak mo mga kapitaling karoon nga concern kag mabaloan ta kung pila mga number of families kag evacuees man Yes, Derek, no, we'll do that kasi para matag sa kati. Subog sini, amo ginmaning ato binamatay kasi tungkol nga tumayari na di man sa syudad sang Cadiz, ato nga kwaon karon na mga data kaya pagkatapos makangabot mo sa matag sa Japon ang pila ka mga detalye Aksyon Radyo. So far, rin ito mahatag Ay, Jer, ang Chimpo sumunta, kamusta? Subong sini ka ulan Japon ang sinerekta. Todo, hindi manginit. Hindi man siya matundo, no? Pero may mga panahon siya kaya katudo, pag ganun kayo mahulaw naman, pero wala siya gaustat na. Wala siya gaustat, mo sila kami siya sa matamat, Kaway ta ka ba, diriya ang daw gatudo, gainay siya. Kasi kung continue siya, ang ara sa kabukiran, that's why ikadelikado, labi na kung high tide ba na? Amo pag hindi ang mamulumulay, Aksyon Radyo, wato ta magkakuagin ka nga kompleto, blang detalye sa siderar mo kagalibot. Sila gusto ito pagtariguro, matigwa, tari nga makapadar ni sa irobilog nga motor, di ba? Kaya may mga motor na soliya sa anak ko, pwede mo na magamit sa sulay talagang ulan yung dilay tagtobla ka bastong Aksyon Radyo. Yes. Live man kita, kulang ugin ang nagkaklatabo sa buwa Aksyon Radyo. Diba, lang ito na karoon ng report mo sa ibang mga barangay karoon kag sa syudad sang Escalante or siya guide sa monitor mo dyan Yes, ibuot na Aksyon Radyo sa aton sila pag-monitor sa silang pag-ulat karon na tugas sa Anglo Operation Area. Una sa balita, una sa Aksyon. Hindi sa Aksyon Radyo, good evening report. Sa Bacolod, Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat kina Aksyon Radyo Team Live Report sa Cadiz City. Tungkol mga lugar mga ginabulobaha man kay sa city proper sa Cadiz may ulan mo. Kuta mo silang ang ulan yaras bukid gali. Mo ito nga naginagaw mo itong rescue group sang Cadiz City ato sa Victorias
Kanya kay Mayor pa lang. Kanya Mayor balik kay Mayor sa Cadiz. Mayor nga hindi kayo may report ito sa mo. Ito may pagdalo man sa mga barangay na mo. Ito kalawas man ng mga amon to taytay. Ay, nyagaw man ng mga rescue group sa Cadiz halin sa Victorias nga magbalik man kiti may ara man sila nga inog rescue man kag may mga barangay man na sa Cadiz nga nasulob man sang baha. Ay puwerte. O dami yapon ka text diri sa ato no. Way untat ang kwan. Way untat yapon yang ulan ho. Halong kamo dira mga kasimanwa siling ni Mafi Bilisina Gamboa ho. Be safe Bacolod non. God bless as always. Lito Sicondes. May mga message dito. Bibilin na Piamonte. Nagtudo pagit ang ulan di sa silay Aksyon Eric. At tuod ka. Halong ka mo dira ihada. Halin kay Roberto Gallo ho. Damo mga pamilya. Magdaan nga raman sa Victoria City no. I-check ang report ni Aksyon John Diaz. Ara si John sa Talisay sa kalugar. Kay ginalibot man nila ni Aksyon Alvin mo. May gabi aksyon mayong gabi aksyon dire kalong tanan nga ara sa patrol and keep safe always sa mga taga North nga victims. Anthony Jones Habilio Siblano. Salamat gid sa inyong pangamuyo man sa news team. Bete news team sa mga kwan man ga ubog man sa baha. Ay oo. Anong buang ubog sa rescue group? Amo man kwan ubog sa aton nga mga kwan. Patrol unit reporters. Ari si Jan no, sa area Santa Talisay. Jan, nakamusta da? Hindi nga? Aksyon Eric, ang patrol karon live kita nag-report diri mismo sa may barangay zone 9, zone 10, kag zone 11, 3 months sa may surag Santa Talisay. May karamo din sa concern, damo pa na trap dito sa sulod sa zone 11, no? Oo. Zone 10, no? Lalaki sila gani sa Purok Kabulakan. Kay kadamo pagid sa mga na-trap dito. Nay, may gabi, anong alan mo? Oo, si Gloria Malakad. Zore Malakad. Ano ang tabo na yami ato ka to pamilya pasulod? Ano to sitwasyon nila? Tanan ang akong kabataan na trap to sa balay. Uy. Ano din yung balay? 1 story lang, 2 story. Na story ang sa isa, pero tupo sa salog. Okay. Yan, ano tong sitwasyon subong? Eh, kapanawag sila sa akon, luwasong kapani sila. Ako no galo to sila ha? Kay basta sila basi, bila kung malabot pag ito sila, kay abot na to sa may diker ang tubig. So, ang tubig subong din nadampi sa inyo balay ito? Wala ko to subong kasulod, pero ang akon nga umaga, nagapanawag sa akon, nga tupong na sa salog, nira, amo na o. Ay Sa sus. second floor na? Oo. Pilak na bilog to sila? Unsi na da kabilog pamilya ko, pero damo da sobra na 300 ka pumuluyo sa sulod. Subong ay pag may napagwak ka to? Uy, pero pwede tato kaagib na dito sa may talit, sa may likod, sa patio. Ako na wala pa nakuha Ambot, pwede ko tani ka pangabay nga mag-agi dito ang rescue sa likod sa patio. Iba ko lang naglabay sila, di sila makadto ko no? Paliyog lang to ipano nga. Ang pwede dito maagyan sa likod ng patio. Balang sa likod ng Ibis Gate, baka pwede to kaagi kay wala ka subong tubo. Ayon lang tani, kamo na Tani, oo, nga ang rescue dito maagi kay wala man to subong tubo. Pwede sila kakadto to. Piyari naman din sila bagulang, anong ilang na giniho? Buwak do, wala ka nakabalo, aram lang sila, oh. Wala pagit sila. Maagyan to subong ang likod ng Ibis Gate to. Mga Simo to ka pamilya nga daan, no? Sa sulod to na Mga 11 ko ka pamilya, pero 300 sobra na da ka pamilya ang ara da sa puro kabulakan. Na, sumini ang tubig to, tag lumapaw na. lapaw na Dahil lapaw na sa balay ni Periros, lapit sa suba di ho. Okay. Pinakaubos pag ito na sila isang soba. Ay, sobra pag ito kanday dado, kanday arsili to, sobra pag ito subong Wow. So, nabay ko tani, ito nga dito lang kamuha tani, ang inyo bla announcer yun, dito magkadto tali sa likod sa events gate, kaya pumuluyo, pwede to nila makakuha, pagwa mo na ay wala to subong tubo. Bisa mo na tani ayoon naton sir. Ay, na, dito maayos. Sige. Thank you kid, no? Aksyon Eric Isadrika Pero sa aga pa ni nanay nga rescue Aksyon Eric? Ngayon sa aga pa ni nanay nga rescue sa buhay pa ko to rescue sa likod to patio. Para hindi masalang, kinaka-t-shirt na ng short lang sa Detroit. Kasi dapat hindi nga basta abi agoro.
Pati mga kasapatan ginasagod mga baboy gid pagwa na nagani nila ari di sa may dalan Aksyon Eric. Nakagin panghigtan na nila kay tekon dito bas magkaralunod man Aksyon Eric no sila nga matingon mo ni ginaka alerto sa tanan halos sa mga pumuluyo way na nagatulog ari sa may dalan. Di ka subong dyan? Ari kami sa may actually sa boundary zone 10. Zone 10 na din 11. Sa tuo, zone 11, zone 10 sa dito. Ano ka sa dalan report o kung sa Ari sulod? ko sa dalan report kay hindi kami to ka-penetrate pa sulod kay kataas na. Andri sa may dalan na di sa may hallway no kataas ang tubig. Hawak na. Tagahawak na so hindi na kami pwede ka sulod sa mga iskinita. Kaya ang tubig actually tagahawak na. So ari lang kami sa may dalan, ari dito na naman ang mga pumuluyo sa gwa, Aksyon Erika. Yes. Namin gabi, may din mo balayan ay. So boss, kamusta ka mo to ya? Sa bintana namon. Ha? Ang balang. Oo, tagalumapaw. Ay, sus. Ang balay din dampes, kirito ba? Ari lang din ganit sa babaw-babaw. Pero nalabot na sa may bintana. Oo, lapo na sa bintana namon. Hindi magamit yan, second floor? Ang may babaw kami, pero ato sa babaw, mga bata, din pa sikti di sa guwa eh. Ari kami di sa guwa. Mayo kinakinaga ka may agwa. Oo, kay pagkalasutso, gulpiada, sulod tubig. Kulpi lang. Gulpiada lang. Dalong-dalong niya. Asa diyo sa may ano? Ara ba sa buong tubig, oh? Napunta di sa may dalan, tampi. Oo, ari pa, oh. Ari pa. Gani, no? Ay. Ari di sa may dalan, dampi ang tubig ay tuot. Diyan? Nalabot di sa may dalan, Aksyon Eric. Diyan? Yes? Si Marcy secure na ya? Si Maya sa tugin, pabiling ko lang sa patrol. No, hindi siya papalagawa. Sige ba sila pawa sa tubig? Karon ta. Dawat na pakita siya karon. Gani, yawa pang isa karon. Anyway, dalan na ng area. Ari na di ang tubig sa may lapit sa may dalan. Ano man, dadaluman kinadali ang lugar? Nadaluman kinadali ang lugar. Abo na nga dasig lang maganong tubig. Okay. Kamusta dari makamutanan? Lapawan ninyo ba? Wala pa man. Nalapot ang Tagaliog. Taga-atop na. Taga-atop na ang tubig? Oo. Lapot na sa Tagalumapaw na Aksyon Eric, no? Dama sangko-sangko sa atop sa balay nila? Lapaw, nagit ko nila balay. Ay, sus. Tiwan ito lang nila eh. Mailan ni ko ni mo balay ka di sa may kilid sandalan, pero kung dito ka na ubos-ubos, at dito gigil tulutaw, giti mga balay sa sulod Aksyon Eric, no? Pang-os gigili. Amonik ay iban, wala may mga napang salbar, iban ara sa kadua nga panalagan sang ilabalay, ina kon ang ilabalay may second floor. Pero may mga balay man tunay nga hindi two-story. May ara man, wala Sa to yan. temprano pag-rescue na sila eh. Mapasaka na sa babaw kay kalabanan may mga bata nga gagmay. May ara gid nga to hindi magupod. Oo, kay ito ang mga gamit mo. Pero nga mo nga pamilya to is lalong yung tingkano pag pasaka naman 60 na kabataan. Para naman kayo. Oo, makaingagaw kay kidasig ng tubig mo, kasulog ng tubig. Grabe, no? Pero kayo na sa hapon, di ba nakabaw na ng sitwasyon? Kami katatlo na niya balik ng tubig. Okay. Sang aga, kamusta yan? Dako to jutay, tapos aging kaduwa sa ugto, hindi nga gabi, among pinakadako. Wow, pwede kikiling nga. Ang curve sa kuryente, pwede pa kasulog, no? Pero kasulog kayo, bisan diri sa lagyan namon kasulog. Okay. Tita, dahil pila ka to kabilog ang pamilya na dala sa mga kilig ang suba na dabaw? Mga sobra kami 60. Ining zone 10 na din, no? Zone 11, gaangot din siya na sa may zone 8, to. Oo, angot ni sunit. Ako na siyang linyada sa suba. Suling nga, dasang suba. Kumining, kung dito nga daan, dalom na, mas dalom, kaya rin ka magsaubos-ubos. Mas dalom dito sa ubos ay sa kwan gid sa may batos gid. Oo. Ang pakadtos tay-tay. Kumining ko na suyon, kuning dalan, laba pa ni. Alaba pa ni, tapos tabok to pakadtos sa sunten sa piyak. Atop na lang to ako nung ilagani na kwan niya. Makikitaon? Oo. Hindi na makitaon ang pundasyon sa balay, atop na lang. Atop na lang, hindi wala to gani sila ma-rescue kaya hindi na di makagi sa tay-tay namin. Gaano to sila subong? Ato sila sa atop? Kay ila, kalabanan to ila, may second floor man sila. Ang iban ko no, ari sa kampo ng kwan. Pero tagahawak ng kuno gapon ng tubig. Ay, agoy. Siguro tulutal to sa kampo. Oo, ari sila nagsalaka sa babaw.
So iban, bahala kung... Kaya naman, kung amo nila yung pananawan, yung bikit idugay na kamodre, baga mo sini ang lakas nga gasiging ulan, may chance pa magsaka ang tubig, or amo na lang gina? Gakwa na, gaw, bas naman. Kaya na ka dalong-dalong, di galas Kasi duty ya. kay taas ang tubis, ba iba? Sige ka dalong ya. Oo, ay, tayo tuya, gina ya. Kaya na, start gay dala city mo. Oo, tapos sa may kanyapon, gulpyada sa tubig. Wala lakas gidyan sa baba, dalong. Hindi na hinanay ang pagsulod ka tubig? Gulpyada, gidyan. Oo, dalo, gidyan. Okay, pagsulod ka tubig, ang mga ano doon kataas na rin? Dasig ya sang kanang tubig ya, kusog sang current sang tubig ya. Okay. At least matamat na sila pagwa ka lang. Sige na, thank you, Gid. Aksyon na, Erika mo din. Kasi rin naman dyan taas tubig sila da. Lugar ka tinanubuan sila da mo. Kaya sa para sila sa kilid sang suba, Gid. Isa pa na da, oo. Actually, ang sa likod sa ilang mga balay, may mga pika-pika na sa. O galing kay Tik ang pika-pika, nalapawan na galing isang tubig. Bisan ang ari na kami din sa may dalan. Kung wala ni gurong semento, actually, most probably, ang tubig makadto na disdalan. Atuod? Malaki may semento, na nagapugong. Kung ang dalan nyo, taas-taas na guruya. Kami lang naman kung ang taasan na isa kami semento na. Kuway ni, lakot na din sa may dalan ang tubig, kaya rin nagid sa baba mismo sang kilid, diri sang dalan ang sunarek, ang tubig naglalabot. Kuno pati ang mga kasapatan nila. Kung may mga baboy ka dati, ano na nga gawala sa igadalan da? Ari di ang mga baboy, ari di ang mga git pang sagot nila nga mga sapat na pa-rescue ang iban. Siguro barato na nga ba si bigyan na barato? Ha? Abot ko hindi ada ko sagot ni ti ari na pahigta na nila. Baboy mo ni bigyan mo ni barato, baklog dalon mo balik Bacolod do. Sa kahit brabado to, brabado. Why kuryente? Ginpatay ang kuryente. Or burn out ka dyan? Ano oras nag-burn out? Temprano pa guro. 8 p.m. pa lang burn out na? Abo. Asuso pa lang burn out na. Sige pala dyan, ulan dyan? Sige, pati ulan, nagkapamayong, pako di gani. Ano naman, may hagdan siya, wala? Hagdan. True testingan, sabi lang, o tantiil, sabi? Hagdan pa gining isa? Okay. Dalom na, hindi na ko. Dalom gid? Dalom na, guro kayo mag-ano ka na, panaog na, no? Agapaslop, sabi, ti dalom na gina. Taga, ano na naguro, no? Taga-hawak na din, babaw hawak, no? Okay, lapit na ginaano, no? Kung naguro ka, lapit na ginahawak. Kung dito ka na silang dalom, sige, disgasa, na ginakondikto ka dampi. Ay, sus. Pulaw bugtaw, no? Pulaw, ganito kaya kalabanan, wala man daan kuryente. Way kuryente sa bongda? Ay kuryente, aksyon na blackout. Dari, do halos bilog nga talisay, do blackout eh. Amo na ang sitwasyon. Pero dito sa may lulutsan, pagkato sa may circumferential, dito do medyo hindi na mo sinikalala ang sitwasyon, no? Manayanaya ang panahon ng Sunereka. So may mga baboy rin nila rin sa may dalan, tapigay po sa safe man yung baboy niyo, mga 8 bilog. Pinakabilog na baboy, 8? 8, lilitsonon. Pati yung mga gamit rin nila, mga bisikleta, ginapang secure sa iban. Malakit yung mga kuryente, ang mga kables ng kuryente, hindi man apektado, ay man nagkaratumba, mga poste. At isa mo din safe din sila sa ilang area, no? Mga kalog, puno-puno man, nagdaralapaw man ang tubig sa mga kanal, dari na kalog rin nila. Sa di nga kalog man? Dari ba kayo may mga kalog, diba, sa may zone 9? Kilid sa dalan, ang lalabot yung mga supon, pag iniguro sa mahigko, gano'n pang lalapaw na isdalan, dari. Ang tubig? Ang tubig. Ay, sus. Amo na ding, doon na palibutan sa tubig, so nag-diris talisay. Karon niya gabi, ginacheck natin ang pilaka. Dito sa may baybayon nga portion, hindi ito medyo problema. Dari ang problema sa may kilid, gisang suba action erect, May aradra sa may palapos ka to sa silay, pagpakadto nga direksyon sa may City Hall, may ato mato naka-on standby ang katapos ng Philippine Army. Bisa ng Army, ari na din nagbulig, nag-rescue ang ilad nagko ng mga salakyan, ang mga 4 kabilog, naka-on standby dito sa area, kay in case of evacuation, may suba man to na mong
damo suba dili mi suba pag ito dito sa rek. Palapit dito sa lugar. So naka-on standby so ang katapos ng Philippine Army para in kaso por kaso maka-rescue sila, makabulig so sila sa rek sa aton nga mga otoridad. Ang DRMO atong ginatinguan nga mag-contact sa do kasako kay tanan nila nga mga personnel ara na sa field action na pang deploy. Ang iba nagabantay dala sa may Minuluan Bridge, ang iba narin sa may Zone 9, Zone 10, Zone 11, ang iba tikto man sa may Zone 12, and of course maraman sa may mga eskwelahan sa mga evacuation center, iba nagapatigayon man sa rescue and evacuation operation action na diri man sa may syudad sang Talisay. So kabarang pinakauling update diri sa atong ginakamtangan, boundary kita sa barangay Zone 9, Zone 10, kag Zone 11 sa syudad sang Talisay. Sige pa? Ay na, wala untat ulan now? Wala untat ni mahina isa. Di mabundak sa gulpi naman, di makanay-kanay, balik na naman ginayon, din mabundak na naman duwat, kanay-kanay naman. On off siya. Ang lain lang kay ang daludo sa tubig sa mga kasubaan, ang current yung ay gidaga kanay-kanay. Gamaskog action Eric. Amo nang isa dara ka problema sa iba na. So kung mga mo ng sitwasyon ang ulan sa Yabuki, why man to untat? Why go untat kilag ang Ilopes to bala ang sa sila kaila. Why man to ganong tubig. I-check na mo later kung kamusta ya sa area sa Dos Hermanas, no? Basi makalusot na kami diri kung lapit-lapit diri sa among kinakamtangan. Even sa may boundary sang Talisay Silay area. Dara-gadaan sa may Banago, bala, alalotson to pa Banago, ang tubig to, so kung auto, kailangan ka kung motosiklo ka, hindi ka dito mag-bear, labay sa may Bangga, Pipsi, pakato sa Banago, kay mapatay gina makina mo, so ito nga pa lang. Kay pulti kataas, ang crosswind action ay labot, di sa may karapiutan, dala mag-abre ka sa lakyan. Do taga-hawak naman ang katason sa tubig, dala sa may alagyan, sa may barangay Banago. Jesus. Pakadtura sa may Taytay, bala, sa Banago mismong area. Dari sa may Bacolod North Terminal, pagpanaog mo sa may flyover dira, pwerte man, labot man lapaw, tuhod man ang katason sa Baha, Aksyon Eric dira. Pero dari lang man sa North sector, kung na kita sa may downtown area, bisan pa South portions ng syudad, hindi natanto mo sila kataas o kung problema abing pagbaha, hindi ka nagluntad, karoon man kaagahon Aksyon Eric. No? So, kamo ng pinakaling update, sa itong ginakantahan sa Resilina sa area sa Barangay Zone 9, Zone 10, kag Zone 11, syudad sang Talisay. Ang taglibot sa Bacolod Aksyon Ninyo Bugina, Aksyon Miles Robles. Ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa batala sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Reporting live dira sa Barangay Zone 9, 10, kag 11, John Diaz. Back to back kay Aksyon ninyo Bugina sa upod kay Aksyon Miles. Yung Aksyon Miles magpulo panaog sa patrola. Dada ka lang tiner. Basta makabulaog sa mga bulubuslot na kung taas-taas kada. Kaya mo na problema. Dada kay ang 9, 10, 11, Zone 9, 10, 11, aragi na siya di ka masasuba na sa ngagangot masakwan sa main road na sa Talisay man ang ulan medyo nagkataw-tahaw pero ang karen kadaludo sa tubig bakit ano pa rin dyan nga puwerte pag dyan kapaskog mong tubot silingon iti kasyon nasa bukid wala ba untat ulan to ay oo amok inang delikado ti araw may mga natrato ka ibang ito ko kahalin sa second floor sa barang nila kiti magalin sila sa second floor sigurado pag panaog nila tagaliog basta taga lumapaw pa iba to dito na nagpawaywan na sila sa second floor ang iba ganun malapawan pag gani ang atop mo sa ila sila nga balay ay puerti no amo niyang halit sang Baha subong sa kwan sa 3rd district mga plano para nga daw pasangkaron da ang kwan tagubrahon ang mga taytay tagang suba para nga hindi ni masulit di ba Februaryo kaya ganit masinimanahan to sa Enero 1 to natabo ang unang insidente sa kwan pagbaha-baha kaya ganit masinimanahan na ara naman nag-meeting po itong mga mayor to sa 3rd district dapat solusyonan ang baha sa Victorias
Imi Magalona, sila Talisay, oh. Are naman, oh. Another Calvario naman kag palasano sa mga residente, da. Maway pa ganin mahawasan to sa kuhan sa sining pagbaha-baha, ati ara naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ito sining emergency broadcast, las 2:24, ali sa ito nga linyaw, ang PDRRMO si Sir Sipard Kailian, no? Dr. Sipard Kailian sang PDRRMO. Doc, good morning. Si Aksyon Eric Magbanwa sa Aksyon Radyo Bacolod. Yes, Aksyon Eric, no? Mayong aga sa Talantag Palamati sa Aksyon Radio. Yes, sir. Doc, kamusta ang latest development sa inyong monitoring subong? Actually, Aksyon Eric, ari ko sa Victorias, and nagpadayon na nga ito nga rescue operation. Okay. Sa mga nabahaan diri, no? Ang aton nga information ng rescue operations padayon sa Silay, sa Talisay, dito sa Victorias, no? Ang Sikaba River, no, nagdagsag mo, no? Ang aton nga paraiso, nag-evacuation man subong ang Sagay, no? So, actually, Eric, ang duwagid ka main river system sa aton halin sa Mount Silay, ng Mount Mandalagan ng mga river system, ang magandang nagbatsyag, no, or na-apektuhan, no? Ang aton satellite image nagpakita na ang ulan, no, from 6.5 mm per hour to hasta sa 89.0 mm per hour ang satellite image na makita natin sa pag-asa, no? So, muna ang ulan, no, sige-sige, gahinay, dason kusog, no, from light to moderate to intense, no? So, muna nga, grabe ang ating subong napagbaha sa ating 3rd district din, no? Kada kung makita nyo sa satellite image, naka-focus siya, no? Bacolod, Silay, Victorias, no? Cadiz, no? And sa Sagay, yung parts ng Sagay, no? Yes. So, muna nga, sige-sige ang pagbaha. But we pray nga ang aton nga pag-low tide subo, masubside din ang tubig para matapos na ni namon nga operation subo. Gani man. Indikasyon ni Doc nga portig ang magaling ang ulan sa mga nabukin ka portion sa mention nga lugar, no? Yes, Aksyon Eric, no? Ang ato nabing mga bukid, no? Pertinagid sa no? Kumbaga, ang iyang water, may ang iyang ang absorption capacity sa katong mga kabukiran, no? Para na sa iyang pinakataas na level nga tungod sa pagulan-ulan sa nagligad pa, no? January 1, no? Gani. So, ang aton capacity to absorb sa aton mga isang bukid, no? Aging dulhog yung kitanan sa subong sinadlaw, no? And I think ang pag-ulan dito, no? Mga continuous rain ang isang factor sa saka sa sining tubig sa subong, no? Hasta sa subong aga, nagasigi pa ang light rains no, diri sa Victorias. Gani man amon sila yung blakati, why ulan ang ulan na Doc off and on, pero ang karin sa tubig mabala amo giblang purtig yapon ka maskog bla Dokaw. Yes, Aksyon Eric, no? Ang ating pag-ulan, sige-sige, muna continue siya. On and off sa tuod, pero sige-sige, ang pag-ulan, no? So, muna nga, dahil padako din sa imbubo yung tubig sa aton diri sa 3rd district, no? Pag ano man, no? Ang Bacolod, actually, right sa Bacolod na may nagasa naman, no? Nagsaka man ng tubig, no? Kanina, pag-abot, pag-labay namon sa sila, sige na ito ang rescue operation, nagsaka naman ito sa Ilocos, no? Kawayan, no? Ang ilang mga areas, no? Sa mga low-lying areas natin. I understand, Doctor, na mitingan ninyo ini kada i-improve ang mga taytay suba na sa 3rd district, Doc? Yes, so
Actually, aga, no, ang ating governor, together with the mayor sa Victorias, nag-start ng dredging activities, no, para madrug kami ng ating mga river system, self-serve na, no. Isa pa na ang ating kagina, nag-inspection man kita o food sa ating regional directors, ang Office of Civil Defense, kasi nakita man natin ang mga basura na ara man sa ating river system, no? So, nagadaming effect man ini, exacerbate sa pagsaka sa tubig o taas ang risiko sa pagsaka sa tubig. So, sa broadcast time, Doc, why ka mo sang na-report pa na baton nga may mga nadula or may mga nagkalalumos, Doc? So, this time, no, wala pa man kita, guro. Wala pa kita diri sa Victorias, no, wala pa sa mga reports of missing, no, and or ang may nagkaladula or may nagkalalumos, no. Wala, subong na, monitor mo ko subong sa, sa aton sa Silay Talisay, no, and thankful kita ganito, yung request natin ang Nakarlota, no, pag ang validity na mag-augment, no, so ang atong validity nag-augment na sa Silay, ang atong Nakarlota nag-augment sa sa Talisay, no, and atong kagina rin Cadiz, no, but sa nakita nila nga daw nagasaka ng tubig yung Kitaba River, kaya ang tagay nag-evacuation man sa Paraiso, daw nagbalik ng Cadiz na nag-pull out sila dito sa Victorias to go back to Cadiz, no. But again, pasalamat kita sa mga LGUs ngayon na bulig sa tagsa-tagsak mga other LGUs, no. Yes. Ang Philippine Coast Guard tagang amity ang chamber doon nagbulig mga Doc, no? Yes, raman sila ang Coast Guard natin. Sa pagpapalong sa ating commander ni Commander Librilla, no? Ni Vic, no? Kanina pa nang kitawag pa ko para patson ipapatawag lang sila sa kasi may rescue operation sila, and subong deploy naman sila dito sa Katabla para nag-rescue naman sa mga na sa babaw sa patok, no. Ang ating na fishing coast guard, no. I know, Doc, nga aton nga gobernador nakabalo ni sa sitwasyon subong sang sining mga lugar nga nabaan, Doc. Actually, si Gab Ipa lang, nagalisig siya na po sa iya, kaya nag-sound off na ang first alarm sa Victorias. Nilambala ko, Gab, ma-deploy na po sa Victorias. Kaya nagsasa na ang tubig, and nagtawag siya, nag-agree nung ma-deploy. Nung bata, wala kita kami mga po, third district plus subong atong nasagay, nagsaka ang Sikaba River. Meaning ang ating tubig dito sa bukid, no, sa magdalagan. Dito river system ang apektuhan. Yes. May mga food packs na karon nga i-ready panagtag sa mga evacuees na tandri, Doc, no? Yes, subong ang ating Victorias, no, harin may mga food packs na diri, no. Okay. Harin sa Coliseum man ang ang ating incident command post, no, sa Victorias sa DIRM. Kahit ano man ang evacuation. So makita sa bisubang mga tao, no, na ginatagaan naman sa food packs ang reserve na sa ating city social welfare para sa mga ating na mga evacuees, no. Wala man ang nagkulang ang ating syudad, no, sa overwhelming lang gid ang ating nga disaster subong. Ara ka sa top situation subong, Doc, nga anytime kung dokin ang rano pagit ang dugang nga rescue sa ibang nga banwa kag syudad on call man is nagigapon siguro, Doc, ano? Yes, kung na-responder gid ang teams na sa ating probinsya, bagkulag gid katapos ko kagina sa pagbaton sa ating mga LSI sa airport sa Port, no? After that, naguro nakatuway ng isa ka oras. Nag-deploy naman kami dito sa Victorias. Pero kudos sa akin, sa mga responders na, no? Nagagid na sila, no? Pati yung mga responders ang tagsa-tagsa sa syudad kag mga banwa, no? Ang ginaservisyo sa atong disaster management. Disaster reduction management officers sa tagsa-tagsa ka banwa ko syudad. Amo ni Guru, Doc, ang pagugos-ugos mo ni Guru sa sitwasyon subong sang kakatabot. Ngayon tulog kayo ganaan. Pero pagbuhalan mo sa
Sang 1 po, ari mo nag-proceed man ta diri. Oo, no? Kay tungkol sa pagbaha man, no? At subong ari naman ta diri sa Victorias, no? Galing gati na anad ka na sa amo nga sitwasyon, Doc, no? Kag kabalo man kami sa imo trabaho. Anyway, Doc, may mga panawagan kag ginapilar ka sa mga pumuruyo naton nga monitor pa subong nga aga sa amon sini nga emergency broadcast ang Aksyon Radyo Bacolod, Doc. Ay, yes, no, sa subong ara pa ang sige pa ang close ng tubig. Kita nga maging alerto, no? And kung ara ka mo ibutang lang sa safe ang aton nga sa galingon ng ating pamilya, no? Hindi tanan maservisyohan sa aton nga gobyerno, no, sa aton mga rescuer, no, tungod disagi ginabutang Manila sa katalagman ng ilang mga ang nila sa pag-ubra nila. So again, ginano ko lang intindihan man ang mga rescuers kung dutay man lang sila, no. Yes. Kasi hindi pa na sila mga superman na makakagtudayon pag ma-rescue kita. But again, is the responsibility of each and every one, no. Muntugan sa gina, ang preemptive evacuation tani, no, pag punabalaan yung lalaying areas ko mo. Yes. Nagwa na kamo sa kay kadamo sa gina di Aksyon Radyo na ginapahambalan nga magwa, pero hindi pa magwa. So ang mga mabudlay nga ang pagsaka na pagdako na sa tubig. Ano pa pagdangayo sa rescue? So so dapat ang behavior ng tao dapat gina-change na nila. Yes. And maging proactive kita, no? Maging proactive kita. But now, no, haring no, maging lang sila, alerto, pag ibutang ang ilang pagalingan sa safety, no? Pag sa subong, no, iban, para pa sa mga atop nila, ensure ang safety na hindi sila madala sa tubig, no? And ang mga rescuers na deploy naman sa katag-sa areas. Yes. Of concern na atin. So, Doc, makip and touch na kami sa whatever development. Salamat sa time mo. Kag, again, congratulations kag halong, Doc. Yes, Sunari, sa ngalan sa atin na gobernador, Governor Bong Lacson, no? Mayong aga sa tanan, stay safe. Salamat, Doc. Thank you. Okay. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Si Dr. Shepard Kailian sang PDRRMO. Kaya sa subong sa Victoria, so na-stranded man siya. Hindi pa siya dali-dali makalusot man diri balik sa Bacolod. Ang makalabay man sa silay katalisay kasi may mga pagtaas man sa tubig sa highway, no? Kaya subong si Dr. Kailian sa Victoria City, ting pobre ni way man ni paway. Ali si Pizza Uno hasta sa mga LSI nga nagalabot diri, amo man ang baka-baka ya kaga amo man ang iya sini nga bulig karon ari naman may sagiman kasimana nakaligad tong baha sa Pizza Uno kag nagbaha naman kagabi. Aling kahapon sa aga mo ang ulan, nabtan ugto, nabtan hapon, nabtan kagabi, nabtan subong kagahon. Ay, puwerte, oh. Sige. Balikan ko rin sa Aksyon Radyo Bacolod, balik ka report sa Northern Negros, kay ginatutukan niya man ang area sa sagay kag area sang Escalante. To, kay may mga kwan, may mga pagbaha-baha man, no? May interviewon sa Aksyon Radyo Bacolod. Bajer, good morning, Piskamak. Yes, Aksyon Radyo, good morning, no? Sila din na buti pa kita magka-contact din, pero sa totoo nga mga contact, no? Okay. Sa bike nga sunod sa Aksyon Radyo, confirmar ni Barangay Kapitan Rodrigo Evidente, may mga evacuees karon yara sa mga liquor center kay pambutang labi ni kita sa Maya Sin Barbara kay man naglambot sa galiog ng tubig. Sinigid lamang ka kakahon. So alerto man ang ilas ning barangay tanod sa pahayag ni Barangay Kapitan Rodel Evidente sa Barangay Burgos. Flag prone area ng barangay, ang Barbara naglambot din man sa galiog ang tubig pero nag-subside na. Ang uso po daw hindi gamo na kasi ang uso dira sa mga housing ta
Oo. Ang may ara ta area nga may evacuate ang sa Sitio Toong evacuated already. Ang sa Silumina sa irrigation. Pero may ng gutay lang. Lacson Village so far daw safe. I home and the rest of the areas ng barangay safe and okay. So ang Asinda Barbara daw muli siya ang daw tagaliog ito subside na siya. Oo. Pero nag-subside na, pre-subside na. Oo. Mga pila ka pamilya ang actually evacuate cap sa diin ni sila nabutang sa eskwelahan. Ang sa Filomena, may mga area nga din evacuate na lang sa daycare center. Areas nga daw along Sicaba River. At sa Toong along Sicaba River man. The same thing with irrigation sa Asinda Silumina. But so far, na-evacuate na sila talaga nag-subside naman ng tubig. Probably makabalik naman sila, no? Oo. Kaya on standby mga silingatan, mga tanod sa rescue sa barangay. Kasi ina mo lang yung mga 2 hours ago ang magandang pagsakas ng tubig po sa subside naman Cebu. So, may arap sila actually constant lang kasi pasikakot man sa Siderary mo kay Siderary mo namon diri sa upod sa kay Mr. Panisua ang Siderary mo officer. Okay. Nakalibot gid sa subong bro dito na contact kami kung kung may mga arap mo na barangay sa tukan si Kapitan si Martamie kay galuhan di ko man ato makontak si Kapitan Pit Lopez sa Barangay Paraiso sudah sa sakay kay man ang Barangay Paraiso tatawag na ako diri isa ka pumunuyo si Mapaan Bantila Biasta ka nagasunod naman sila manay at tubig na may accident lunor ini pero ini accident lunor ang napod po tayo balon Barangay Pampika ini sa kay Kapitan Merly di Pagibasa so kita sa mga kontak agod na makwa sa ang bigat sa mga susunod kita na o kagati Escalante. So far kung na makwa na siya may mga aragin nga mga nagpo-significant pala. So lang siya po rin mo naman ang direct lasting ato na monitoring sa ato na emergency broadcast. So pre, ato sila ka mga lugar na mga update para man sa iba raw sa mga kansenyos kasi kanapo. Sumunod siya rin ka monitor sa Yapon na may nag-texted na kung yoga pa sa Yapon after mo siya. Kasi wala na rin kinauntatan basta mayara kita nagtagtag informasyon. Una sa balita oras sa Aksyon Radyo Bacolod report sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon Radyo. Salamat kina Aksyon Radyo Bacolod live report dito sa Masyadad San Cadiz. Tingin monitoria si Roger sa northern part sa Escalante. Kasi kahit sige-sige po na. Ito ko sa may mga kabudlayan sa tawag ng communication. Pero anyway, nag-try man sa Aksyon Roger nga makakontakt mo dito sa Escalante kung anong sitwasyon dito. Ito ang ulan kito o ang galong. Ito dili ga hamboy-hamboy sa Northern Negros. Ang Southern Negros ya ay purti katawhay. Sa mga banwag sila dito, Southern Negros, may mga pag-ulan-ulan lang, pero talithi lang yan. Dirigi dyan nagbalbal ang galom sa Northern Negros. Okay, nagapanilag lang ko kayo na sa plano. Paano ko ang galom, gabalos lang sa baybay kag sa bukid mo. Itom-itom lang. Kaya mo gining resulta ho, na puno kitang na puno kitang tubig isang kabukiran ta, dumulad do ati aragid. Nag-isakam gid sa area sa Victorias, Ibi Magalona, Sagay, Talisay, Silay. Ikabudla yung mga sitwasyon, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 12:43. Sa giya po nagpamati ka mo sa ato sa nga emergency broadcast.
Sa sining Bantay Baha nga nagaruntad sa area sang Silay, Talisay, Victorias, Ibi, Magarona, Cadiz, ang parts Escalante kag sagay ginabulo Bantayan man. Sagay da mo sang dalagko ka mga suba mo. Ang isa dirati ang report sa una to ni Aksyon Ginilati ang Himugaan River. Man. Grabe na yung ulan mo sa area sang kuan Himugaan River. Balikat tabi ang sitwasyon dugang sa aton nga mga patrol unit reporters. Balikat tabi si Aksyon Art Hupon. Kamustahon to ang sitwasyon niya, no? Kung ano to ang dugang nga information niya kay iban nga may mga pamilya sa area sa Northern Negros naga-monitor subong aga pa sa broadcast, emergency broadcast Aksyon Radio. Gakabalaka mo sila pamilya, no? May mga ara sa abroad nga may pamilya sa Victoria, sa Talisay kag Silay, worry gid sila, no? No problem kasi aton nga mga LGU syado man ka siling naton aktibo. Especialmente ang aton nga mga rescue group. Kita mo ang rescue from Valladolid kag dito, La Carlota City. Nagkadto pa sa Silay mo, sa Talisay. Para lang nga magbulig sa mga natrap pa nga mga pumuluyo naton sa mga malapit sa suba nga naga-star. Grabe ako nung pag-awas ng tubig sa suba mo. Kita mo itong taapat kasinda to nga may mga pamalay. Kasi maguna-una yung makalabot pa to sa hagdanan nila. Worst kay tagalumapaw yung dalom sa tubig mo nga nag-awas sa suba. Nga nagkadto sa kampo, sa likod sa mga kampo sina o sa mga alagya sa kampo sina, may mga pamalay nga wala mag-expectar ganing nga masulod pa pero makaarangka pa ang baha, no? Muna nga basta gani gaulan, especialmente kabukiran halong kita kay na timing nga mabikin na nga taob mo. Isubong okay na pahunas ni gura mo ni oras. At least i-expect ang madasig nga pagsubside ng tubig nga nagalabay sa suba, pagwa sa baba sa baybayo naton para nga hindi na mabulubudlayan mga rescuer ta kay construction dyan pa makita mo pa ang karen kag proses ng tubig nga gahuro-huro pa yan. Kung sa bagay titulo taliti ulan-ulan naman lang gamay sa mga lugar nga nabaan pero ina-indikasyon nga wagyapon untat ang pag-ulan dito sa aton nga mga kabukiran. Ay, oo. Mga importante nga sa mga lugar nga nabaan kung bakit ayo galing nga doon nagasaka to. Bindi nyo na pagulata pa nga lapaw pa sa atop nyo kang sa balay nyo kang antis ka mo pa-rescue. Subong pa lang adaan niya. Tanaw nyo nga doon nagasaka ng tubig. Matama ka mo pabutos kang mag-evacuate. Sang sa i-rescue pa ka mo ba ni mga tao ni nga. I-check ta ang ang Victoria City, ang CDRRMO. Officer nila si Rodolfo daw nipis ang imong sulat. Rodolfo City Arnagli Taga, iko di bila kopya lang dito pagsulat aksyon kaya ngagi sa aton nga pintilpin kakwan retirado. O sige. Si Mr. Rodolfo Retirado sang sino na? Rodolfo Retirado. O sige. Victoria CDRRMO officer. Mr. Retirado, sir, mayong aga si Aksyon Eric. Yes, Aksyon Eric, mayong aga, no? Mayong aga man dahil sa tanan mga taga-palamati sa aton na aksyon. Yes. Sir, kamusta ang sitwasyon sa mong diri as of now sa Victoria City? Thankfully, sir, medyo nagpanaog ng tubig, no? Ay, salamat.
pa na ta, pero still ongoing man gyapon ang amo na operation. Kay may ara pagid iban na gakatrap, may ara na ang iban ara na sa puno kuno, pabaw po nila. Pero doon nabudlayan gid kami to mag-penetrate sa area nila kay kilid sapa. Kilid siya sang tuba, sir, medyo kakusog sang kuryente sang tubig. So ginahulat na lang gid anay namon na medyo panaog pagid ang tubig antes namon to sila kadtuan duro. Kay kabudlay man na sir nga irisguhan yung ang karet sa tubig sa subaya purti ka basko basi ka madala palabas ang karet ba siraw? Oo, Aksyon Eric, amo man ang ginambal ko sa mga teams na dire. Safety first kita anay before ta mag-rescue man sa iban. Ang iban niya sir, ala kuno sa din sa ilabalay na gaulat-ulat lang. Oo, Aksyon Eric, actually kadamo-damo na kami calls and texts no na ginapangbaton dire na kapangayo rescue kay ang iban ara na kuno sa atop. Ang may mga second floor na balay ara naman sila sa babaw. Pero specifically sa Cantong subdivision kag sa mga kilid suba ng mga barangays ta. Pero kabuha kwan gid subong ang mga dispatch naman amon mga salakyan. Pero may areas gid na kabudlay gid unpenetrable gid siya hasta subong. Wala guro sir retirado nga magkulukulpa kurang baha no nga makasulod ng aton nga rescue group. Sakto na Aksyon Eric no amo nang amon ginahulat subong. Pero ang tubig subong na halin diri sa babaw-babaw na barangay kapanaog. Okay. So machine naman ang amon operation diri naman sa mga barangays na lapit naman sa dagat. Sa dagat naman nga barangay, So initially may nabato naman kami natawag, nagkaka naman kunong tubig to sila. Diyos. Samtat diri sa piyak, kapapanaog na kuno. Okay. Naman kami diri sa piyak naman. Ang inyo naman sa nga rescue, ari naman sa ubos-ubos naman tos punta naman lapit baybay. Sa lapit baybay naman kami mang rescue. After sa quantity makuha namon ang diri sa babaw-babaw na sa may bukid na part. Okay. Pasalamat na sir retirado nga way man sa reported nga may na missing or may nakalulumos, no? Salamat wala no. Although may ara kagina, 4-year-old na bata na missing, pero accordingly, ari naman di kuno na ginpapangita man nato no. Ari na di sa evacuation center kuno. Sure tagid ginlibot nagkita na mas lasang iya iloy man. Aside sa Victorias kay rescue, may ibang nga mga rescue unit nga nagabulig mandara sa inyo, Sir Retirado? May ari ding iya ka province sa Negros Occidental. Kay kagina pag first alarm pa lang sang amo na warning flood warning system. Nagtawag na ko do insigida dayon sa aton na head sang provincial DRMO. Kag nangayo na ko daan back up man. Amo man ang iya ka kadis na DRMO nagkatuman di sila. Pero why sila nagtinerdugay kay gintawagan man sila ni mayor nila. Nagasaka man tukulong tubig sila sa kadis man. Gani man. Kay bago di ka report si Aksyon Roger Guti pangamon nga kadis connection. Tisubong may mga rescue man to silang ginahimo sa mga barangay nga do apektado mo sa Cadiz. Pero nevertheless, sir, kamusta sa mong panahon sa Victoria? Sige yapon ulanda. Sa subong Aksyon Eric, medyo may ara pag ng ulan, pero hindi naman kita mo tanto kita kusog na. Pero sige yapon ng ulan. Yes, may mga food packs sa mga mundo na panagtag sa mga ara subong sa aton nga evacuation center. May-ari Aksyon Eric, no? Simple snacks lang, bread and coffee para na init-initan malangla ang tiyan. Sapin-sapin ang nanay sa mga arat na subong. Ano nga mga lugar ni retirado nga may arat kita evacuation center nga napahamtang? Magluwas sa city proper da? So, ang mga evacuation center nato na sa cultural center, ang iban na hindi namon ma-penetrate. Dito anay namon sila ginapahulat lang sa barangay barangay center. Okay. Covert court nila. So hindi pa mga mangguro to ko panagtagman sang food packs kiti amo na blad medyo dalon-dalon pa tong tubig kuro sila to kag budlay man sa lakayo ng suba to ko makadto kay sa mga barangay nga apektado sa retirado.
Oo, Aksyon Eric, mo lang ginaginaw. Ang sa subong lang gid ang gintagaan ang Ari this Coliseum. More or less, no, mga nasa 700 na din, no? Okay. Sa evacuate ang Ari di subong sa Amon. Sige. Mr. Rodolfo Retirado, sir, makontar kami daw whatever development nga duga nga makuha namon simo karon magulo adlaw na, sir? Sige, Aksyon Eric, no problem gid anytime. Salamat, sir, kag congratulations sa imo da kag sa imo nga makopdanan sa Victoria City RRA mo, sir. Thank you very much. Salamat, sir. Good morning. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Timayagid kay very active ang Victoria CDRMO officer kasi Mr. Rodolfo Retirado. May man kati gali ka tutud man may mga nagapangayo pag man rescue to. Gali kati hindi man pagsakripisyo ni Mr. Retirado ang mga rescue group yang mga personnel. Kati may tabukon nga suba mo. Yang dalo subong dahil sa suba. Purti kabaskog. Tantes sila mang rescue ba sila namang rescue home blaw? Kamo na nga dapat gid nga ginapulo pa nilaga man ni Mr. Retirado ang sitwasyon. Ang tubig sa babaw gamat-amat sa subside sa dalom. Ang ginabantayan naman sa buong ari sa dalom sa baybay kay sila naman to inog rescue ay perti. Last 2:55 Aksyon Radio Philippine Standard Time. I-check tang report ni Aksyon Radio po may mga development dugang dira report siya sa area sa Tarisa sigurado wag isa ka asilay wag isa ka lusot sa kuana Victoria Aksyon Art. Good morning, please come back. Nagtinguha kami ni Aksyon Alvin. Actually, duha ka patrol lang na sundanay. Oo. Kaya tani, ibi magalona siya. Either nga ako ang ibi magalona siya, Victorias. Oo. Pero pag abot di sa may malaring area, gin balabagan kami di sa mga tracking hari man di. Sing na sir, hindi gid delikado. Kaya dira sa guwa sa Kasinda Adela, lapit sa Lugway da, tagahawak pang tubig. Ay sus. Kasi nga ba si mapatay ang makina sa inyong patrol, huwag nga daan sa mga ining lambay skilid dala sa the highway. Huwag na, siya delikado sir, kasi kadulong-dulo mo, dari sa ginasan bayan namon di, kubo patay tanan na makina sa masalakyan di. Ang yes patrol ang ding hazard ang nagaserving nga sugao. Okay. Sa area namon. So, nag-pull out ako sa proper sang silay. This time, ari kami di sa Balaring area. Now, try kami tani nga mag-penetrate. Pero, ang Bureau of Protection, ang fire truck nila, naglabay di subong ang taas. Di ambot kon madiretso to siya pagbalik niya. Karoon mo ito papangkuto namon. Kung pwede na kami maka-penetrate, no? Okay. Pagkat ko dito sa Hindi Magalona kag Victoria City Aksyon Eric. Sa mga motorista ba lang kay why gid siya nakalusot ting salakyan. Halin kami sa north. Why di siya nakalusot? Magluwas sa tracking. Dahil nagtagas gid lang ang tracking aw. Okay. Nang gumaya do tagahawak mo man ka dakote do okay lang sila Pero ang magagmay katulad sa pick-up dato, why? Aksyon Alvino, may naman, taxi. May taxi nga nagalin sa North to. Basikon mapamangkot ang Aksyon Alvino. Iparahibi ka daw. Ang formada mo doon si Sergio Marie Vargas ba? Diyan kayo taxi tinalin na sa North na pa, South na sa? Sino? Ang taxi na? Dito sa nagalin sa North. Ay, tingin taxi. Lagi parada Aksyon Alvin. Adebe, magutom niya. Kung masarangan isang patrol, i-try namon, hindi siya ninahinay lang, para makalabuti kami sa destination namon. Halin sa sila, actually, nagbalik kita dalan airport. Okay. And then, nagbuwan kami, naglusot di sa Barangay Ilopes, wala pabalik di sa highway. Ano to? Ano to? Dali lang. Ari si Sir Balao. Si Ma'am. Ma'am, masarangan ba to sa pick-up naman to? Kayo na kami medyo magmabunabunan. Nag-standby. Pero hindi ka pa nagalin, sir. Alin sila kadis, nakalusot sila.
Hindi kaya man siyang inyo, galing pick up, di taas ng ilang Hilux niyo. Titaas ng ila. Pero kung kaamo ng patrol naman, kaya na siya. Kasunod na siya. Di nang taas pa tubig. Okay. Sa Ibi Magalona. Ibi Magalona. Tay-tay na sa sa Lugway na. Ate, sige sir, thank you sir. Pading ka pa Bacolod kaya? Tidri ka na nga, gisog conferential, sir ko talong sa may kono. Sige sir, along. Ang nakaya niya. Oo. Di galing kayo sa ulado, yung dalan mo, basi kami blagkaroon niya kung sa kampo ni magtupa yung dulom, aksyon Eric eh. Dulom pa nga daan, may kung sana ka lang. Dulom, oo. Di dalaya pa man gani pamilya ito. Di ano siya mga aksyon daw kapitan ka sa barko ba? Oo. Palapit mo ng tao siya pag-paray eh. Manosao? Hindi, ito magkot yan ni Aksyon Alvin. Oo. Di ba, kung mong turbada yun, do kapitan ng barko, tigalago to ang kwanta nyo, basi ko na may pampot na di ka ng kaablaw. Basta siguro nga mo, di ka ng dungka, nga daw, ari ka di mo sa dala niya. Ari kami di Japon, wala pa nga naman mag-subside yun tayo, para safe na gila nga. Kung may isa po yung kasarakyan, di karon nga pick up ko kung dako-dako ang patrol, do amos patrol na ako, nga makalabay. That's the time nga ma-decide kami nga mag-lakat action, Eric, going dito sa Ibi Magalona kang Victorias. Okay. So, for the time, standby kami di. Section Alvin, Section Alvin? Ari siya? Pagkita ka ng action, Eric. Section Alvin, upod ka sila ni Papang? Papang, ang monitor mo, may monitor ka? Oo. Ari mo? Aksyon na Eric, ang sitwasyon abi diri sa area sa barangay Balaring National Highway. Ang kalabanan diri nga nag-parking ang mga tracking ni sang tubo. Ang malain lang galing kiting iban way yung mga sugagin off nila temporaryo, only ang aton lamang sang ang patrol ang nagasiga sang suga, no? And gina-try naman nga kay pagpadulong natin dito sa area, tanang kita sa may Bangga, Hawayan lang bala sa along the highway. No, medyo mataas na ang tubig. So ulat natin nga basic pa lamang mag-subside ang tubig. Para masabalo kita aksyon na Eric Bala, masarangan isang patrol nga magpadulong dito, no? And lubong may isa pa ka, I think isa and 10-wheeler truck and going from north, going south, nag-parking, kagadan papunta bala aksyon na Eric kay pamagpunta ng sitwasyon dito kung bala makalabay ng kaangay naton nga mga salakyan nga pick up i-try saman kung bala masarangan. Kung masarangan aksyon na Eric posible para makadesisyon pero this time kasi magka-kulkul pa kay dulong katama ang dalan, no? Okay. Masyado ka dulong ang dalan kay kagina medyo along the highway halin ang mga tubig bala aksyon na Eric ang baha along the highway, hindi mo na makita ang center line niya, which is amo kung tani ang mga guide naton patulong sa area sang Ibi Magalona, Kagasubuman, sa area sang Silay, and or other area sang Ibi Magalona, Victorias, no? Mga 10-wheeler truck, kamusta kunta. Sir, sir, bahay mo kami makalabay o kung taas ang tubig, din nga dumping nga mataas ang tubig ka? Taas ang tubig yan, sir eh. Ang ganda sir sa gulong namin. Ha? Sa gulong namin. Sa babaw sang inyong guma? Papahanin, sir. Kapag ka pa nag-hanin. Halip kami sa Cebu gali, no? Sa Cebu ka pahalin? Ha? Cebu, sir. Cebu. Din dapit nga lugar. Taas kayong kuhan? Taas kayo ba? Hangto din. Sa inyong agoma. Kay ang inyong agoma, taga hawa ko. Ingon anak kataas. Ha? Nanak, sir. Nanak kataas. Tubig.
Hindi ka dapit. Kung saan nga din dapit. Kaibaw sa lugar kung din dapit ang taas. Kung gagawa na siya itong magana niya, basta na siya unahan na Peter ba? Oo, siya unahan dahil. Kahit yan to dito, naman tayo bumbero ganun dito. Yahan ko tayo dito. Oo. Oh, nagkuhan man to sila, nag-cleaning ba, na may dagang nang-anod na kanangkuhan, lupi. Dagang po siya. Oh, yan ilang kuhan, gipadapin, di ba may magagi? Ay, di siya mo magagi sa kuhan. Okay, na may mga nang-anod, di ilang gipadapin sa mga kuhan. Pero, kuhan ka ng mga pick-up, bulag delikado, dili may mo. Dili pwede, ang motor, latawan mo ganang motor. nakita pa. Oh, ganang motor, latawan man. Ato pa, nalapawan ang motor niya, ang pick-up, bulag delikado kayo. Delikado, dili pwede. Dili pwede magkabiyahe ito. So na, Eric, ang ining inang van action na, Eric, actually, 12-wheeler ni siya mo. Ang iya siling nga guma, kataason sa guma niya, ara na sa hawa ko. Galabaw ang ligid sa inyo ang tubig, galabaw sa inyong ligid. Oo, okay. Galabaw, aksyon na, Eric, sa ilasing nga guma, ang kataason sa tubig, uruunahan ng ginamit niya siguro, aksyon na, Eric, sa may taytay, malugo na. Sa may taytay, dampi sa may lugay nga ginamuno ka ni aksyon na art, amo na kataas ang tubig. Kay ang iya sining nga guma, taga-hawak ko na amo man na kataas man aksyon na, Eric, ang tubig dito nga madamo ba sa mga ruro o kung mga lubi bala na ginahawanan man sa mga katapo sa Bureau of Fire Protection. So, siya mismo ang nagamuno kay naglakat na ang tracking nga hindi pwede makapenetrate man ang kaangay ng mga pick-up. Hindi nyo pagkalahon kung hindi nyo makaya, Aksyon Robin? Hindi makaya. Oo. Ito no, Berta kay News Direct, anay, Aksyon Rex Cantong, kay mga piko, anay? Roger on that action. Maglabay ka ang tracking kang magsalyadan tubig, pigad ka kay basta masalag kang tubig, no? Amo pala, ano sang katugnaw diri bupang ulan, may ilang kay na-injid man kung nakakapote, no? Pwede katalakat. Pwede man aksyon na Eric nga magsilong ka sa payong ni Papang Nixon. And muna ang sitwasyon diri, wait and see kami ang reaction na Eric, basi pagbilamang nga mag-subside pa ang tubig pag-asa para magka-penetrate, no, sa Tinion. Location ninyo, Aksyon Alvin? Nagkamag-anak siya na, Rex. Location ninyo? Dali lang kay nautod si Aksyon Alvin Graba upod na kay Aksyon Art ay hopon duwa ka patrol, no? Nagpaninguha nga basi maka-penetrate na sa area sang Ibi Magalona kag Victorias, no? Nagpamati kamo sa live broadcast sang Aksyon Radyo Bacolod, sining nga mga inoras angot sa sining tubig baha nga daw perti manino. Ikaduha na ni nga Tinion, may mga reported nga may ginatukod kuno nga dam sa Silay. Amuning isa sa mga rason kun nga bumaha, I don't know, no? I-subject na sa follow-up operations naton kay daw kaduha na ni kabisis nga nagbaha ang area. We have Aksyon Alvin, Graba, Aksyon Alvin. Aksyon Rex nag-take over, yes. Aksyon Alvin. Actually, upod kami ang isang patrol kami ari, man din nag-augment. Ang advice diri sa mga tracking, pwede makalusot ang patrol eh. Galing kayo ka budlay nga i-compromise taniblaw nga hindi makita masyadong centerline eh. Habang ang problema kay ang tubig awas sa kalsada. Gani. Now, Balaring area kami gapon, nasa Kupan. Balaring? Balaring sa Silay. Actually, ang nakalabay lang diri, humalin ka ina mo tong isa ka pick-up, kag kalamanan Aksyon Rex dalagko nga mga tracking bala na may karga sa tubo na halin dito sa northern Negros, no? Pagkadto diri sa Bacolod ang direksyon. Kag ti amo lang ning makalabay di. Ang fire protection, Bureau of Fire Protection sa Silay, amo to nag-penetrate kay na pagkadto dito sa malapit sa Taytay, no? Doon ko nagsigit to sila survey pagkadto lapit sa Ibi Magalona, no? Para at least may maruan na karon kay na
Sila man ang nagdumili sa aton nga magtabok eh. Dira sa may area bala sa Barangay 2 sa Bra ka Silay mo City. dampi sa may hospital? Hindi, ari na kami sa unan. Ari na sa unan. Sa may... Katunga-tunga sa mga kampo, di ba? Okay. Pero why pa mo ka move pa Taytay Lugway? Why pa. I don't know kung passable dito, basi maka-move ka mo, gamay kay daw natasa na dang area ninyo, pakadto sa may Taytay sang Lugway bla? Mabalik ko Aksyon Rex in a short while kay ma-penetrate kami tao ni Aksyon para makita na itong sitwasyon gid, no? Ay, grabe, nagbubo naman ng ulan, no? Nagulan naman? Nagulan naman, kaya na naghaganagan na siya. Ang problema, sila kung magtayo yun, naman mga 2 to 3 hours, bala. Kumugin ang problema, Aksyon Rex. Kay instead nga nagkulpa. Actually, nagkulpa na ito sa sila'y kaina. Although may mga reported na matamat nag-subside ng tubig, ay dito kung tao pa ni subong aksyonan. Si Aksyon El Rey daw, master ni sa high tide kag low tide mo. Dani man. Oo. Kay ti kung gapataob, siyempre gasugata ang tubig sa halin sa baybay, pasaka man. Hindi makapenetrate, hindi makapanaog ang tubig baha, mga ka-aksyon, no? Aksyon Art? Yes, Aksyon Rex. Kami na yan. Detach lang kami kadali sa station. And then, mabalik ko in a short while, balik lang ko para nga makapenetrate kami medyo malapit na Aksyon Sige. sa lugar, no? Kundi nang hindi pasabol Aksyon Rex. Kung makalusot ka mo Lugway, ang Tinihaban area, amo na dang lantaon ta kung makalusot ka mo sa Tinihaban area, kay daw mo na dang nanubuan nga lugar pagid kag amo na dang ginabaha permi mo. Gani. Sige lang, ma-indicate kita karon kung nato sa lugar para at least madulong talayon ang situation para sa benepisyo man sa mga nag-monitor karon nga aga. Nagbaya nagbaya ka mo circumferential? Yes. Makalusot ka mo from circumferential hasta da highway? Kalusot, pero may ari din ang portion nga sa naawas may man ang subdivision dablang nga gina-develop, no dra nang daw nag-awas ang tubig man nakaligad mo. Di amo na di Aksyon Rex, actually taga-tuhod pa ito paglabay namon. Kung mga motor ka hinay-gid, no, maglabay, kaya hindi mo makita ang karsada, gid imagine mo lang kung diin kadapit pagkalabay. Siguro kung wining pader ng butang sa subdivision, di sigurado dalom gilandi ang bulyada sang tubig. Daling kayo doon na punggan siya eh. Amo na daw nagakanay-kanay sa blaante sa maglusot sa kilid sa pader. Hindi gid masyado ang kadalumon ni Aksyon Rex. No? Yung subdivision, why kung makikuha kayo ng ngalan sa subdivision, paglabay ito kayo may kadulom sa lugar eh. Okay, daw ay kumanada ngalan mo, sa unhan na daw may department, ng daw mga hardware store bla, sa unhan sila, daw may aral na daw mo. Correct, Aksyon Rex. So, mabalik ka ng patrol in a short while. Tinguan, sana nga magkamatamat penetrate. Kasi makalusot pa man lang kami karon. Hopefully, makalusot na kita sa Ibi Magalona kag sa Victorias to give the latest update sa aton nga mga ka-aksyon. Directed na rin siya patrol upod sa ka-aksyon Lani Kirao, ariman sa backup naton si Aksyon Nixon, Tahom, kag Aksyon Alvin Graba, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Art Tayhopon, upodra sa isa pagid ka patrol, Aksyon Alvin Graba, kag sa aton sining mga piloto, Aksyon ni Kirao, kag Aksyon Nixon Tahom, halong lang kamudra, no? Ara sila sa boundaries ang Ibi Magalona, kag Silay. I-check pa nila kung makalusot sila baya halin sa Silay Provincial Hospital, padulong dito sa Cruising Hawaiian, amo nang ginatawag nila, palusot na sa Ibi Magalona. Pero gaduda ko ang Tinihaban area kung malusotan ina sa ngaton sining mga patrol. Pero may mga salakyan kunong naglusot na, based sa report ni Aksyon Alvin Graba kag Aksyon Art Tayhopon. Balikan ta lang sila dugay-dugay. Paghalong lang kamudra sa mga areas pang waay pagid mag-subside ang tubig. Kadugay man, no? Kadugay man, pila man ka oras. Ambot kung
nano ining pinakarason gid, no? Dira sa crossing Lugway sa Purok 339 Barangay Balareng, sila'y gasaka na sila sa kahoy, no? Kita ko ding picture halin sa kay Shane Marie sa gapangayo tabang sa crossing Lugway Purok 339 Barangay Balareng, Silay City. Kay ang mga pumuluyo to, kag pila ka mga residente sang lugar, nagsalaka na sa kahoy kay lapaw na kuno sa bubong ang ila sining nga ang tubig nga nag-agi sa ila mga kaaksyon. Sige, kantuan tanay sa aksyon eden abuso, balikan ta sa Silay Civic Center sining mga inoras. Upodra kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden? Aksyon na Rex nagtulutawhay na no ang Civic Center diri sa syudad sang Silay, bangod man nga wala na sang may mga additional pa action Rex nga mga evacuees nga nag-inabot. In fact, kaina mayara na sa mga ginuwa action Rex nga mga residente nagbalik na sa tagsa nila ka mga puloy-an. Ang iban nagkadto sa mga pamilya nila nga araman around the area para ti makatulutawhay kag tayo yun ang ila sini nga pagtulog bangod nga ti dito sa Civic Center Action Rex ginot bala kag ti galong kadamo sa mga kabataan, may mga tigulang pangayara dito sa lugar Action Rex kag ti may mga volunteer man to sang Red Cross nga dito sa area ginkapitan sa aton sini nga mga senior citizens para magpa-check up. Ang iba nagpabulong sang ila sini nga mga pilas nga naangkon man bangod man sa madalom na amat-amat nga pagdalom sang tubig baha sa tagsa nila ka mga lugar. Pero ti daw hindi mabalaan ang Rex no ang lakat na sang panahon kay nagatudong ulan, nagakanay-kanay, tos gulpi naman matudo. That's why nga ang iban ginpili na lang nila nga mag-overnight gid lamang diri sa Civic Center sa syudad sang Silay. Hindi pa man safety gid ang lugar nila nga gintiniran, mas mayo nga dira lang sila na sa Civic Center sa proper sang Silay kag ti ko mag rutaw-taw na basi magro adlaw ni basi pa man lang nga magnubo man ng tubig sa mga areas sining apektado Aksyon Eden. Correct, Action Rex. Actually wala man sang problema dire kay ti ang aton sining DSWD may ara man gina-provide nga mga pagkaon, may mga ruskaldo di Action Rex kag iban pa nga mga pwede ma-offer sa mga residente sa Barangay 1. Why na nagadugang tong listahan mo to kay na nga ginpadala bay sa ila dirang recorded nga mga areas? So far, Rex, wala na. Kag nagahulat na lang kita sa confirmation nila kung pila na bala ka pamilya kag individual ang nag-pull out man sa Civic Center kay nagpadulong sa ila siling nga mga himata. Pero so far, ang sakop sa Civic Center sa syudad sang Silay, among Barangay 1, Barangay 2, Barangay Mabulak, Barangay Rizal, kag Barangay Lantad. Kagawatasan na Rex may 154 tanan ka pamilya ang gin-evacuate. Kag may yara sang 579 tanan ka mga individual. Mas damo-damo Action Rex no ikumparar sa tong Enero 1 kundi nagluntad man ang pagbaha sa amo man gyapon Action Rex nga syudad. Pero ti suno kaina kay Ma'am sa Leda nga mong OIC sang DSWD, mas preparado sila subong Action Rex kay ti alas 7 pa lang pag saka sang tubig bahang iban taga-tuhod pa lang nag-pull out na sa tagsa nila ka mga pulian mga nga nahadlok nga dalom pag inang kagabihon kag magdamol man ang tubig baha kag pagbaskong sang ulan amo pa lang pag pull out nila kay like mayari Action Rex no mga residente nagapadala sila sang ila man nga mensahe sa aton sini nga mga Facebook page nagapangay isang bulig bangod nga tikis kung hindi pa sila gilayon magwa may ara Action Rex sa mga malipatan bala kag hindi man hindi makater tanan sang aton sini nga mga rescuers Action Rex. In fact may mga nag-augment pagani from Southern Negros. Okay, ang Valladolid daw naghimos pang team nila doon ko nakabot na sila sa area dira, posible nakabot na Aksyon Eden, no? Valladolid, ano pa itong mga areas, no?
Nagkadamo gid Aksyon Rex sa galing kay Tikisabol budlay man bala hindi man pwedeng i-risgo gid nila ang ila gid nga kabuhi Aksyon Rex kung alang-alang nga sudlo ng area. Pero we know nga ginsumpaan ni nila, ginatingwaan nila nga tanan nga nagapangayo bulig makater Aksyon Rex kay do halos tanan ari na kapulisan, BFP, may army pa kay Aksyon Rex nga nagabulig naman sa ilaman nga ikasarang. Pero diri sa bahin sa Civic Center tulutawhan rin kaluoy lang nga Aksyon Rex kay karton lang ang na-provide sa ila bangod ang foam nga gintalana sa DSWD na basa man sang ulan. Mga karton lang ni panghatag sa ilang iban nakabit-bit pa sang ila sini nga mga folding bed. Amo na ding ila subong higdaan. Good thing lang bangod nga Civic Center gin spare man sa blackout Aksyon Rex no diri sa bahin sa syudad sang Silay. Kaya kung pagsulod mo pa lang Aksyon Rex sa syudad, total blackout, kadulong gid sang area. That's why nga ang iban nga mga motorista nga plano pa kung tani magpauli sa tagsa nila ka mga lugar going north man, ginpili na lang nga mag-untat man, bisan sa higad lang sang dalan, para safe na lang sila Aksyon Rex. Kaya especially kung hindi mo sa ulo lang dalan, basi mabulasot ka dira, o kung hindi mo tansyar kung ano kataas ang tubig baha Aksyon Rex. May mga nalabayan man kita gani kay ina nga mga residente balang balay nila rasigad sang dalan, nagabantay na lang sila kag nagaayo sa nagalabay nga mga motorista nga hinayon lang pagpadlagan sang ila tagsa ka masalakyan bangod nga nagauyog ang ila sini nga mga balay nga made of light materials lang man Aksyon Rex. So far sa liwat medyo naguluntat ng ulan as of the moment kag amo ginapangabay sang ibaan sa mga residente nga kung tani dasig lang ang pagsubside o kung pagnubo sang tubig para mag-ulo adlaw Aksyon Rex makabalik na sila sa ila. Igano na mga tao sa Silay Civic Center? Nagatinulog Aksyon Rex ang iba nga mga kabataan perte ka hyper do na magwan syempre kung damo tawo, damo kabataan, may mga nagahampang-hampang pa. Amo na Aksyon Rex ang muda diri nila pero tiarang iba naton sining mga barangay officials nga naga-remind gid nga ipabilin Aksyon Rex ang ginatawag nga social distancing. Galing kung mag-amuning kadamuon na sa ila, pilang estimated ras ang DSWD? May Aksyon Rex ang 576 ka mga individuals ang ari diri Aksyon Rex. 576 ka mga... 579. 579. Yes, dako man Aksyon Rex ang area, malakalak. Dra na sa may daw park sang Silay? So may likod sila? Malapit sa ilang simbahan, di ba Aksyon Rex? Oo, gani. Ari lang na di nga area. Oo. So far Aksyon Rex wala si Mayor kakadto na si Mayor? Kay Aksyon Rex mga alas 12 ara si Mayor Goles wala naton na naabtan pero nagalibot-libot man siya kay kadako sang sakop sa syudad sa Silay nga apektado gid Aksyon Rex sang pagbaha man. Ginalantaw ta luwas sina siguro sa Civic Center sa mga barangays nga iban nga may designated nga evacuation center basi may ato man ato siguro. Correct Aksyon Rex ka nga ibala sang grabe kita apektado bala mga Hawayan nga mga area na sa tagsa nila ka mga barangay Aksyon Rex sa Ilopez may ara man sang mga mga facilities Aksyon Rex may mga evacuation center man nga ginpahamtang Aksyon Rex sa tagsa ka mga lugar para hindi na maginutok sa isa lang ka evacuation center subong man hindi na magbiyahe-biyahe pa kay amuin Aksyon Rex mabudlay kay misan ang main road sang syudad sang Silay puwerte Aksyon Rex kadalom sang tubig. So far Aksyon Rex kung may ara pa sang update man with regards to this diri sa bahin sang Civic Center sa syudad sang Silay, update lang kita gilayon dira man sa news center. Anong sitwasyon sang Silay man? May mga tao man gyapon nga nagalalakat da? Actually Aksyon Rex wala labot sa mga pumuluyo nga ginpili nga magpasilong din sa Civic Center sa syudad sang Silay. May ara nga mga pamilya nga nagtiner Aksyon Rex higad sang dalan, ara lang sila nga mga motorsiklo. Pero subong gaulan? Nagtulot-alithin na lang Aksyon Rex. Okay. Way hindi na gid mamabaskog.
Hindi na maging man mabaskog, pero tikay, do hindi mo gani mo bala na action Rex, kaya gulpi lang siya matudo, gulpi naman makakanay-kanay ang panahon, matalatalit tapos gulpi naman madamo lang ulan. Ti amo nang ginabantayan man sa aton sini nga mga otoridad bangod nga ti padayon action Rex no makita mo nga do medyo hinay ang pag-subside man sang tubig especially sa main roads diri sa syudad sang Silay Action Rex. Action Rex is may update ma-update kita gilayon dira man sa News Center live diri sa Civic Center sa syudad sang Silay Action Ibra Botor una sa balinaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na Ida Naboso, balita gikan sa Dakbanwa sang Silay dira sa temporaryo evacuate ang mga residente sa Dakbanwa sang Silay. Kabayontang nga hindi na ni magdamo pa ang mga kauturan ta sa evacuation center although nga may mga ibantong nagsalalaka sa kahoy ang iban siniyara sa atop Manila nagsalaka pero hindi na makadtuan sang rescue team naton gilayon ang lugar no sa iluan tabi si Aksyon Roger Gotib Aksyon John Diaz standby sa area dira sa syudad sang Talisay no si Aksyon John Diaz kag si Aksyon Roger Gotib sa Dakbanwa sang Cadiz kag kalakip man sa Sagay kag Escalante area no kay ang report ni Aksyon Roger Gotib ang Purok Hillside sa Barangay Fabrika Sagay City taas man tong tubig no hibaloon tabi Aksyon Roger Gotib ang detalye Aksyon Roger. Yes, Action Rex no, sa atong pinipag-monitor sa Gapon sa Barangay Paraiso na ni Kiman may kita ka barangay ka na-confirm nga may mga pagbagid ang Barangay Paraiso pang ara sa ila sinay nga Purok Green Hills sa Barangay Paraiso proper konfirmado nga may mga pagbaha may mga evacuation na kag ang sa may Purok Japan diri sa may Central Lopez ayon pero sa kay Kapitan Pete Flores nga ang Taytay sa may Magdalene Bridge na lapaw na no? Pero Taytay Magdalene Aksyon Roger. Ining pagkatulog mo na si Lopez na pasagay ka. Okay. Mga Taytay kay pero nga kabaha dira naglapaw na ang tubig sa Taytay pero kabay pa kasi mo nga sige Japon Action Rex ang ulan wala sa amon sige Japon gabubo Japon hindi ba siya masyado ginsiling nga kabasko kita pero mapulo basko siya gawa so sunod sa kay Kapitan Pete Flores sa aton na sila pagkigangon sa iya sa porso sa aton interview siguro nga may araw ta mga madre hari ko sa subong sa area sa Central Lopez sa may Japan may mga bintang-dulong na kami sa UCD Lopez Integrated School ng mga evacuees no mga tao hari man diyan TNT rescue sa dahil no sa proper sa siyang Barangay Paraiso ang nag-mahasubong ang Purok Green Hills kag Purok Pagidaet kag Purson kag Purok Luzon so mga area nga di pa mention Kapitan Pete Flores no nagkasubong ongoing nga nila sila nga actually hindi man makadig nga forced evacuation voluntary pero ilagid ganahin yung ako pwede guwa na lang panimalay kag may sakilo na lang sa evacuation center sa mataas nga eskwelada sa may UCD Lopez kay amo na yung evacuation sa karon mataas nga area sa may babaw sa Central Lopez kag ang mga balay actually gisulod na gidya suno sa iya gisulod na big Action Rex kay matin naglapon ganito Taytay ang tubig dira sa Taytay sa Magdalene Bridge nga ini kay man may tubo ini gawa sabay sa Barangay Fabrika naman si Kagawad Bibing Salseo ang aton man sila na pagkikangutan kay may mga evacuate man sila ang Purok Hillside na daw mo gining arang tupad sa Ibogat River mataas ang tubig kag may mga iban pa nga mga purok na nagtaas man ang tubig sa nga si
ang ila sa mga declare center gigamit sa kay sumuman ang ila sa barangay disaster reduction ingila na nga daw headquarters gigamit sa Manila para sa evacuation sa ila sa mga pumuloyo. Pero as of this broadcast time, pila ang mga barangays nga nahalitan sa areas ng Sagay Aksyon, Roger? Hindi abin natin makontak ang ang head na Sir Sincerary Boss, si Mr. Wally Apuang, ay out of communication yesterday na cellphone ko na ka-pendant. I believe na ara na siya sa area o galing kay base kung wala lang siyang signal ka. So, hindi nakakuha ang rescue kay gitawagan nato na contact nato ng isa na personnel. Pero sila nga ongoing nila operation kag wala pa sa data. That is why nga hindi pa siya makahatag action right. Muna nga natinguha na kita per barangay marabot na ito may mga numbers sa ato direct nga maka-contact kung makakuha sa ang mga sitwasyon so far. Kaya mo na yan ang ato na lambot no. Nga may mga evacuation na sila. May mga ara na pang sa ilo pumunuyo sa mga evacuation center. That is why kasi agaparingo kita nga makakuha pa sa pila pagig ka mga contact para mabalaan ta. Pero ang Cadiz, confirm ni Dualang Keryas, ang barangay Kaduaan kag barangay Burgos, may mga residente nga apektado dito? So far, ang confirmation, sinaalin mismo sa CDRR mo kasi sa pag-isuwa ang CDRR mo officer Ramon Dere. Kadua ka barangay ang affected. Barangay Burgos, kagat barangay Kaduaan, na dira man nag-aagi, hindi si Cava River, ba na? Kada ang mga pumuluyo nga daw medyo nubu-nubuan man among man ang napiktuhan kang pagbaha pila ka mga balay pero wala pa kita sa data gayo confirmation na si Kapitan Gilbert Javier kay hindi makontak kanya cellphone kay na nasabat niya asawa nagibilin niya por cellphone niya kay mabasa man lang hindi magyapon magamit kay gampang rescue sila. Pero si Kapitan Ronel Benente yan na interview nato kasi sa Sinda Barbara tagaliog ng tubig dason may mga evacuate man nga sila liquor center kagila na magipakasipan pag sa paghatag sa mga pagkaon. Kaya ang lusot na sang suba na sa Kaduaan kag Burgos sa munang sa barangay Purisima man mo. Ako ba na siya? Actually, sunod kayo na kay Kapitan Ronel Benente mga alas 2:20 kayo na sa atod ka na contact ang taytay, ang salog bala, lapit na malambot sa tubig. Kasi sa pagkataas, kina Aksyon Rex. Di mo kung lapit na magdilap-dilap ng tubig sa salog sa taytay. Suspect na nakadako, katapayan na. Dako na katapa, oo. Kasi kalapad, kinagkataas, kinataytay. Amara nga, kamay pa nga maghulaw ng ulan, kag ang ulan di sa kabukiran nga magina nagapadulog sa tubig action. So para sa aton mga contact sa interview, aton man sila nga di pamakot may mga missing person bala o may mga reported na missing, may mga injuries so far. Salamat sa action Rex na wala man sa mga injured pa report kag wala man sa mga missing nga mga report action Rex. Di mga tarigiban sa mga area nga makuha nato na samtang aton sinigil monitor. Kanya po parayo why naman iba no? Escalante daw why man to sila? Ang Escalante na-contact kita kay Police Major Helget pero hindi naman na-contact kay wala sa isang number natin sa ila si Jerry Momo kaya mostly mga kapitan daw hindi natin dito masyado close magiging medyo layo-layo na o kita mga number mga ganyan ko dapat may listahan kita di sa mga kapitan dili dahil kay mga mochini kundi makadirect sa contact sa ila so muna muod ta magkadto sa IBC hall guro nila kag magpangayo sa mga contact sa mga barangay kapitan agot magamit ang correct sila kadlaw man o ang pangayo sa kinahanglan tag ila nga serbisyo man sa paghatag sa impormasyon. Sige. Kamay ato madulong nga mga dugang nga mga update sa sining aton sining emergency broadcast. So nasa balita na sa aksyon. Aksyon Radyo Bacolod report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Salamat gid Aksyon Roger Gotib reporting live sa Northern Negros Occidental sa area sang Cadiz kag Sagay mga kaaksyon, no? As Aksyon Radio Philippine Standard Time las 3:33 ang aton oras. Basta halong lang ang tanan, no? Ro aligmat lang kita sa way pamadangatan sang rescue team naton ti pasensya gid ilabi na sa silay nga mga areas kay kuan gid ka budlay sang mga lugar nga suludlon ti hindi gid guro matraka sang mga rescue teams naton mga kaaksyon, no? Sa linya naton we have Mayor Mark Goles sang Dakbanwa sang Silay, no? Iyari sa linya naton Mayor, mayong aga si Aksyon Rex sa Aksyon Radio. Mayong aga man Aksyon Rex, mayong aga man sa mga kauturan ko sa probinsya sa Negros Occidental, ilagirigid diri sa syudad sa Silay, mayong aga. Do hindi gid mayong aga ta ni Mayor, bangod man sang liwat naman nga pagsalyada sang tubig. Bahanong latest dara sa area sa Dakbanwa sang Silay, Mayor? Sa subong sa Civic Center, isa ini sa mga relocation centers naton. As of 1 p.m. kay ina 154 ka families ang nag-evacuate dito. A total of mga 570 ka mga individuals ang ara ditara diri subong sa Civic Center. Halin ini sa mga mambulak areas kag sa mga barangays 1, 2 nga naigo sang baha. Sa other areas sa mga Lantad, Rizal, may evacuation center sa Montserrat, Doña Montserrat Lopez Memorial High School, ginimo na sa evacuation center naton. Mga pilaya sa Montserrat, Mayor? Sa Montserrat, kinbuksan na sa DepEd ang Montserrat para evacuate ang mga kauturan naton nga nag-igo sa baha. Yung ginagidara sa Lantad kag sa mga Rizal areas. Mga pila dito, Mayor, may ara kada number? Wala ko data, subong kay ongoing ang rescue operations naton. So, sa mga kauman, sa uma, sige man tong rescue sa mga tao dito. May mga evacuation centers man dito sa mga uma. Ilopez, Cagawayan, grabe man ang igo ito sang baha. So, ang kapitan po, naigo man sa baha. So, may mga taytay, mga steel bridge, mga hanging bridges, nagkakanod na. So, ang sa may barangay Balaring, Mayor, ay doon kung may report na dasimo, pangayo sila rescue, tabang dito sa crossing Lugway, Purok 339, Barangay Balaring. Kabalo ko sila. Ang mga report na nagasulod di sa aton, nga puwerte man tong sa Balaring, kaga mga kabataan, aras mapaw sang kahoy, nagapakoyapot. So gina-rescue man natin dito sumong. Kaya ginapasalamatan kuman kadamo sa mga individuals na nag-augment diri sa aton nga DRRM, muna mga Cadre, Red Cross, kag ang taga-Bago, pati ko makadto madibulig augment sa amon nga DRRM diri sa syudad sa Silay. So, grabe ni nga ba? Na-expect na mo ni Kina, but why na mo na-expect nga mo ni kadamo nga reports ang nagsulod. Kung i-compare ko ini sa baha nga nagtabo sa January 1, do mas masabad di siya atong sa nagliga do 32 lang to ka-reports sa nabato namon. So subong ito times 264 ka-reports ang nagasulod diri. Amoy na nagapa-rescue subong. So masabad din sa subong. Nga naglala ang sitwasyon in terms ng tubig baha, Mayor, sa Silay. Pizza Uno, naglala ang sitwasyon pagka amo ni nga pizza ho, naglala. Pagit na no ang pinakarason, may mga report ko nga may dam ko nga gintuko dara sa area mo sa bukid nga portion? Ang ako na pagtanaw sini, result ini sang, well of course, pagbaha to sa January 1, kag wala untat ang ulan halin sa January 1 sa December sa subong, ang duta medyo mahumok pa. Kag dason gabing ulan gikagina sa kabukiran, especially sa Patag kag Gimbalaon area. So muna nga nagtinanawag ang tubig dire. Dason nagsugata, nag-high tide kay na mga lasay sang gabi. So muna nagsugatay naman, muna siya muna yung resulta. Gani no do amugid ni siguro ang
mabudlay gid actually may mga plano naman kag daw nag-meeting gani sa Victorias mo daw nagasugod na gani clearing ang Victorias sa mga areas dira nga posible agyan sang tubig baha. Pero ining reported nga quarry ni wala niya quarry sa babaw ano ning quarry nang ano to ganito minahan daw something daw may ginakayo tulos babaw mayor sang silay Sabihin. Dinto nga areas to do patag man to bla nga do ginakot bala mo do something daw mo nang ginakuha nila pero why man sang report na sa imo? Wala pa man may nagsunod nga report sa akon sina. Oo, gani man. Anyways, ang sige-sige pa man ang rescue naton sa mga areas pa nga may mataas ang tubig, Mayor? Yeah, sige, rescue ongoing subong. Ang rescue diri yapon, yes. Oo, ang mga dalan ta dra along dra magyanta sa Silayda magyan na sang salakyan, hindi pa? Ang Matagoy Bridge, hindi ginamagyan subong, medyo sa taas ang tubig dala. Kag dati ko ang report na baton ko din tay-tay dira sa may lugway, medyo taas-taas man. Nag-awas pagid sa subada sa may lugway? Yeah. Hindi siya pasabol subong, yeah. Okay, sige. Mayor, salamat gid sa time at least bisan paano nakahatag kita information. Salamat gid, Mayor. Yeah, salamat gid, be safe, kag salamat pa sa pag-interview sa akon sa buwan lang. Sige, salamat gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayor Mark Goles ang dakbanwa sang Silay na batian wala gid lamang madugay amo tong latest mga kaaksyon nga report gikan sa dakbanwa sang Silay. Sige pang pagkuha nila sang mga data sa mga evacuation center nga ginpahamtang sa mga barangays kag mga barangays nga ginbahaan as of the latest, no? Sige pang pagdalom ko sang tubig dito kabayunta nga mag-subside man gilayon, no? I-check tabi si Aksyon na John Diaz sa area sang dakbanwa sang Talisay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na John, kamusta drang area sang Talisay kag sa bayan ninyo nga mga areas? Way pagali. Sige. Dali gid lang, no? Ara na siya. Aksyon John? Aksyon Rex sa Gyapon Live kita nag-report diri mismo sa may Minuluan Bridge sa Cops ng Barangay Zone 8 sudad sang Talisay. Actually, ang information diri kaina sang nagsugod taas ang level sang tubig, especially diri sa may Taytay mismo. May mga pilak ka mga personnel sang concerned citizens watch iya ka Bureau of Fire Protection kag ang iya ka mga kapulisan aksyonerek nga na-trap digto sa mga panimalay bala diri mismo sa sulod sang Purok Riverside. That is why nga sila nga matanion sang nag-amat-amat na nubo ang level sang tubig. Actually kung aton na isipon kag aton ang tawon base sa marka diri nga nabilin sa kilid sa mga panimalay mga 3 ka hollow blocks aksyonerek. Aksyon na Rex amo ginaang ginubo sang tubig kay kaina lapit na malabot ang salog sang Taytay maong pero tisubong nagnubo-nubo na siya kag nagkanay-kanay na ang ilig sang tubig abi hindi na ginamo sinakabaskog ang current action Rex. Ang kakatabo subong is atong mga na-trap actually isa ka katapo sang citizens concerned watch is duwa ka mga miyembro sang Bureau of Fire Protection, 3 ka mga katapo sang Philippine National Police Special Weapons and Tactics o KONSWAT nga na-trap digto or na-stranded digto sulod ang amat-amat na nga ginapagwa sini nga matanion. Sa din area ni Aksyon dyan? Sa may Minuluan, sa may Talisay, Aksyon Rex. Minuluan, din nga barangay man? Zone 8. Amo ni sa Balakaina to ang pertigid nga nagralapaw sa mga panimalay ang tubig Aksyon Rex. Arabla ko pasulod ka sa may sulod sang Talisay, ang pinakauna nga Taytay, amo ni sa ang Minuluan Bridge. Okay. Sa may Daisumiko, nga central singuna? Yes, no? Diri sa lapit. Diri lang sa may Tuo, amo ni siyang barangay Zone 8. Purok Riverside, ini siya. Diri na-trap silang kay Golpiada, kabay kaina nga nagtaas gilayon ang level sang tubig
samtang nagapatigayon sila sa evacuation. Ang lain pa diri kay hindi sila tingob sa isa ka lugar. Pugtak-pugtak ining mga nagabulig rescue action na Rex. Amo to medyo may kabudlayan sila kaina nga mang-contact gilayon. Wala labot sining anom nga mga katapo, mga personnel abi nga nagbulit sa rescue. May mga upod pagit sila subong nga mga nabilin pagit digtoya nga mga residente nga ginbahaan man sa sulod. So ginadungan nila upod sila gwa, gin-rescue nila kag gin-evacuate sa subong ining pila pagit mga persona nga nabilin. Kung hindi ko magsala, may ara na duwa, I think, una nga nakagwa, no? Or matamat pa ining iban. Digto sa may panibalay kaina, nga atong kinabidyuhan, nga mo ini ang nakita naton, nga nagalabot na sa may asop. May isa na kalalaki, nga ara, digto sa pad, karon nga nagatulutindog, kag may ginakay o aksyon Rex, no? And then, wala labot sina, may ari man di mga panimalay ko mga pamilya pa, nga nagahulat sa may sagwa, kay may pila pagit sila, ka mga himata nga ato digto nabilin kay kadamo para diri sa purok ang 8 ni Aksyon Rex ng purok zone barangay zone 8 ang purok ka Riverside may angot ni siya sa may likod pagid isa ka purok pagid nga sakop naman sang barangay zone 10 kag zone 11 so ayning na suba nga ini kun usuyon may mga panimalay ginadi sa kilid no tubtob na digto sa pinakapuntang barangay zone 9. So may mga affected areas ginadiri siya nga ginatingwaan gid nila nga ma-rescue action direct. Itay tabitabo ining mga nabilin kay ina. And matamat na nga pero may ang evacuate naton sa evacuation center sa sa Talisay proper may ara pa action na diyan. May nabilin pagid man hindi pa sila kabalik budlay pa nga magbalik sila area kay kataas pa action direct sa liber pa tubig. Taas pagid mga abaga paguro katason sini hindi pagid nga do ka normal lang nga makakampante na sila tagas pagid ang libre sa tubig even diri sa ginasugudan kid ng evacuation ang gamay diri nga alagyan taas pa ang level sa tubig subot silingon may mga aton nga mga otoridad hindi pa magpakampante gid no sa mga residente bali ilabay namang evacuees nga makabalik sila tag sa mga pulian sini nga mga tinion aksyon Rex. Ano na may nagagawa may madamat nga nagagawa pagid lalaki no nga ginagapak pakadto diri evacuate actually may kalat sila nga uyatan may kalat sila ginauyatan hindi nagapangilihid sila malaki may pika-pika na di mong so diri sila nagapangilihid baskog ang currents ng tubig baskog gid kabuya kani ano doon niya gid kasi ni amoning problema diri kay bisan nga wala na nagaulan nagatulot-talitin na lang abi pero ang do is baskog yapon halin dito sa may bukid mahimo paubos diri aksularek mabaskog sa gyapon ang do amon ang kita naton diri sa may taytay do nagabusawak walang agi ka tubig kag taas pagkit sa gyapon ang surik do wala nga hindi ibla pala sa iban nga mga dalanon nga dasig mag-subside diri hinay gid actually ka nakagwa na pod niyo sir nakagwa na may pod pa kamo to ara na okay nakagwa na siya try ta di siya be amo ni sa ka members ang SWAT nga na trap dikto kay ina. So may mga upod pagid siya, may pang rescue pagid sila dugang aksyon Rex. No, sining abi kanina tong kay ina ko wala na bala sa mga personnel nga nabilin. Ila may mga nagkarabilin pa other than iya ka the RMO sang City of Talisay. Nyari pagid nga mga personnel, police, Bureau of Fire, kag ang volunteer SWAT, no, amo ning concerned citizens watch action Rex, no. Basa-basa man si Zero, basa-basa sila aksyon na Rex nga dito na nabilin. Sige pang ulan subong aksyon na dyan? Wala na din nag-ulan sa may Talisay. Nagkanay-kanay na sitwasyon. Good. Galikis sila nabasa silang nabilin to. Oo. Sir, kamo to nabilin kay ina? Kamo na trap? Kamo to na trap? Ano tabo, sir, aksyon na dyan na tabo? Yun naman sila to. Kain, mga ano oras ka mo ito nagsulod? Diyan na oras nagsulod? Mga 9? 9 ba to? 9. Tapos ano tabo, sir?
damo to na nabili tapos ni-rescue naman din pagwang iban. Oo, and then, Amo to nagdako pa ang tubig, way na kami nagtabok pagit. away na ka mo na wisdo pa magtabok. Pero samtang ato ka matugin, anong natabo ng lain-lain ka mga lugar o tingog ko kami, tingog lang kami, damo kami to. May fireman to dito ng Bikuan. So, di ka mo nagtineri ka doon sa second floor, amo na? Oo. Pero dito, kamusta ang sitwasyon doon kayo na? Taas gid ang tubig or ano man? Basket. Di ni makakalabot, sir. Basta taga kapaw gizamo no. Lumapaw na sa tao. Ang second floor, malabot na hindi naman. Labot lang. Labot na. Oo. Kano ka mo katindo? Kano lang ba? May taas pagin nga balay dito kami usakan lang tambay na kami sa taas. Okay. Pero kung lang taon, so sulod to na, o pa to nabilin? Meron pa man. Damo ba? Damo Oo. pa. So, i-evacuate pa to sila. Inay na lang to. Nabuo ng tubig para tiptib lang. Taas, pag Japan. Hindi pa gid Bastog makaya. May balay da nga naguba mo. May naguba na nga balay. Aras kilid na Oo. ano. Pero ang tubig to sa may babaw, baskog, pag panahon din, hindi naman. Hindi naman inay naman nagnubo na bala. Nabuo na. Okay. Sige, sir, thank you, Gid. Iyak SWAT Aksyon Rex. Namun isang isa dito ka mga na-trap o kung nabilin sa may area kay nasang nadalang nagbaskog ang ulan kag nagtaas gulpi ang level sa tubig Aksyon Rex, no? Pero nagpadayon daring ilang evacuation ang rescue nila, no? Dari mismo sa may area sa Purok Riverside, Barangay Zone 8, Sudad sang Talisay, Aksyon Rex. Live report gikan diri sa Gapon sa may Binuluan Bridge, Sudad sang Talisay. check ninyo tong area Blackson na dyan sang mga evacuisto kung pilatong dito? Yes. Dari sa may Talisay Elementary School, i-check namon dugay-dugay. Kaya actually gin-transfer sila from dari sa may lapit nga eskwelahan, gin-transfer sila dito sa may Talisay Main. Ang problema dito, kay way suga Aksyon Rex, no? Halos dari sa may surad sang Talisay, kay nawala sang suga do subong na nagbalik ang linya sang kuryente. So i-check natin to sila karon. Even ang opisina bisan di mo, naka-field sila tanan, wala to sang wala kita may makuha dito sa detalye, pero ito nga naton diri sa may eskwelahan mismo nga malantaw kag kamustahon ang ilang sitwasyon Aksyon Rex. Sige. Live report gikan diri sa Gapon sa may surad sang Talisay ang talibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Patrol 3 mga kaaksyon sa syudad sang Talisay. Nabatian wala ginamang madugay. Balikan ta si Aksyon Art Tayhupon or Aksyon Alvin Graba kay nakalusot na sila and proceeding na sila sa area sang Ibi Magalona, no? I-check balikan ta si Aksyon Art Tayhupon kag Aksyon Alvin Graba sa area, no? Kung kamusta huntang mga nalabayan nilang mga lugar from Silay down to Ibi Magalona and padulong sa syudad sang Victorias. Kung makalabay ini sila do bantagod dira sa may tabigi sa Ibi Magalona ay doon kung makalusot ang aton sining patrol, pero kung nag-awas ang area dira mga kaaksyon ti mabudlayan man siguro. Si Aksyon Art Tayhupon balikan tabi sa sining mga tinion sa patrol. Aksyon Art. Aksyon Rex, touchdown na kami sa mga almost siguro mga 10 seconds ko lang nakapanahog ko sa patrol. Arin ako di sa Victorias Coliseum, no? Nag-abot na din ang Victorias patrol. Coliseum na kamo, kalusot kamo Ibi Magalona. Oo, nakalusot kami, pero ang advice ko, Aksyon Rex, especially sa mga nag-travel, kung ang pick-up mo medyo nubo-nubo ang bravado, nagsululod yan ang tubig mo sa sulod, kay ara galapaw pa sa kunin. Ito hawak ko, Aksyon Rex. Sa Dindampi na? Sa may before sa Ibi Magalona, hindi ko familiar gisang lugar, pero may ara nga area nga nanubuan sa... Before sang Banwa? Before sa Banwa, siguro tinihaban guro na dang area mo na dagurong permi nga ginabahag across na dang tubig mo. Gani. Pero pag-abot ko sa tabigi, sa Ibi Magalona, kundi may pag-Ibi Magalona, sa unhan may rotay-tay dira, nga lampuas, nano na da, kamusta ang sitwasyon? Idea sa unan sang lampualin sa Ibi Magalona,
Why At sa Victoria's Coliseum, mo ay ang nag-awas sa tubig sa dalan na. gali. Hawan. Ang problema lang dire sa may area naman sang iyabas ang PNP sa RMG de Bla. Oo. Na mo na ding dalam-dalam kaya pa kami kalapot kay naghapit ko di una sa area sang ang patrol nga Coliseum. isa din niya nagrekta na to. Ang ara sa Ibi Magalona, sa Aksyon Alvin. Ibi Magalona siya. Ibi Magalona siya kaya dapat sila nakapabili no. Diri ko Aksyon Rex sa area no sa Coliseum. Coliseum. Damo pa di gyapon mga families, ready mga members Doli ng na guro sa PNP. Central Victorias kag mga kaiping nga mga lugar. Victoria. So, i-check ko pala di kay ma'am mo. Kung pinag-latest. Ma'am, morning ma'am, sa Aksyon Radio. Bali, bilang total na ma'am, siyang inyo ka na mo ni siya. As of 3:52 a.m. Kita sir ka-evacuate sa different evacuation centers. So, bali, ang drilling niya sa... Yung pa lang sa subong saya, 658 lang din saya. Tapos sa cultural center, may ala kita 227. Sa barangay hall, may ala kita 78. Sa Adventist Church, may ala kita 74. Kag may ara kita 4 nga outside evacuation center. So, bali, ining 4 ka outside evacuation center sa mga tupad ng... Nalalatives lang nila, sir. Dili ma'am sa Victoria, sa Coliseum ni amo niyang 658. Kuhay pa sila nakapuli rin sila bala. Actually, sir, ang nakasulod dito is 661. May tatlo nga nagpuli. So, that's why nga nag-658 kita sa subong. So, 658 sa Coliseum. 658 ang nabilin. Kaya taling number di kay na nila is 661. Kay nagpauling tatlo. Nagpauli. Amo na nga 658. Ano ba ito ganing mga lugar to? Ang sa cultural area nila is Di na cultural area man sa proper sang Victorias. Dali lang. Ang cultural ganito din na situate na lang. Near lang sa City Hall. Lapit sa City Hall. Amo na 227. Ang sa Barangay Hall, din nga Barangay Hall ni ma'am? Barangay 5, 21, 9, and 6, kag 3. So, muna siya. No, mga Barangay Hall sa Barangay 29, 9, 6, 3, total of 78. 78. Bali ang 78, ma'am, families na sa or individual. So, butang balon kung ang individual, sige, damo galing sila. Damo gid gali Aksyon Rex ang ginalawag ko ni gali nga total Family gali ni hindi gali ni kay individual no. So ang sa Adventist Church pila na ma'am 74 taga din na sila ya 3, sir. Barangay 3 outside ang matong 4 kay na so ang Aksyon Rex so far no grabe na di damo na di sa mga pagkaon ma'am ano naging provide naton sa mga tao di. So far, sir, nag-provide kami, sir, sa noodles, sa coffee, tinapay, subong, sir. Tapos, contact naman kami sa mga barangay sila to prepare para sila ng breakfast na provided man sang LGU, sir. Bali ma'am, mayo kay man sang incident reported nga related sa nga pagbaha nga may mga naanod, nagramissing. So far, sir, ng Kaloyan, wala. Ano ma'am ang plano si Michela? Ipatineron na lang di? Karon na lang mag-uladlaw sila palinon? Gina-check sa buong sir sa nga DRRM kung okay na nga magbalik sila area pero as much as possible tagid sir nga mag-subside na yung tubig kag secure nga before sila papulion gid sir. Ano ganun ma'am ang kompleto pangalan? RV Brillantes, sir. RV Brillantes. Oo. Si RB Brillantes, ano na siya? Di na siya? Bali, ano ganun posisyon ta ma'am? Si FWD staff, sir. Staff sang City Social Worker Development Office sa Victorias. Staff siya sa Victorias diya sang CSWDO. Grabe, okay. May mga kabataan, mga... Di na naghalin nga mga barangay na? Ano ni sila nga mga barangay ang compost, di ba? Sa nga rin, di sa Coliseum. Sir, ng Villa Victorias, Barangay 19A, 7, 13,
21, 9, 6, 19, and 12. Amo na action Ang next. king town niya? Ang Cantong, no idea, ma'am. Ano sir, Barangay 19A, Cantong. May 19A. anak kita sir Dulce sa Coliseo, may duwa kita sa Cultural. Amo na siya. Suliton ko lang barangay Villa Victorias. Amo ning 19A nga siling mo sulig sa Cantong. 7, 13, 21, 9, 6, 19, kag barangay 12. Amo na action next. Ang sa area din. No? So far, di mga kwando, mga tao. Anong ginpang bitbit da sa mga tao? Ang mga kasapatan nila nagkalabilin to? Why man ma'am sa mga ginbit-bit yung mga kasapatan nila, be, kung ano? May sir, nang ido man ang nila dala. Mga ido, iibuton ko rin karoon ng Sunrex, ha? Parang na mga kwandi. Grabe, may pamahaw sila na yung ginaproviding. Din sila sa sulod sang Coliseum? Why kami sa sulod? Ari lang sa entrance, di ba? Sa entrance lang yun. Kag, diris lagi na papwesto, diba? Nara sa stairs, diri pasaka, pasulod sa Coliseum. Pulong ko, di. Lason na ang iban, aso mo nga, rin sila kaliligya. Pagkaon. Nung mga pictures of Sunrise sa isan na tundera sa area sang station no, para makita sa aton nga mga ka-action. So, direkta diri sa area sang Victoria's City Coliseum with aksyon namin kirao. Aksyon ay hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Artay Hopon. Balikan ta siya dugay-dugay. No? Kay from Victoria's Coliseum, move out na siya pa Victoria City proper. No? Tilabayan niya ina ang Bangga Victoria's Milling Company. Lopwes. May Lopwes. May wine na Lopwes. No? Bangga Daan Banwa. Pakadto na sa Victoria's. No? Labayan niya na ang headquarters sang 39th Sadto pero do 605th Mobile Force Company subong sini nga mga tinion. No? Sige, balikan ta lang sa Aksyon Artay Hopon gikan dra sa Victorias. Kadtuan ta na sa Aksyon Alvin Graba sa Ibi Magalona. Gin-check ni Aksyon Alvin Graba. Actually, may pila ka mga pamilyang yara sa covered court sang Ibi Magalona City proper. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, kamusta dra sa Ibi Magalona? Sabi ko kunara na nagasinyas ka sa akon nga. Aksyon Alvin? Rex, kamusta ako niya communication? Ate, okay, gid. Mas okay pa sa imo, no? Yes. Te ara ka subong sa Ibi Magalona covered court? Correct, Aksyon Rex, despite on patrol, diri kita sa area sa Ibi Magalona proper. Actually, duha ka barangay diri Aksyon Rex ang ari diri karon, no? Napahamtang sa Ibi Magalona sa covered court mismo sa Ibi Magalona. Sa diin, duha ka barangay I believe from Tansa and barangay San Jose, Aksyon Rex, no? Sa aton sining Facebook. San Jose, dito to sa may unhan pa sang Banwa. Yes, Aksyon Rex sa Agwa, sa urungunan pa sa Banwa. Actually, may isa diri ka, wala lang madugay, isa ka truck na naman Aksyon Rex, no? Ang nag-abot. Kargado? Halin din sa area sa barangay San Jose. Ang nag-abot wala lang madugay Aksyon Rex, kagdiwat nagbalik na naman. Kay I believe, ato dito subong, si Mayor Malacon sang dito sa area. Ato sa may rather sa San Jose, Aksyon Rex. Amo nang initial info nga ato sing nakitaan rather na kuha sa pila ka mga men diri even ang mga kapulisan si led by Police Captain na katunina ang atuman sa lugar. Actually, Aksyon Rex ginbutangan diri sa silbing Dokyo Bicol Bala Aksyon Rex
do tent inapolong tent kitan mo sa atong sini nga Facebook Live nga pila ka mga kabataan tugtog karon ang bugtaw pa sa gihapon no ug ang nila sini nga mga ginikanan walang ibang aksyonarex nagsarado na nga ginsarado naman ang pila ka mga tent diri sa sulod sang covered court sa EV Magalona. Now ari sila diri napahamtang along the stage while ang ibang aksyonarex ara sa babaw mismo sa ikaduhang panalgan. Ano nang blonga daw kuno bangga-bangga ano naman? Hindi tent amoning tent aksyonarex. Tent na nila? Oo, tent nila silbi nga tulugan sa 27 ka mga pamilya. Plus wala lang madugang, wala lang madugay. May nadugang na naman aksyonarex. Tino may ang sa likod sino daw may balay pamananga sa taas na balay na? Yes, ipamangkot ng tandi kung ano ni sa babaw dampi kay ari man diri ang mga kapulisan sa idalong sang EV Magalona PNP plus iban ng mga rescue. Sir, ano ni sa babaw diri dampi sir? Ang office na sang among nga public plaza. Office so ining mga ari diri subong sir pila na ni ka pamilya so far wala ko yung idea niya kung pila kami daw kay di matamat pa man lang Tansa barangay San Jose duha ka barangay isa lang ni ka barangay Aksyonarex no Tansa kag barangay San Jose masaka kita Aksyonarex barangay San Jose Tansa kag barangay San Jose duha lang ni ka barangay nga affected dira sa banwa sang EV Magalona. So far, amo pa lang ni ang record diri sa mga rescue teams, no? Especially ang men o personnel sa EB Magalona, pero masaka kita Aksyonarex. Base ni ara pagidman na iban kay subong sini bisan ang hepe sang kapulisan sa EB Magalona masako man sa paglagaw sa paglambiyong sa ila sining lugar para way di alagyan masaka kita punta ni Aksyon Rex no sa stage pero diri kita sa ilang opisina na lang Aksyon Rex atong ginpamangkot mo kabina sa covered court gali na da? Yes sir sa covered court ari dari Aksyon Rex para makitan sa atin sa Facebook tayo makitan naman na ara sila sa may tent kay medyo nag-ari na kita sa babaw ari dari ang mga personnels and at the same time ang mga tagsa ka mga pamilya ang ari naman diri sa may tent ng Pino kumakupunta ni sila kaya yung talaga ng Direction Rex mga kabataan may baby pag-anay Direction Rex, no? Sir, nagkasubong sa Aksyon Radio. Dito mga barangay hali. San Jose? Barangay San Jose? Barangay San Jose. Oo, kamusta dito sa inyong area to? Dalo man to naman. Taga diin na tubig. Wala pa hawak. Wala pa hawak. May hawak na doon. Oo, nagligad gin baha na sila? Kamagana pa siya, Rex. Nagligad gin baha man na sila da? Nagligad gin baha pa mo. Oo, tango, no? Ikaduhan nyo, no? Ikaduhan na rin. So na, Rex, no? Ginbaha ang ila sining lugar. Ang sitwasyon dito, tagahawak ang tubig sa kabibigan. Oo. Wala na yung flanganan. Oo, tagahawak kanan. Amat, no? So na, Rex, ma'am, kung gina-sinisan, pinag-pamilya? Wala ko nila. Wala ko nila. Sagan ko lang po. 27. Pag-additional na naman? Bago, ganun po. Mga families. Families na. Tanani from Kontanan, Tansa, Kag? Tansa, San Jose, Tinihaban. Tansa, San Jose, Tinihaban. Aksyonarex. Tatlo ka barangay. Tatlo ka barangay ang Tinihaban? Oo. Yes, sir. Tatlo Ang Aksyonarex. Tinihaban, diri niya to sa Silay, bala to sa may Lugway to. Tapos Tinihaban daw mo na yung area na mo.
Oo, grabe mo itong baha to along the highway nila Aksyon Rex. Pero kung pasunod ka na sa proper sa ibig Magalona, way na ginman siling din na baha. Ari kita sa ikaduha nga kwarto naman, no, sa ilasin nga opisina nga ginausar man nila karon, pila ka mga pamilya man nga diri nga serving nga tululugan temporaryo sa mga kabataan. Aksyon Rex kag of course ang pila ka mga pamilya man ang ari diri. Sang nahambal man kagina ni ma'am, nadugangan sang tatlo di modo from 27 into 30 families ang ari sa karon Aksyon Rex. Pero basi madugangan pa kay ang ila sining rescue trucks ang liwat nga nagbalik sa area sang may kwaon pa? Come again? May kwaon pa? Yes, Aksyon Rex, may kuhaan pa sila. Ari ginakit sa babaw, makitaan mo sitwasyon sa ibang diri ang binapatulog sa kabataan. Although may ibang diri nga nag-communicate o nag-communicate man sa ila siguro sining pamilya kay Ari, hindi kita kasaka sa may stage, kundi ari kita mismo sa may opisina nila Aksyon Rex, no? And ang mga kapulisan, para man na nagbantay man sa ila, even ang record sang, I think ito man kung hindi sila DSWD or maybe Aksyon Rex parts ng rescue teams, no? Na dari man diri nga mga workers na sang kwambla, sang banwa? Yes, sir. Actually, ang na-istoryan tang ilang mga men, hindi man sila so far makahatag sa saktong nga detalye because sunod sa ila wala pa din sila sa permiso nagikan sa alkalde kay Mayor Malacon. Kay ang alkalde Aksyon Rex masakuman sila sa pagbibig. Para way ka man da sensitibo nga pamangkuton guro sa ila. Dani man. Si Mayor pagintudlo nila, si Mayor Yasako to ya. Oo. Masako Aksyon Rex, no? Pero basi available man kay Homo ang ila sining hete masako man sa paglibot. Si Sir Katonina way da ang alina sa dulid nila. Aksyon Rex nagalibot man sa pinaka mga barangay. Ari man diri subong, no? Ang ila sining deputy, I think ari diri si Police Chief Master Sergeant si Sir Pamangkot. Si Deputy Sir, para. Sir, alang-alang pa. Sige. Nagkalibot pa man Aksyon Rex. Ang ila sining patrol. Basi total ari lang man na sila Direction Rex magkabantay man. Sinong makuhaan tala data parte sa mga evacuees dira man? Amo pa lang si Madam Day, mag-tweet ng si Madam Day. Sir, may misal na kita sa data. Pero kada mo parang data ng data. Putan sa lang kami kung tansa at makapan. Sa Lute. Ang ginisa ba? Yung abang part na po. Tansa nga sa Lute. Ang ginisa. Pero wala ko kompleto na detalye, no? Kung ano mga pinaka mga sa kabilugan, pinaka mga barangay, pero ongoing pa man. Yan, man Aksyon Rex. Bago lang na nagalabot ng nag-evacuate sa? Oo, amo pa lang ni Sir, mga nanong oras na talabot ni Sir? Mga iling na pinaka na ha? Ano kuno? Ano Aksyon Rex? Alas 12, 12 o'clock. Di, alas 12, way pas la data? Yes. May mga records man to si Madam Ara sa state subong Aksyon Rex. Si Madam? Siya. Atong din pa magkatakagina ang isa sa mga personnel o empleyado abisang banwasang Ibi Magalona gakuha pa man sa ila sining nga mga record basin kompleto. Kasi makakuha kita dugay-dugay Aksyon Rex sa kung as to kung pila gate ka pamilya then exactly nga barangay
Dali lang balikan ta si Aksyon Alvin Graba sa nautod nga balita gikan sa banwa sang EB Magalona. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 4:12 na. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba sa nautod nga report gikan sa banwa sang EB Magalona. Budlay gid kay daw ay kay iya sang makuha nga information dra. Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Rex, balik kita. Aksyon Rex, nag-iwas na may Basiga patuyo na sila da? Why man? Amo. May nagabot na naman. Actually, ini ayuda siguro pati pagkaon man Aksyon Rex. Ate mo na yung mayuda. Oo, may nagabot nga pagkaon kag mga mineral water para sa mga gin-rescue nga pamilya from Tanza and San Jose. Kasi na-preparar naman di. May araan man Aksyon Rex mga tinapay nga na plasta naman sa mga lamesa nga palamahawon. Ang importante diri Aksyon Rex may nipilitan bala ang mga kabataan. Kasi actually matugnaw nga paagi man sa pagkaon. I think kung anong way pa man abrihan pero at least importante abrihin na lang. Abrihin na lang. Okay, sa dito, baling nagalabot na, way na dugang, bali tatlo lang to ka mga areas, Tinihaban, ano pa to galing areas to? Tansa, kag San Jose. Bali tatlo ka mga areas dira sa Ibi Magalona nga ara na ang mga pangdala dira nga mga evacuees sa covered gyms ang Ibi Magalona. Yes, sir. I-check tayo basing may information ka sa kinang yung Malugo. Malugo Bridge? Malugo. Oo. Basi apat ni Aksyon Rex, no? Kaya nga, iban na to sa stage, hindi ko kabalo kung hindi nasaka, diri man. Pangitada na yung salakaan mo, daligid lang kay matag ko anay commercial, so? Yes, Aksyon Rex, no? Pangitada na yung salakaan mo, hindi lang magkabit-kabit, ha? Nga, amo. Basi siguro sa likod. Kung hindi taga-diri mo. Pamangkot, ah. Aksyon Rex, sa muling sitwasyon na diri, no? Sa area. Sa Ibi Magalona. Balik kita dito guys, basi pa lamang mag-abot man ang alkalde sa banwa. Kaya ko kita sa lugang pagid ng mga detalye. Asko sa mga ginrescue nga pamilya, ano ang mga lugar sa barangay, actually pinaka mga barangay sa banwa sa Ibi Magalona ang naapektuhan sa sining pagtaas sa tubig. Sitwasyon, diri sa area sa Ibi Magalona with Aksyon Dixon Tahong. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang sa mga kaaksyon tanga nag-cover sa aton sining special coverage sang Bantay Baha sa Aksyon Radyo Bacolod sa pila ka mga areas, especially sa Talisay, Silay, Ibi Magalona, Victorias, and pila kabahin sang Manaplas, Sagay, ang Cadiz, mga kaaksyon. No? Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials pag higo panay sa mainit nga coffee dira sa mga kaaksyon ta. Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon, matag ta pila ka mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na.
gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan, responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan.
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalat na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat.
inspirasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Nasa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 4:40 na nga oras for 40 na mga kaaksyon. Kabayuntang amat-amat nang nag-subside, no? Amat-amat nang mag-subside ang tubig sa pila ka mga areas sa Talisay, Silay, ang Victorias, no? Daw mo gining daw natamaan gid daw na sulit ang mas kung si Mayor Goles pa kay na mas nagdoble pa ikumpara sang nagligad nga January 1 nga pagbaha sa mga areas ngayon do nagdubli pa iya subong ay puwerte. Balikan ta si Aksyon Artay Hopon sa syudad sang Victorias. Kamustahon tabi ko nakalusot sila sa proper sa detalye Aksyon Art. Aksyon Rex Y nakita nagpenetrate to kay ari ding command center. Ari naman di si Mayor kag si Dr. Shepard sa Coliseum. Ara na da? Ari lang din sila. In fact, ari man din ni subong si Commander Lodovico Lebrilla sa Philippine Coast Guard. Nagtanabo ay kami diri kay na dito na labayan namon ng iba nila nga team sa Silay. Bayara man gani sa EB Magalon namo. Actually, Aksyon Rex may mga check sa number of families nga nabilin diri subong. Kaya na po di 658 pa ang number of families. Nahimo na lang ang 656 ni kay may nagpauli. Galing kay may additional naging report din nga ara sa mga barangay hall kag sa ibang pagid no, nagaserve nga evacuation center. So, ang record actually sa CSWDO naga-change ini from time to time. Dahil may mga rescue operatives kag responder nga nagakabto pwede kag nakahatag sa report. No? So most likely, maguladlaw ni karon Aksyon Rex diri pa nila ma-reconcile ang tanan nga mga record sa ila sining report. No? Kuhaan ko lang statement si Commander Lodovico Lebrilla Aksyon Rex. Ara da sa Subo? Ari di siya. Ari siya sa Philippine Coast Guard? Sa Philippine Coast Guard. Kay nagkadto gid siya. Sir, excuse mo na tayo, sir. Basikon baka sir, live po tayo sa Aksyon Radio Bacolod, sir. Si Aksyon Rex yung anchor natin. Aksyon Rex, kasama natin si Commander. Doon mo ni si Sir Kabalo ka, sir, may logo, sir, no? Kabalo mo na. Kabalo magaling. Kabalo siya. Ma-practice.
Sir, pila ka team ang nag-responding upod mo kay na? Kagina, bali tatlo ka team ang aton na nag-responded dito sa Talisay area. Okay, may nagyan ko gina itong team mo sa Silay daw pila man to sa kabilog. Amo to sila sa imo bantog yapon sa. Yes, balikin natin nato ng team na naton. Arang iba sa Talisay, arang iba sa Silay area. So, bali, may mga auxiliary man sir na nagbulig, no? Sa inyo para nga mag-respond sa sining nagluntad nga pagbabaha. Yes, sir. May araman naman ng mga auxiliary na nga magbulig. Sir, so far sa inyo, why ka mo recorded aping nga daw related incidents ng pagbaha nga may tao nga napilasan o nagkalamising? So far, sir, wala mang ginda recorded. So, mali sir, mag-stay ka mo dire sa Victoria's temporarily, subong? Yes, sir. Yes, sir. So next, si Commander Lorico Lebrilla ang aton si Tagpamuno sa Philippine Coast Guard. Sir, thank you so much, sir. Amula, ang mga team hindi actually ari sila. Nalabayan namon kay ina before kami nagsulod diri. Sa hindi magalo na amo tong ginambal ko kay ina nga tuman pa kadalom sa tubig. I don't know sila sila nga ulwat Pero daw kung pwede na. magka-penetrate na to sa pakadto sa proper sa Victorias ikaw? Wala pa Aksyon Rex kay Pero ang advice kina. malabayan? I-check ko rin karon sa mga grupo tabla sa police shop. Oo. Sir, saan siya arin? At malabayan na subusan? Arin siya, sir. So, sir, balik agin. At may nagambal sa ako. May inform lang ang tubig. Malabayan pa man kay di man siya tama kataas. Daw ara man lang sa tuhod. So, pwede pa makakadto sa proper. Action Rex, pwede ba makalabay? Dugay siguro kung yung gina-consolidate ko mga record di sa DCSWDO. Oo. Ginapangita ko pa man gani si Dr. Kailian kay sir, thank you sir. Araman daw si Dr. Kailian? Ay, siya nagtabanay kami kay na. Sila gyari ko din nakita kung patrol mo naglabay. Upod sila kuno ni Mayor eh. Tara ko di anay sa CDR rin mo be. Kay ari man lang ding office sa sulod eh. Kung base ari di sila. Para magkakuha lang ko bisan initial lang sa pero amo na record now so far sa Victoria's Day. Kaina ko ni 1,041 no ang total families nga ara sa records ng DS or CSWDO nahimo nga 1,048 as of 4:42 AM. Ang estimate na Aksyon Rights kay way pagidman gina isa-isa sa CSWDO ang matabo sila nga i-multiply mo kinangagkadamoon by 5 Aksyon Rights by 5 ang marang matabo so mga more than 2,000 signal mo? Signal? Hindi. Kaya na masunod ko tani sa office nila rin. Ara si Mayor ang tulgita kung si Dr. Kailian. Okay. Galing ga discuss pa sila eh. No? Base karon makakuha man ta. Magwala ko Aksyon Rex na eh. Kaya indicate ko. Magwa ka sa diin? Penetrate. Ha? Magwa ka sa diin? Hindi siya ka opisina sa rin. Kaya okay. Isili di sang kuano, sang Coliseum. Ari man di sa right side ang iya sining opisina sa DRR mo. So ato si Mayor palang kakita ta sulod kag si Dr. Sifard Kailian. Ga istorya sila actually. Dito man naghahalin bago lang si Commander Lebrilia nga upod nila Aksyon Rex na nga nag-discuss ban. Amo na niya ang record sa Victorias nga 658 na nga mga pamilya kag more or less mga 3,200 ka mga individuals? Hindi, ang ina-Aksyon Rex, ang ginalawag mga 656. Diri lang na iya sa Coliseum. Sa Coliseum mo'y panayalabot sa iban nga kwan. Pero ang total number of families is 1,048.
Sa ako lang di ba mo? Kaliban na? 1,048. 1,048? 1,048. Oo. Amo na kayo na. Pamilya. Pamilya na, pamilya. Ang individual siya, mga pila ni more or less? Take ko ni multiply mo by 5 ang every family, 5,000 Aksyon Rex. 5,000, no? Ang total. Oo. Pero kung ang sa Coliseum de, nga 661 kayo na, nasubong nagyan, nag-656 na lang families, kung multiply mo na by 5, tiyangwa sila, mga more or less, sobra 2,000 man. Oo. Kamang individual. Kaya dito sa Coliseum, ginsunod dito ginabala sa may ginabasketballan, ginlaga. Why ito yung Aksyon Rex masyado sa nag-standby? Jutay lang to ya. Dala sa mga pangilid, Ari siya pulo pangilid. Ari dis na daw medyo hindi diya tugnaw eh. Kunari ka di bala sa pangilid, kag sa sulod to, ang posisyonan mo to do ka pigaw. No, kay siyempre alangan ka pa sa pulungkuan kundi dapat makahiloy ka. So mo ning sitwasyon dire Aksyon Rex, kasi dugay-dugay no magka-interview kita kay Mayor Palangka kag kay Dr. Sifard Kailian or pasi pwede man nga sila matawgan ni aksyonan no. Kay kung nagsulod dito abi nagkakapatay ang signal ko kadula. No kay ari sila sa kilid sang o sa sulod sa opisina sa DRI mo nga ramtang diri mismo sa bahin sang Victoria City Coliseum. No? Ang halin diyan sa Coliseum, siling diri sang miyembro sang Victoria City PNP, passable na saya. Pagkabto kung magkabto kita dito sa proper Aksyon Rex. Galing ito kayo, useless na kung magkabto kung puto karon kay Ari man di si Mayor, Ari man di si Dr. Sifard Gerhardt. Basi mapamasaran mo lang to karon sila to sa gym to bla? Sino? Ang mga evacuees? Oo, mga evacuees i-try tag itong ma-penetrate kag makuhaan mga pictures karon. Kay sa isimbahan to sa Adventist mo, may ara sa cultural center nila, 209 families. May ara man sa barangay hall, no? Amo to lang 19 mga barangay hall kay naginlawag na to Aksyon Rex. Kag may ara man gani sa outside nga ara sa gwa no sa sining nagasurvey nga mo ni ang ginamutangan na sang evacuation center. Kali mga tao sumong dito dapat amat na gani. Luyag na nila magpuli Aksyon Rex mo. Galing ang Philippine Coast Guard nag-advise kag ang DRRI mo diri. Paro adlaw-adlaw na lang nila. Gani kay brown out subong eh. Dili na sa Coliseum ang daw nagasiga ako. Outside do white supply sa kuryente. Basi dugay pa ni magpanumbalik. Di mudlay ni karon ko magbalik sila sa ila lugar. Ginang dulom la. Nga hindi mo makita ang ginagyan mo. Nagbasi ba di sila siya ka pa kung ay pagid totally nga nag-subside ang tubig aksyon na Rex. So mag-tunar kita diri, try natin karon lang malabot ning iban nga mga area. Hopefully pagbalik ta to basi blakon nagalali naman to sila sa ilang na standbayan nga nagaserving temporary shelter nila or evacuation center. Hopefully maabtan to karon sa proper mismo sang Victoria's City diri sa Aksyon Rex na sa proper. So po diri sa patrol with Aksyon Nani Kirao. Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balikanta si Aksyon Alvin Graba sa Ibi Magalona. Kamustahon ta to ang sitwasyon basi may data na to. Kabilugan nga nag-evacuate sa sining pagtaas ang tubig baha, no? Kag tiga matamat na gidman butlak na siguro si Haring Adlaw, no? Dugay-dugay pila na lang ka minutos mga kaaksyon diri sa Bacolod ti daw nagrutuhaw ang Haring Bulan kay na, no? Kabayonta nga magmayo ng tiyempo
Kag ti sa mga nabahaan kabayuntang safety lang kita gyapon, safe lang kita, no? Bugos nga pamilya intact sa gyapon, wala sang nadula nga kabuhi, kag bisan pa ang kasapatan ta basi kung naluwas man lang yadto, no? Sige, balikan tanay si Aksyon Alvin Graba sa Ibi Magalona sa sining mga tinion, no? Daligid lang, no? Sa detalye, Aksyon Alvin, kamusta ka Dranoy? Aksyon na Rexa, wala lang madugay, nag-abot ang alkalde sa banwasang Ibi Magalona, si Mayor Malcon. And wala lang madugay, gikan man sa paglibot sa pila sa mga lugar nga nabahaan sa iya dining banwa, no? Pila sa mga barangays, kay since nga daw exhausted si Mayor Kapoy, pero wala sa tulog. Pero para monitor lang ang lakat ng panahon sa iyang lugar. Musta sa si Mayor. Mayor, nagkasubong sa Aksyon Radyo Bacolod with Aksyon Rex Cantong. Mayor, kamusta ang mga barangay ang apektado sa inyong banwa? Mayong aga Aksyon Rex, no? Dapat palamatin natin. Actually, ang ating subong na apektuhan yung mga barangay, Barangay Tansa, Barangay San Jose, parts ang Latasan, kag area sa Nabukid naton, ang San Isidro, area kag parts ang Barangay Pasin, no? Kag part ng Barangay Kunsing. Ang mga area nga natuan sang Baha, in which alis mo sa aton nga plaza subong, hindi mo na evacuation center naton, pangay pa ko record sa aton sang MSWD naton ding personnel, kung silagod ang ato na mga evacuees nato, no? So nakalibot naman kami bago namin abot ubot sa isang ako bes mga kakamang councilors nangatang ito itong mga pagkaon ni nakang tubig kag nakita tagid niya perti ka sulog ka tubig, no? Especially dire sa highway going to Silay, kining tinyaban nga Taytay, no? Tinyaban dos sa Taytay. Kag hindi na passable tungod sang volume sang tubig nga perti ka kusog. So ato man tong may assistant na to din sa ato nga sa atong kapulisan headed by COP Katunina nga ginagiyahan nila ang mga motorist nga maglabay sa Taytay. Sa karon sir, ano ang mga lugar kag barangay tuman nga apektado sa sir taga diin sir kay dito kani? Actually, nag-subside na, no? Nagnubo-nubo na, nubo-nubo sa tuhod, pero kanina, may mga area nga lapo sa tao, iban din sa mga nag-evacuate, taga-tansa ini, no? Nalapawan ni ilang mga balay, pero so kaluyan sa mga Ginoo nga naguntad ng ulan, mga taga-tuhod, no? Ang tubig sa proper tansa. Kung basta na kagina Mayor, it seems kang ulan sa bukid ang daludo sa tubig plus ang high tide. Actually, nakita namin halin sang aga ambon diri sa aton sa ubos. Pero na-monitor natin sa bukid kapag usog ang ulan, no? Ikadua, sa hapon wala na untat ang ulan, no? Kag nagtaob kita ng mga 7 o'clock, mga 1.6 ang high tide. So, isa naman na siyang rason, in which hindi lang ang atong banwa ang naapektuhan, ang katupad natin ng mga syudad, Victorias, kagang sila, nauna pag-ani sila yung naapektuhan dito, pero in which pagi sa atong mga kapdanan ng mga mayors, aware kita, kag nakapreparar, so napabalo natin mga barangay official natin at the same time, aton yung mga team, sa rescue team natin, na-preparado kita tanan. Kining anong ka mga barangay nga na-mentionar ni mo, Mayor? And amo na ang mga previous nga na bahaan man, New Year's Day, January 1? Yes, nagdugang lang ang part ng barangay Pasin, no? Kaya ang tubig siyang nagligad sa Imbang River lang yan nakita natin, subong pating Manugo River nagtaas, no? So kanina, ang problema kung kaysa na ang ara ng rescue team naton nga ginapa-intending aton mga pumuluyo, especially ang barangay official nga kinahanglan na evacuate, but then may resistance kita, no? Nga hindi sila magaling sila panimalay.
So ginsaylo lang namon sa nataasan nga area para hindi sila malabot ang baha. Nawas diri sir sa plaza sa EV Magalona. Is there any evacuation centers to we have? Actually, may kita i-identify dito sa Barangay Tansa ang high school, ang skulahan nila, high school, iya kadeped, kahit 2-story, okay itong inalang nga lugar. At ini nga ito niya, evacuation center ng Inubal sa plaza, kung may kinanaan pa ang ito niya munisipyo, ang second floor available man, and may kita sa National High School, may available ang evacuation center. Yes. Subong action rec kay stomach development for the meantime sa mga evacuees. Magluwas diri sir, ano ang mga ayuda na tadana para sa mga affected? Actually, ang atong si MSWD, si NBB, no? Ginapasuma ko sila sa iyang affected families, no? Household. Kaya doon kayo matipo naman kita sa atong food packs para ipang-distribute na mga magsanad lang. Yes. So that's si Mayor Tatlo to ka areas, no? Ang affected, 30 ka pamilya. 30 ka pamilya na yan. Actually, wala matas ang total niya estimated niya. Ang 30, sobrang 30 action works. Okay. Ang mga areas nga affected ni, ano ni nga mga areas gani? Sorry, ano to, Log? Ano nga mga areas ni Mayor ang apektado gani? Tansa? Okay. Barangay, una ito na Bukidno, Barangay San Isidro, Barangay Consing, Barangay Pasil, Barangay Tansa, Santo Niño, San Jose, Latasan. Okay. What about ang Malugo River? Kamusta? Ang Malugo? Actually, ang ito nakibot nga sang January 1, wala ginamay tubig, sumbutag sa kaya, no? Okay. Ang gunos ang tubig. Ang ito ginulpahan kami, nga ang mga sagad niya sa suba, pinasaka namon sa babaw ang ilang pamilya. May nag-message diri sa ato, no? Dra sa Barangay Damgo, Ibi Magalona, taga-liog kuno lapit sa suba? Actually, ang Damgo, iba niya tubig rin sa Malugo, no? Na, pero wala kita to maging may nag-report sa ato niya ma-evacuated o pwede kaya Manila do local man dito ng lugar. Sige, Mayor. Mayor, salamat kita. Thank you, Gid. Madamong salamat na yaga. Aksyon Rex, si Mayor, thank you, Gid Mayor. Yes, si Mayor Manakon Aksyon Rex, no? Ang sa karon wala pa gid sa nasumat ni sila ang affected families, but sa dimensional kagina ni Mayor all action Rex kung including na ang Malugo na wala na lapawan pero subong niya grabe na, so nasupagali sa kabilugan mga 8 ka mga barangay kaya sininga lugar action Rex ang apektado in which ang lugar nag-serve na evacuation center ang diri sa covered court sa EB Magalona sa proper. Ikaduha action Rex ang Banwa or rather may ang mga Tansa. barangay konsing pa to sa ginagin lang. Oo, may pero wala pa dra yan nagindala. Wala na gindala. Wala diri gindala action Rex, no? Wala diri gindala, only ang area diri daw duha, no? Ang sa ginisinan ni Mayor niya ang ginagikan sa area sang Tansa nga medyo dalom katama nga gin-rescue sang mga katapo sang inasin nga RRMO ikod man ang pinaka mga personal sang Bureau of Protection. Ikaduha ang area sang San Jose Action Rex nga karon mangin masanaaw ang lugar basta mga bisitaan na natin ang lugar kay ang abiso sang pinaka mga taga diri kay may mga lugar nga medyo na daluman pa pero para sure na magsuro sa naaw para hindi naman delikado. Gani. Mag-aro sa naaw makita mo ginang sitwasyon Aksyon Alvin Correct, Aksyon Rex mo na ang sitwasyon Aksyon Rex diri sa area sang sa area sang EB Magalona Aksyon Rex. Ako man sa karon kay istoryahan itang alkalde sang EB Magalona upod ang vice mayor
sa ibig magalaw na kagapilat para sa mga councilors. Dugang mga update aksyonares sa basi dugay-dugay, magpila sa naaw ni saktuhan naton ang mga lugar na dimensionar sang alkalde. Direct diri sa banwasang EB Magalona with Aksyon Nixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba kag Aksyon Nixon Tahom direkta sa Banwa sang Ibi Magalona. Ti way ni tulugay mo. Ti kay amo na ning sitwasyon ma tinulog ka pa imo yati ang mga alkalde, mga opisyal sang Banwa kag syudad, mga kaaksyon hasta subong sining nga mga inura sige pa lighot, sige pa taris-taris sa mga lugar. Si Aksyon na dyan, why na siya? Kamusta ang tabing area? Basi kung ara pa siya o kung naka-iskerda na siya, no? Lantaon ta lang kung naka-iskerda na, kay pa-check ta lang na karon kay Aksyon Art kag Aksyon Alvin Graba dara sa Silay kag Talisay area. Daw mong natamaan kay ang Victorias to, according sa initial nga report ni Aksyon Art, pwede na gali maagyan dito mo. Pero hibaloon ta na karon dugang mga kaaksyon sa kay Aksyon Art tayopon. Kay Mr. Donato Abuan, mayong Aksyon Rex mustang Talisay watching from Cavite. Kay ang Talisay to may mga evacuees man, sir. Pero still ginalauman nga mag-grow adlaw makuha tagid ang full details ni, no? Initially mga kaaksyon sa aton sini nakuha nga mga balita dira sa aton sini nga mga action reporters ang sa evacuation center sa siyudad sang Talisay, barangay Zone 4 A nga may duha ka pamilya composed ni sang napulo ka mga persona, no? Amo ning initial nga report pa lang sang rescue units sang city disaster sang siyudad sang Talisay, no? Zone 4 A may duha ka pamilya composed sang pulo ka mga persona. Zone 12 nga may 21 ka pamilya kag ini composed sang 48 ka mga persona, no? South Elementary School nga may 5 ka pamilya kag 14 ka mga persona. And Zone 3 Covered Court may 45 families. Zone 2 mayara 100 more or less, no? Kapamilya mga kaaksyon sa Zone 2. Sa Zone 16 Chapel may yara sang 7 ka pamilya kag ang Bubog, barangay Bubog nga may 55 ka mga pamilya nga napiktuhan sang tubig baha. Initial pa lang nga report, base karon dugay-dugay may additional nga mga information gikan sa city disaster sang syudad sang Talisay. While sa Silay Civic Center naman nga balita, based diri sa ginpagwa nga data sang Silay City Disaster Risk Reduction and Management Office, upod man ang City Social Development Officer Office, mga kaaksyon sang syudad sang Silay, mayara 191 ka pamilya nga kung sa din mayara 681 ka mga individuals ang saylo anay temporaryo sa Silay City Civic Center, no? Dira sa Dakbanwa sang Silay. Sa Ibi Magalona, may mga additional pa to actually sa pinakalites nga report ni Aksyon Alvin Graba. 30 ka mga pamilya ang yara sa covered court gym or covered court sang Banwa sang Ibi Magalona gikan sa San Jose, Tanza, Malugo kag mayara man ganing nga evacuees gikan sa Tansa National High School, no? Araman dira sa Tansa National High School. And sa syudad naman sang Victorias, initially mayara 1,048, no? 1,048 ka mga pamilya kung sa din naglabot ini more or less mga 5,000 plus ka mga individuals
ang yara sa Victoria City Coliseum sa Cultural Center kag mga barangay. Sa munang inisyal nga report naton, kag ang syudad sang Cadiz, duha ang apektado nga mga barangay, amuning Barangay Burgos kag Barangay Kaduaan. Asto sa mga nag-evacuesto, way pagkita sang report, kay ginapaabot pa ni Aksyon Roger Gotib ang report sang kaduhaan barangays officials, no? And sa syudad sang Sagay, bisar nga may mga areas tong daw gin sulob sang tubig baha ang ila sini nga puluyan, pero amo ni siyang Barangay Paraiso kag Barangay Pabrika, no? Sa iban nga mga areas dito sa Dakbanwa sang Sagay, sa gihapon gina-check pang data sang City Disaster Risk Reduction and Management personnel naton mga kaksyon. Amo nang inisyal pa lang nga mga information nga nabaton ta, no? May lang ang pagpamati kay Shenica Mahilom, no? Shenica Mahilom, kay Dodds Dalida, Donato Abuan, may lang nga pagpamati sa sining mga inoras, no? And sa kay Yami Rach or Charime, no? Cadalso. Amo siyang sa diri sa Barangay Damgo, Ibi Magalona, Tagaliog kuno, lapit di sa Suba. Marian Panagiton, may lang nga pag-monitor Marian, and Victor Tugaf, may lang nga pag-pamati. Sir Alex Montesa, present na siya. Sir Alex Montesa. Salamat gid sir. Kay Mon Lisay, no? May lang nga pag-pamati kay Fitzherbert Noel, may lang nga pag-monitor, no? Aga pagabulugtaw sila nigli. Kay Norma Lazaga, may lang nga pagpamati, watching from Dubai, no? Salamat gid Norma. And kay Zen Cabales, may lang nga pagpamati, Zen. And sa kay Jofel Tisa, and sa kay Pibs Herbert Noel, good morning Rex Cantong, watching from TNT. Din isang YI Caribbean man, kasubo bang baha sa Talisay. Gapangadji na lang kami diri sa Dios nga pundo na mga pag-ulan. Thank you Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid Fitzhelbert Noel, no? Kay Joy Española Ortez, listening from Kuwait or watching live from Kuwait. Salamat gid Joy. And Arjin Arias, watching from Dubai, no? Lito si Condes from KSA, may lang pagpamati. Kay Fahrenheit, sir, status biliog sang Victorias. Tiyan mo na itong report ni Aksyon Art, no? Damo-damo pamilya, sa gihapon yara sa Victorias Coliseum, sa Victorias Gym, kag sa mga barangays, no? Sang syudad sang Victorias. Kay John Kian Rosalita Mahusay, may lang pagpamati, John Kian Rosalita Mahusay, no? And sige, salamat gid, no? Ayos, daligid lang ha, kay mga commercial tanay dayon. Kay Tor Leones, may lang pagpamati, ginatamyaw lang papaya, si mamaya sa syudad sang Ilopes. Syudad sang Silay sa Ilopes ni Goro, Barangay Ilopes. Di kamusta tusla? Tor Leones, no? Kamusta dras papa mo kag si mama mo? Lorena Panganiban Labadia. May nga sa Rex. Thank you sa update. Salamat man, Lorena Panganiban Labadia. Eric Cruz from New Zealand. Salamat sir, no? Kay Mark Ronnie Boromio, salamat man. Thank you gid. Siling ni Lorena Panganiban Labadia, halong gid ang kada isa dira sa Negros. Gani man. Muna importante. Kay Ong Malaylay, may lang pagpamati sa Malaysia, no? Thank you gid Ong Malaylay. Malaylay gid ni. Fernando Dilicana, may lang pagpamati. Salamat gid Fernando Dilicana. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Matagtaray pila ka mga commercial. Standby. Balikan tarang dugang mga reports. Mabatian sa diligid lamang madugay. Ang inyong
Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan.
Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. nagadapyan na ikaw nang ginapamati. Alam mo
sandigan. Philippine Standard Time, las 5:28. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pangalagad sa gihapon pamati kamo sa aton sining Bantay Baha special coverage sa sining mga inoras. Ang aton sining mga programa i-kansilahon talanganay for the meantime. Kag ti karon maggaro adlaw makuha tana ang pila ka mga detalye sang sining mga lugar, no? Sa liwat sa mga listeners ang pag-cover naton sini sang baha mga kaaksyon since pa kaina last 12 sang tungang gabi, no? Hasta subong sining mga inoras ba puwerte si Aksyon Artay Hupon kag si Aksyon Alvin Graba dito pa sa Northern Negros sa Ibi Magalona kag Victorias, no? May mga pilaman ka porsyon sa sagay nga baha man, no? Purok hapit anay sa barangay Rizal, no? Nagdalo man tong tubig sa sa may purok hapit anay sa barangay Rizal highway actually nimo baha pa. Amo nang latest nga report gikan sa aton sining mga contacts kay paring Gini Ulati puerti man gali, no? Sa barangay Kampo Himugaan mayara man purok ang nalabot sang tubig. Okay, sa may purok Busay, no? Sa Kampo Himugaan. Sige, kay karon dugay-dugay ipang check naton ini kag magsululod ang mga information kay si Doc Kailian dito pa sa siyudad sang Victorias, no? Balikan tabi si Aksyon Artay Hupon dito sa area sang Victorias for additional information. Si Aksyon Alvin Graba signalang dinoy kon may yara na ikaw dira pila ka mga areas and kung matapos-tapos na dira sa banwa sang Ibi Magalona. Kung mahimo basi kung magkadalagsay na lang sa Silay kag Talisay, no? Atong sining patrol with the Aksyon Nixon Tahom, no? Si Aksyon Nixon Tahom puertiman ang lambada, no? Si Aksyon Ninyo Bugina, si Aksyon na John Diaz, daw full force ang tanan nga taga Aksyon Radyo Subong, no? Mayo gid balikan tanay sa Aksyon Art ay hupon sa Victorias. Kung kamusta, Aksyon Art? Aksyon Rex, good morning sa aton siling nga mga kaksyon. Ang Victorias, ang Victorias, din ka na nagsaka ka di sa Banwa? Sa wala syudad? may reading developmento. Kaya may area pa di Aksyon Rex, nga sa ilog lang ang tubig na may portion di Aksyon Rex na sila nga kagaho, no? Nagkatulitin ni Dr. Sifa Gerhard Kailiani. Matapos nga may mga lugar tayo nga burot daw din nagsaibo ang tubig baha ng Aksyon Rex. Yarag os-os kaina. Actually, istorya kami ni Mayor, walang ito guy, upon kay Dr. Sifa Gerhard Kailiani. Ilati mo ng sitwasyon na actually may pinaka-residente ganing nga ginatry nga kwaon to sa lugar. Pero doon na sila Mayor, ba sinanad na sila kito wise laga naman ganing nga maghalin mo. Sa din tong area to? I-check ko lang kay sa team ni Dr. Kailiano. Kay makaputo sila subong. Parang makuha kung lakon din itong exact address. Gani? Kay ang kalabanan, di sila ni Mayor, actually kay na sila niya palo adlawon talang ni, kay ipadulong tang mga tao para kapauli na sa balay nila. So siguro nyo guys, may report ni Aksyon Rex, kaya may istadari, daw lapit sa Banwa Manigani, na coastal barangay ng Aksyon Rex, nga dito subong do dito yan nag-silo ang tubig. Ay, ano man?
So gani, sige para ulanaw? why naman? Why na di gatulo taliti? Pero Hindi na tama why kadamol. Why Hindi na tama kadamol. Hindi na. Sa tingkibot lang mo nga golpeada lang, tiyari gina tipon subong Dr. Kailian ang team niya di. 1, 2, 3, 4, mga 15 kilo buron eh. Bago lang kay- ka naglabutan da? Magulangin, kaya may dalaman din nga mga basi Dr. Kailian mo, ang team niya. Nga amo ni talento. Dahil kayo daw ba na fantasy na yan. I-check ko muna siya kung din to nga lugar. Mayor, ma-excuse lang ko ba siya? Ano to kanin, Mayor, ang area? Live to subong sa Aksyon Radio, Mayor. Ano to kanin nga area, Mayor? Ang siling aga nga daw nagdalom pa yung tubig? Hindi. Dalos-dos ni sa tubig. No? Balaan mo, depende sa height. Kung nagaba na dito, in 1 hour, sa bukid, in 1 hour, ari na di. Pagkatapos naman 30 minutes, pagkalindi, manaog na naman nato sa ubos sa coastal area. Ang coastal area, gina-istoryata, amo na, ini, barangay 13, coastal na di. Ato naman natong tubig dito sa Sohol, Basa, Toreno, Daan Banwa, Purok 6, Purok 8, Villa Miranda, muna ang sitwasyon dito dito. Ano daw ay nagiman problema, Mayor Kewan? Ang mayo lang kay at about 1 o'clock, 2.47 ang aton nga taob. Amo lang sugata sang ulan. Dugay alas 8, amo nang pinakadalon naman sang unasta. So, why masyado problema. Okay. Although, mas dako ni nga ulan sa January 1, kaya ang tubig sa certain areas mas nagtaas sa January 1. I think we have to look into reforestation dire sa aton dire nga 3rd district. No? For this reason, kung ako, hindi ko gusto nga magbutang pagita sang isa highway ko sa babaw nga maguba ang kabukiran. There is a Negros to arin lang di sa 3rd district ang sang North Negros Forest Reserve. Ini nakita taning Baha. Partly, ang dako ni nga parte ang aton nga mga kabukiran. Dire sa Victorias, we are dependent not only on our mountain but ang adjacent nga mga forestal areas dire sa Ibi Magalona, ang Manaplaw ay man forestal kag Pilay. So ang tubig nga di sa 3rd district dire na di sa among tanang panaog man kag Ibi Magalona. Kay amo na ang ginalantaw ko gani, ngalantaw ko sa bukid kay kita ang mga kontraktor ka kung mag-obra tay-tay, kadamo tay-tay ginobra sa Banose. No? Dahil nga tay-tay nga naghimo ka naman sang temporary na dam para lang madasok mo ang poste sang mga suba. Last year, about January, nagbaha man din sa Cantong at 8-9 o'clock in the morning at a time sanag-sanag sang adlaw, only to find out na because of the landslide dito sa Lakaygan, sa babaw, na naguba ang temporary kag accidental or natural lang tungod sa landslide naghimo sang artificial dam. Amo nang dam ginambal nila, hindi kayo obra sang tao, ngay way ta di dam sa 3rd district. Maubra pa lang dam, gusto pa lang sang NIA, National Irrigation Authority, nga mag-obra sila sang dam na para nga ma-support ng irrigation sa aton dire area from Ibi Magalona, Murcia, Ibi Magalona, Silay, Victoria. So, bali wala to gali ang dam to nga ginahambal nila? Naya climate change na kag tubig ulan. Climate change, Aksyon Rex, sambalya, kag ulan ni. Why ito? Kay, kung di ka, pag namayaran na ta, Mayor, supposedly pag-sopan sa drinking program, so, ini pagkatapos ng baba, ni first priority ay ginatayon ni mo ngayon.
dugay na nga priority. About 7 years ago, gusto ko tanim ang bakal sang kwan. Siguro ang sanggunian namon, naisip-isip ang kwarta ng mga 30M or 25M at that time, daw why to na aprubahan, no? So, amo man nagyapon ang Red Verde, but because Victoria's is crisscross by 6-7 rivers, no? Malugo, Loreto Creek, Karugyat Creek na nagapon ginagura namon sa sugod na ang dredging sila. Ang dredging, tapos sila malihaw, amo nang sa Milok West, amo nang ginatawag nato nga Taytay Baho, ang egress ng BMC sa unang mga pollution, dira kag very silted man na. Kagang malihaw, daw galibot-libot na. May isa ka area na ito nga gabunggo man siya sa Magdano River. Pila na to, Malugo, Loreto, Karugyat, Malihaw, Magnanod. Ikalima na tapos dito, diretso kapag dito, mayara ka naman sa Ginpanaan Creek. Nagkagmay lang ang mga suba-suba. Na sa bukid, mayara man kami duwa ka suba na Kinaruyan River, kag ang Kaba River, nga galambot pa hasta sa Cadiz. All of these are good kaya tagtubig sa amon nga water basin, tubig sang Victorias, so hindi lang pag-ipulyot, maayo ya forever and ever. Galing, ti ko magbaba, kagang iban sini, nakadalok man sang katao, before pa sa amon, whether by industry o sa panguma lang, na ginadivert ang mga riverways o ginapatay ang gagmay nga mga suba. Ti amo na subong, ngayon ko to sang calamity, sa Sanggunian, sa Merkules, no? Widis na subong. Biyernes na. Sabado na, no? Nga para mag-declare calamity, nagtagaan ako sa authority na mag-agi kag mag-restore sang daan nga mga waterways. No? Kung why ni climate change, why man ginapinsaran sa mga katawan mo. Look at Metro Manila. Ang ginobra na plano ni Engineer Burham o Burham Park, siguro military engineer to, namitani, but ang tawag yung Butangan Subdivision ang hindi bulutangan, so I call upon DENR. Kaya sila man lang nagigkaintindi. Siguro sa kami naman mga local governments, kung hindi ka mo, ano gid mo namon man? Because you are the personalities or the agency tasked to be strict on things. Please be strict to save our children and our children's children. Kami ang mga local government, oo, may political will kami, kagkisa sa pangbraso man kami. But bottom line, kung hindi pwede, hindi na pagtugtang. Amo lang siguro. So, at least, namuno mo ka na mayor, at least ang mga tao, diri sa Victorias, temprano, pakina, muli nga, sila na pastor na, kag dugay na lang sila tubutan nga magapa uli. Magsanag-sanag kay kung may tubig-tubig pa, biskan ang klala na o nubo-nubo sa tuhod, ang mga salakyan, way mataas ang kalog. Kag mahulog sa kalog na karon problema naman. Problema so siguro pagtong ko lang sa lugar nga way nagit sang tubig, ari daw sugod na wa kag mapuli-puli na, pwede man nila malakat Aksyon Rex, si Mayor Frederick Palangka. Actually, subong nga matamat na ni Kuano, pull out na ning mga pumuluyo na mangkot ko rin sa mga residente niyo nga nag-himos na ni mapalauli na ni sila eh. Tay, din ka mo mapuli na kamusubong sa Aksyon Radio. Mapuli. Dali lang kay nautod si Action Art interview ni sa mga residente ngara sa Victoria's Coliseum ga amat-amat na gwa actually ga palauli na sa ila tagsa ka mga puluyan, no? Kay basi ko may nabilin ka to, okay, Action Art?
Din imo nga lugar gid diri sa Victorias, Bakayan, South Bakayan, Barangay Nentene. Sa kay Victor, ano na mo nang Cantong, VMC BMC. na nga area. Ang balay mo to, ano kataas ba to? Yung tubigo. Kaga din. Asta sa dugan niya. Oh. Tubig. Tiwai gito bilin sa balay mo tayo. Why? Pare kami tanan, kapito. Grabe. Ito ka mo, upod yung imo pamilya di. O, sa mga pituarin tanan. Makilagay, why man siyang nabilin to sa inyo, abing miyembro sa pamilya nyo na trap? Why sinabilin? Hindi lang ako tanan. Ano oras lada nagkanto? Bilin to urma ang gamit. Anong oras ka mo di gani nagkanto sa Coliseum? Wala una, no? Alauna kayo na sa gagahon. Gagahon kami na kapagpuli. Pag bugtaw ko, basa na ako likod mo. Diyos! Pag bugtaw yung Aksyon Rex, basa na likod niya. Sa baha. Sa tubig, nagsaka. Gano'n siyang nagsaka na sa kapre mo? Nagsaka na sa kapre, ang tubig. Sila yung sa wawag, bangon na kayo balakata. Pinangimos pa ko mga gamit. Base plakon, masalbar pang natungtong ko sa kwan. Kapre, Iban. Tinakot ko nga ni component, ang lutaw-lutaw na. Uy, sa kabalo kung ano tong sitwasyon sa ilang area? Why git kang nakapaulit pa to? Why git ka mapabalo pa kung anong sitwasyon mo sa palayos mo? Why pa nakapaulit? Bagulang niyo? Bagulang niya puli. Nakagal na siya puli yun. Ano? Grabe, no? Sang pizza uno, nabahaan man ang Aksyon Art? So, sa New Year, at ang panto may New Year. Oh, New Year to, pizza uno. Dito kami sa Cantong. Kasi nabaan. Kasi si Awe, ito nagbaha. Sa pizza uno, dito nagbaha sa Cantong. Silunggano gina sa rescue at matapos atong paglagnas, para naman baha. Gani. Hindi na ako nung masulog yung kintaon mo. Kaya mo naman baha naman. Grabe, may pobya, may tubuan na pobya ng mga tao da. Amo ni yung sitwasyon niya, pero may kadungdong, gali ka nagkatupaulat, natulbaan ka slipay. Mag-ulan-ulan na yan. Pinangganda natin na pumalay sa location, may babaw dalong yun. Ganito masiguro. Pila na gani edad na ton? 58. 58. Ano liwat ka ng ngalan tatay? Danilo Regalario. Regalario? Regalado. Regalado. Danilo Regalado. Regalario. Oo. Bali bana mo siya na mag-asawa sila diyo. Damo pa nga arada sa Victoria's Coliseum subong? Ari di, hindi pa pagtugutan ni Mayor nga magwa. Kaya silang sa ano ka mo, idulong siya sa salakyan di mo. Oo. Di ko nang gasada, karon Aksyon Rex, medyo kwan pa. Layo-layo pa na kung mag-VMCs, layo-layo pa ng Coliseum ya. Ay, layo pa na gala eh. Layo pa na yan. Sa Victoria's. Layo pa ganitong balay niyo ya. Layo pa na. Sunod doon pa na. Santa Cruz. Oo. So, layo pa gali Aksyon Rex. Layo na kinanglanan nila sa lakyan na. Ti kung hindi pa penetrate ang salakyan to magsulod, amo nang pinakamabudlay gid sa tanan. Kadi ang dako ni nga truck, nga dump truck. Ang dump truck? Ati pwede nakalusot ya kung nabaw. Kung hunas na gid man siguro, basi kung dasig man lang mag-subside ang tubig bla? Gani, man Aksyon Rex. So, anyway, yaman ang ginahimo nila sa buong dire, gamatamat na ni Lydia sila, kay ginapang tipon ni sila. Agod magpauli na sa ila Pero maro sa naaw na siguro ang kalibutan, dugay-dugay ho, mga pila lang ka minutos, na size na. Ano na siya taga nga pispiso ko, ha? Kulnaknet? Ano na siya? Ano na? Ha? Hindi na guro kulnaknet? Ha? Alagit kita? Ay? Sino ko gali ni Gilupad yo? Sa di Hindi siya gawa sa Coliseum, guro alin sila gaguladaw, guro eh. Okay. Hindi ka namong gadulong sila sa Gilupad is babaw. Oo. Anyway, amat-amat na nagbalangon Aksyon Rex itong mga
igda sa sulod diri sa palibot sang Coliseum, that includes mismo dira sa may basketball court kid Balanila, Norminio dira. Tiamat-amat na ni Subong, may mga ginabit-bit. No, may mo na siya. Nag-bakwit ka ba? Nagkanto ko man dek? Ako ay inyo nagdala halin sa balay nyo? Atin kayo mapuli? Sa Villa Victoria. Villa Victoria siya. So next, ano nagdala mo mga gabites ba na? Hello, nano, para may tulugan naman. Mga kwanto yung bit-bit niya. Tinagligan na bahaan man na sa? Tiyan mo gini. So, alos kalaban na Aksyon Rex ang nagbalakwit to mo man na sila guro gyapon da. Tiyan mo nga mga may nagdugang guro kay daw dako ni daw kung si Mayor Mark Gules pagkay nato sang sila daw doble. Sakto na. Amo malandi kay daw nagdamo ang number of families kag number of individuals nga ridri. Pero kung accessible ang dalan pasaka dito sa Victorias proper, ang former live lang 339 da nga headquarters nagkaliga dyan hindi na damagyan kag dalom na yung tubig sa sulod mo. Subong daw medyo nabaw sa basi kay inaguro sa way katakabot basi amo to guro medyo dalom pa. Kay pag-abot namon di maagyan na sang basta mga pick-up ang salakyan mo. Muna ba? So anyway, grabe daw, da kay makuha ko blanay mga pictures. Hindi bi ka sulod ang ginatry ko nga ma-live hindi bi ka magkasulod. Basi sakso na, ni bala magkadikit di sa akong gano'n na doon kay parang mo pa rin basi makabante kaya ari ko di sa entrance sa ginagyan namon kay naging pakinggan namon kay sa may kilid pasulod subdivision. Muna da. Kaya ari ko di naka-posting porte mga tao may kaluluoy man. Tululog pa na nagurong iban pa. Why na yan nagtululog ari ka lalakat ka tinguha na yung magpalauli. Ari okay, kuhaan ko lang yung video i-send ko lang karon linukduhan na sa madala nila ho. Matamat na sila? Matamat na kay tricycle nila sakyan nay. Tricycle sa Aksyon Radio. Tricycle lang inasakyan. Motor, baka mo sa motorbike. Ti mapuli na ka ba? Puli kami kay para kapag himos kami sa balay. Ay sus, din ka muna nga barangay? Ara kami na sa housing. Ano nga barangay na saan na sa Kupan? Villa Victoria. Villa Victorias. Sige. Hindi na na Villa Victorias, mandra na sa Antis ang sentral? Ang bot niya, naglakato siya kay malakat ang tricycle nga ginaugdan nila. Di pero magkasulod na tong tricycle? Makasulod, Guru Aksyon Rex, kay ang rescue mo rin nag-guide sila, di kag nagkuhan mo. Nagatag na sang signal. May nagtunda na guro na sila nga pwede na. Gani. Grabe sila ni kuhan di mga bit-bit nila. Kada isa may binagtong na amo ni guro na lang na bit-bit nila kay inabla. Gani. Pagulpiada lang dalom sang tubig. Kabay pa pagbalik to nila mo. Sa din ka boy kapuli? Sa barangay 6. Barangay 6. Isa kay. Hindi na. Drini sa sabay. Ate, sige, along tay. Sige. Damo ni sila di ka amat-amat na subong. Din ko na. Ang puno na galing gym. Amo na nga sila sa Coliseum ginbutang. Kay iti damo man to pamilya Gato to standby. Gin-evacuate. Amo ning reason nga yung mag 2,000 sobra sila sa Rex. Hindi ma-accommodate sa Lagabinyo mo? Hindi. 40 alin sa kabataan. Tingnan na dang sa Coliseum, kay dako-dako na da. Bisan pangilid lang na da. Dako-dako na gawa dang makumutar sa ila da. Unlike sa Victorias Coliseum nga gamay-gamay dito kumpara sa Coliseum dira. Nay, puli na ka mo ha? O babawali na atis niya. Grabe yung mga luktuhan na sa mga kabataan, sa mga bag nila, mga gamit.
Ang kabataan na, way, para tulog siguro na. Ay, nakatulog di kay ina sila? Katulog na sila, ya? Okay, actually, pag tawagan ni sila kay ina nga magkalaon na bilang mga bata ni, ang iban, way na gani kakaon, kaya nagkakatulog na eh. Pagpaghatag sang CSWD, sang pagkaon sila, ang iban tulog. Pero siguro, dalaman sa kakapoy, kag tugnaw, actually, Aksyon Rex mo. Kaya diri sa Coliseo, magluwas ko na ito kaginabi sa... Ang ilan na ginasuksok, mga mala naman, ha? Okay, may mga extra sila nga bayo. Nagdalaman sila. Oo. Kag, ang mga basa ni Guro, muning na pang sulod sa cellophane, no? Mga plastic, mga dala nila, puporti kada mo, mga... Why na live dangi mo da nga kwanda? Hindi ko gani ka kwan eh. Okay. Hindi ko ka... I-forward ko lang karon kay sige ko record. Sang video sa isa ka cellphone. Di ka connect kun sa data lang. Budlay? Budlay di sa... Nagpiguton ng data, subong? Hindi, kung sa ari sa konsiyong, di kaila kita sa mo sunod-sunod ya, Guro. Pero kung tara ka sagwa, okay man siguro aksonata. Rin ako din sagwa, gani. Why gidi? Why gidi ako nilti, ako na data, why gidi Aksyon Rex. Hindi kita ya. Gani. Inaway ka mo na, nung sitwasyon dire, anyway, duway na giman si Mayor kasi may meeting basta karon sa mga memya. Kag mahimo sila sang assessment liwat. Possibly ang mas available karon. Dinto nagpakutkot siya kahapon man do ara man dagani daywe gobernador Lacson man nagkadto kahapon. At tikwan pa lang to ya do inablang. Dali lang kay balikanta si Aksyon Art Tayhopon, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na nga ton oras. 5:55 na mga kaaksyon, no? Gapamati ka mo, since pa 12 midnight kay na ang coverage naton sa sining pagdalom sang tubig sa pila ka mga areas like sa Talisay, Silay, Ibi Magalona, Victorias, kung sa din nag-report sa Aksyon Art, ang Sagay, ang Cadiz, may pagtaas man sang taas man sang tubig, no? Aksyon Art? Yes, Aksyon Rex. I-advise lang ko sa base sa piyak ko number, pwede matawagan kay para magamit to. Sa piyak ko nung kwan niya. Sige, dali lang Aksyon Art kay tawagan ka na sa piyak nga communication mo, no? Si Aksyon Alvin Graba, standby mga kaaksyon, balikan ta si Aksyon Alvin Graba, kay ginpa ayot ato si Aksyon Alvin Graba from Ibi Magalona, kung makabalik na sila, diri sa Bacolod, magyan nilang silay kag Talisay, no? Para maibaluan taman ang sitwasyon kung bala nagkulpa na gidman ang tubig sa area sang silay kag Talisay, no? We have Aksyon Art Tayhopon, balikan ta si Aksyon Art. Daw maubo ka pa? Daw madisgrasya pa. Ano nga namuno, tagay na nga daw hindi na magdupang ulan. Nag-ulan naman? So, hindi nagdulog. Hindi na mag-ulan na. Kabay pa. Oo. Kung mag-ulan siya, rutalithin na lang daho, ba maluoy man ta? Ambot ko ni-live ko lang rikta, sila na lang para sa... Oo, pwede lang na. Ikuha lang na yung putayan ko ng caption da. Kaya rin siya. Sa Victorias Coliseum, subong si Aksyon Art, proceed. Sige. So, ang nagkakatapos na Aksyon Rex sa magkakat na subong, naging pauli, ining mga residente o bumuluyo din. Kay ang hambal ni Mayor, no, sa naaw naman, makita nyo, ara na sa ay salamat kay Arin si Asonan. Amo niyo, ang mga sitwasyon no, natawag may mga kabataan, tigulang, tanan diriya, no? Ang gusto na gid magpauli, no? Nag-try na gid Aksyon Rex na magkapauli sa ilang tagsa ka mga puluyan, bangod sa sining epekto sang pagbaha. Luwas na ba? Si may mga kasapatan, patuslab lang nabilin to, tiga kangawa mas lang, kunano ang sitwasyon eh? Oo. Amo na, ipamagputong ko rin lang isa sa Manong Pauli, no? Nay, good morning, sa Aksyon Radio Bacolod. Nay, Pauli na ka mo?
Bali, din ka po yung barangay din sa Victorias? Siya din ka mo sa din? Sa housing. Oo, sa Villa Victorias. Sila na pagkadigat na kayo may imagine ng mga motoro. Diaryo ka na isa sonrex sikpakintol ng mga talalon nila. Pagdaabing imo nga kamerada kung mapaigda mo na. Amo na eh. O tindog ni gurong imo nga kway. Tindog na siya? Oo, pahigdaabing. Para nga mayo pagid. Kay kadamo gali no, dumudamo gali sila da, tapos ga matamat na sila gali subong. Kumusta ni sa nakwaya? Way ko pa makita kay daw delayed na din sa aton mo. Ginapatindog ko to kay na kay para nga daw araw bala. Kay basi kun gatakilid ang ulo man ka mga viewers. Gatakilid giding. Ya mo lang niyo. Okay na lang to Oh. Okay na lang to. Gatakilid. Di ko ni siya kay na. Bakit mo gababay pa sila yo? Ano daw sa biya lang daw sa sila kay inabla paglabay ta to. Nga mga kabataan to ga pinaligo iya. Sa may karsada kay tiya ba kung taga hawak ko ang kadalumon sa tubig. Di amo na action rights nga iban to ga enjoy pa ya. Pinaligo kay inabisan ko tinatugnaw sa area sang sila. Iti amo na niyo. Nga ginataga na green light ni Mayor. Nga pwede na kabalik. Basi kung may ginpa-survey na tuguro ni Mayor ang area, kung pwede na masudlan to? Kaya rin madibis mo gani kay na si Commander Lebrelia sang Coast Guard nga may mga team man siya action rex nga amo na ang signal diri. Kaya hindi man sila pagpanugutan da ni Mayor kung makabalik na sila puluyan mo, galing kay Guro may nag-survey na to una. Correct. Kaya mo na nga ginatubutan na ni sila nga para uli. Base mo ni Guro ang truck sakyan lang eh. Kaya kalaban nung galing nga nag-uuna nga naglalakat, amo ning may mga may mga tricycle lang na ila service na. Masudlan na siguro to kay kung hindi na pwede masudlan din na sila hindi na sila pagtubutan na action rex. Gani man? Grabe galing kayo gamat-gamat naman tupa ang ulan din. Tupa naman? Ini sila masakay ni sila sa truck yun. Dario, isundod na black sa tayo. Gina-acknowledge na gali si Mayor Strauss ang banwas ang hinubaan ga monitor sa sining mga inoras ara sa live naton si Mayor Strauss, no? Happy pa ning iba no ga konfaksonan medyo ido-ido guro di kay sino na? Andiya ang patrol. Okay. Amo ning galing kayo daw budayan ka mo na guro magsaka guro nay no? Kay ate siya along lang. Abo may-ari pa sila. May tagiya ko ng pronsit. Gagaw sila sa pulungkuan, no? Daw may nasadyahan pa yung mga kabataan, no? Kabalo ka naman niya. Ay, layang mga bata. Apo mo na. Kinaulanan, bata mo. Hindi pa kuha na kayo bata pa. Pati mga concentrate dahil lang may daw kita dito tayo black. Ari lang sa resyo, umot din sila yung lugar ni magpalauli, damo sila, no? Damo sila, nagaw sila sa mga, budlayan sila. Ari may mga bangko, pero lataw tanay kon, pasakaon din sila, Din ka mo mga barangay na rin mapuli? Sa housing. Kung mong housing na, bilugid to gali, nabahaan to? Bilugid gali ka mo sa housing to nagkatod eh. Amo na ang Villa Victorias. Amo na ang Rex. Gani? Tiyari sila Pamakon mo. Grabe no? Damo-damo sila. Ara pa nga, mga binagtong na ginapasaka. Ang problema, siniming may mga kabataan nga dala kung paano di sila project mo may tigulang mga daan diyo. Yambot kung din nila pasakyon eh.
hindi sila kasarang kuno mo. Ti isa man ang kadam truck na? Ang una, guro ma-provide kay siyempre matamaton man ano mo. Pwede ka makita, okay? Na, dako man gali. Dako kung gusto nila, makatingog sila Jackson Rex. Galing, why na social distancing, anay? Why? Halin pa kanina. Halin kayo, napasang pag-abot na sa gym. Why na social distancing? Ang social distancing, face mask. Ano pang face mask po na kinakalabasa? Ano dapat kinatod natin? Gani? Siyang kagahon. Kung why magurayoy kuhaan ng aton mayor din, i-providean mo lang sila yun. Basi limited mo lang mo. Sige. Unexpected yan. Aksyon Art, balikan talaga na karoon dugay-dugay kay mabubo ko anay sa mga commercials ko. Kay nag-uot ako din. Sige, Aksyon Rex. Sige. Direkta sa sunod sa Victoria's with Aksyon Radyo Kiraw, ang ka-aksyon do. Aksyon Radyo Hupon, una sa balita, una sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Art Tayhopon, balita gikan sa siyudad sang Victoria. Sa matamat ng raga, mubaut ang mga ginpang evacuate kay ina sang kaagahon sa magluntad dining tubig baha sa area sang siyudad sang Victoria. Bantayan ang dugang siniya, si Aksyon Alvin Graba on standby sa Silay kag Talisay area sining mga tinion. No? Balikan talang sila dugay-dugay sa pagpangalagad diri sa special coverage sang Aksyon Radyo Bacolod. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsagad mong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Padayon kamong nagapamati sa special coverage sang Aksyon Radyo Bacolod dangot sa sining pagbaha sa pila ka mga lugar. Suliton ta sa mga listeners. Halin pa kay na alas 12 sang tungang gabi, nag-live na kita sa aton sining pagpangalagad sa aton sining live coverage sa Aksyon Radyo Bacolod dangot sa sining pagbaha sa pila ka mga lugar. Ang Pizza Uno, todo na suglit naman niya ho. Talisay, Silay, Ibi Magalona, Victorias, pero naglapaw na kay may Cadiz nga mga areas nga ginbaha like Burgos kag Kaduhaan, no? Sa Sagay mga kaaksyon do damo-damo man sa Sagay to ho. Sige pang daganas man sang tubig sa area sang Sagay karon dugay-dugay ma-check ta tobla sakay paring Gini Olate. Sa Barangay Bato, Barangay Rizal, Kampo Himugaan, grabe no, sa Barangay Paraiso, sa Proc Green Hills, no? Grabe nga mga lugar ning ginbaha sa pagkadamo, no? Sige, kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa aton siling Patrol 2 nagalambiyong sa pila ka mga area salin sa Ibi Magalona, manaog siya pa sila'y Talisay lantaon ta kung anong sitwasyon, no? Sa siling mga tinion. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na kita diri sa area sa National Highway along San Jose, diri sa panwasan nga Ibi Magalona. Oo. Kay kung subong aksyon na sa mga sasakyan
going sa south nga portion, no? Going sa Bacolod, sa diin, grabe din ang traffic. Nga nag-traffic daw? Dani man, kibot mang gali kita aksyon na no? Gulpi lang nag-traffic. San Jose, pabalik na kamo pa silay? Pabalik na kita sa silay, kasi na pa ni aksyon na Galing ka? Diba si kung hindi magyan ng area nga kaina, doon nakalusot man kamo kaina? O, kasi na aksyon na nakalusot kita, ang sitwasyon ko galing sa karon, diri, sa National Highway sa Barangay San Jose. Signal ga utod-utod. Plastar anay plastar kay ga ka utod-utod ang signal mo, Aksyon Alvin. Dali man. Arana. Oo. Makita mo man direct atusin nga Facebook live. Oo. Grabe. Kung dali ang volume sa tubig na Rex halin sa area. Pero paglabay ninyo kaina, di ba pasabol pa man na kaina? Pasabol na ito Rex, no? Pero pagbalik ninyo, sinilang nga mga inoras, lawig na ka-traffic na? Lawig na action na ito. Kita mo sa ating Facebook. Gani, no? Oo, kita mo. Sa ating Facebook Live. Actually, ang ari naman diri, ang natatakot sa pulisan, kadaniban pa, na nag-signal kung sino ang pwede pa maka-kondiri. Kay medyo dalong pang portion diri action na Rex ang dalan o kung along the National Highway. Plus, ang kontra-direction Rex ang flow o kung ang volume sa tubig masyado Baskog. ang makalabay din lamang ang mga tracking sa karon nga ginapahanudutan, no? Nga labay diri sa ang mga light nga mga salakyan hindi pa nakalabay? Sa karon mo nila ginapahanudutan pa sa Rex kay tiyak mo ang going naman gani kung salakyan halin south going north at man dito sa Rex ang kalabanan diri kay ang mga motorsiklo amo nang tudutod Aksyon Alvin? Tudutod ang signal mo? Gani ako bang Arana? Yes, aksyon na no. Ang tracking may mga motor man makita sa reaksyon na motor nga makalabay ang motor. Pero pa-north ang motor? Pa-north? Oo, going north. Pero kamo nga pa Bacolod daw ka standby? Anong natabo man? Ang reaction daw ang matupa sini sa one dali lang kay gakautod-utod ang signal mo man. Kay Aksyon Bing Communications? Amo mang gyapon? Oo. Basi kung makapahulom ka sa tubig, Aksyon Alvin. Hindi. Nagpahulom na kita. Nagpahulom ka na sa tubig, no? Kay kalaba sa traffic. Kung may mga dekarga, may mga series bus liner naman kamo gani nga makita man gani, signal gid daw ga ka utod-utod gid ang signal mo. Dali lang kay ma-dial kami liwat Aksyon Alvin sa area mo dira. Na-trap sila sa area sang Barangay San Jose. Pabalik na dire sa Silay, no? Si Aksyon Alvin Graba kay kalaba sang traffic na ti pabakulod ting pa-north yang daw jutay sa lakyan na nanong natabo ni. Makalusot yang pa kadto sa north. Pero ang pabalik diri sa Bacolod, among tama kapiot sang kimtangan nila, Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex, no? Amo ni ang si
Sir, katunina mismo ang nagpanguna. Direksyon Ara siya? yes, subong siya nag-traffic, subong. Ti ayo asanay ba ilang danay traffic ang iyatag ida sa mga pulis siya daw? Oo. Since wai pa ni tulog si Captain niya, Aksyon Rex, no? Oh, sir, anong purpose, sir? Kaya since na medyo naglaban na ang traffic, piyak na ni going south and going north. Kay Kahagisa, no, daw hindi gitla magpa-umo, so that's why priority namon na sir ang mga dlagko ng mga salakyan so that hindi ida posible magbara dira o ma-stop na kay bangod malabot ang ila di pinakadalom no ang under chassis nila. So that's why kita na kabasuga po ng current. So that's why ginataon na namon ang mga dlagko gid. So that piyak na lugar no sabing from south to north, kag north to south, so that's why stop go naton, sir. Yes, sir. Oh. Yes, one at a time. So, para at least hindi natin matuwi, ibangod nga sa mga pangilid nyo, kita nyo kapasbog kayo sa current, so that hindi sila posibilidad sa shoulder of the road, posible maawa sila, sir. Sir, ano nga tay ganini, Sir Tampi? Haban, amon sang tay bukay, amon sang tinihaban no. Haban ulo aksyon na Rex masyado pagka-baskog. Baskog pagalikag dalom, pagalikag tubig o. Tagaon pa. Since nga ang tanan nga tubig sa may barangay tan, sa San Jose, nagkadto dire. Tanan nagtipon. Oo, ang aksyon. Tagaon si Mayor Marvin Malacon, upod namon sa Gina. So, nagkitangan siya. So, umano yung mga na-observara nato sa karon Aksyon Rex. Kay kung hari ka sa may Taytay Bukay Aksyon na Rex, sa mismo sang Taytay Aksyon na Rex, masyado ka baskog. Sang Karen? Karen. Kita mo nang nakatbisan si Captain Katonina gani Aksyon Rex magtikang ginagmaylan gate. Taga dinas tang tubig da? Kung magtindog ka? Tindog ko sa bunga, relas tuhod ko. Tuhod pa? Oo, tuhod pa rin. Ang height mo nga 6'2", taga tuhod pa ba? Correct. Ang mga Aksyon Rex, kita mo sa ban pa lang galing nga labay Aksyon Rex lapit na sa stepboard sang ilang salakyan. Ilan pa lang salakyan nila nga medyo atong balikan Franset nga nagagi while ago taga dinto hasta sa stepboard ya? Stepboard ang nabara, stepboard. Okay, dalong pagid gali. Dalong pagid Aksyon Rex mo nang ginaman subong ni Captain Katonina para kahit paano nga mansig pa iway anay for the meantime kay kung mansig nahimo na bye-bye dang area ho? Gani man, masyado. Kita mo man daw, gabalod lang. Ganiti. Ang pinakapunta kag puno sining mga salakyan naglabay ang isa ka vano. Grabe, mangli taga lapaw pagli sa Ruida ho. Oo, bisan niya sang series ganito. Arakan sa may Taytay Bukay, Aksyon Rex. Sa nga balbala ni Sir. Sa may boundary ni business mo. Arakan sa may stepboard na sang series ganito. Nagkadalong pa so far, no? Ang gina-priority nga makalabay sa karon ang medyo taas nga salakyan, mga dagko abi nga mga salakyan, mga trucking, kagaiban. Pero ang mga motorsiklo, kay subong sini Aksyon Rex kita to, banggit facing towards south. Kita mo, damo sa mga tao dito sa mga nagka-motor ara sa una pero wala pa so far pinapahanubutan no. Sige sir. Thank you. Dalinggit kay ginagitimbrehan kita sir. Salamat salamat. Ano to? Okay. Kay dapat uyatan kay yung magtigang ka. Daw mapalid ka sa tubig? Mapalid ka sa tubig. Kita mo mga tao diri subong ganit diri Aksyon Rex ang iban ganing nga mga motor diri gusto na lang lagi na siling diha Bantay ka hindi na kwan pa kay ka baskog ka current pa sang tubig
Oo, ang muna subong Aksyon Rex nga nag-umot kita diri sa area kay masyado pa ka baskog ang dalo sang tubig. Dito nagabante naman? Dugabante? Oh, gaabante naman Aksyon Rex. Gaabante na, pero ang kalabanan diri mga van halimbawa pwede makalabay. May motor pwede man makalabay galing kiti dapat may maalalay man sa ilang motorsiklo kay ang flow bala aksyon. Nga may mga damo na tao yaw, mga pasero. Oo. Mga connection na Rex kay kalaba sang traffic na. Kaya stop action na masyado nakataas ang pila sang kuna linya mga lalakyan. Ang iban nga mga drivers, ang iban nga mga pasahero nagpanaog para makita man nila ang sitwasyon, no? Especially diri sa Taytay ayon. Actually, report lang ni sa Action Rex kung magsala more or less mga around 4 to 500 meters. Amo na nga potsing sa crossing Lugwayda. Yes, sir. Amo ni Action Rex. Amo ni lapit na sa crossing Lugwayda. Pila lang na kundo may 1 kilometro or half. Sobra lang guro 1 kilometro na da. Yes, Action Rex. Amo ni ang kondri kay medyo ang tao diri ang makitaan ta halos ari lang diri sa pinakabukana nga nagahulat sang ilang turn nga makaabante this time ang mga kita mo Action Rex ginapalakat sa karon ang mga motorsiklo nga aras tubang pero imbis na aga-andar ang ilang motorsiklo ang Country Action Rex dusok nila. Ate masudlan pa na tubig mo. Oo. Dapat itulod na lang na parang bisan paano magkalarga na slabla. Oo. Amo ni ang sa karon ang sitwasyon na diri kay sa mga motorsiklo ginabuligan man hindi lang ni madalas ang isag gisiguro sa tao kay kung flow daan sang tubig kagawang kabugat sang motorsiklo nadugaan pagid. Amo ni isa sa mga problema sa karon. I think hindi ko magsala Action Rex masyado kalaba kay kagina from sa aton to nga ginparkingan ni with Action na Annexon ang kana mo tunga nato sa kilometro mo subong yan nga nagdugang pagit ni in mas naglawig kag naglaba pagit Action Rex bangod sa sining flow sa nga tubig sa karon mo ba masyado ka baskogid ang boundary Action Rex sa sang tubig ang flow sang tubig makitaan mo pagkadto sa mga talamnan nakalahapay ang pila ka mga tanom sang tubo kalahapay sa kilid sang highway. And at the same time, Action Rex. Ang may ginalandaw na itong diri kung bala, may balay man diri kung ginano o kung naano kay Amoni Kabasco Action Rex. Girado makaguba ni sang kung balay mo kamalik lang. Te babudlay. Madaganas ka din. Butaon tabala si Sir Solo lang siya gusto sa iyang motorsiklo. Sila Action Rex ka kuray lang. Sir, bugatay. Ba't tango na lang pero gaginawa. Maka-experience sila sila Action Rex kay pahigit kita, mapahigad kita para kahit paano sa Rex makita nimo ang sitwasyon sa mga motorcycle rider nga magiwasin niya basa na dusok pa sa nga ila sininga tagsa ka mga motorsiklo. And after this ulihi nga nagkuanong ayo man sa Cadiz Rescue si Aksyon Radyo ba si mapadangat ni sa Cadiz Rescue Asyenda Bayabas 1 daw barangay Daga ni Guro ay or Luna. Sa Cadiz, no? Gapangayo bulig ang pamilya nga wala kahalin dito, taga-atop na kuno sang balay nilang tubig. Grabe Action Rex ba? Grabe sinilang niyo? Nagligad to Action Rex tunto mo hasta lang sa
Victoria. Subong na lugar no, kadis niya na. Kadis nagsagay na. Oo, kadis sagay na. Oo, kita mo mga laragway sa mga motorcycle rider ka doso ka butong. Ang ibang padre nga gisabayan man sang sila ka mga pag-as ng mga salakyan. Actually, ang makalabay lang nakita natin sa Aksyon Rex, pick up, like isusupikat sa taas ng bala. Ang medyo nubo daw, hindi advisable siguro kay kapin tong auto bala, mga light vehicle, na hindi siguro ni pwede. Pero may nagkalabay mga ganit reaksyon na Rex nga karaktarak nga yasang creepy bala, owner type jeep. Pero kitaan mo, ang halos ang lawas, ang pinaka-skateboard niya, daw naglapaw, lapit na sa iya, sininga ginatapakan ba ng gasolinador, o dating pagdala. Hinay-hinay lang. Kaya na si Sir Catodina, gasin niya sa... Kung hinay-hinay, yung mga ginagawa mo na kay basi ko masudla na sang tubig karon na ite, panang iyang makinada. Oo, gani lang. Amo man ang amo niya pangabay ka dina. Kay pasado ka. Balo ka kung may tendency kung kaysa nga mag-off makuha ng tubig mo. Kaya mo lang sige pa. Oo. Dapat mayo kaning driver malampawasan mo ni. Amo ni ka mahambal sila yang tapos ka nga driver kay way diyan na untat napatali ang makina sa tunga sang Baha. Aksyon Rex. Sige. Amo ni ang yes, Aksyon Rex na amo ni nga pila ka mga sitwasyon na pero standby lang ka mo danay kag kung makalusot lusot lang daligid lang si Aksyon Alvin Graba kay John Sibalios sa may Circumferential Road. Aksyon Rex, okay lang to ya. Good morning lang da. Ayos okay lang to ya, sir. Base kay nasa report sang patrol Circumferential Road, guwa kadra sa Silay City Hospital, no? Lapit dira sa Silay City Hospital. Okay lang. Aksyon Alvin? Yes, may nakitan pa during ano? Ma'am, ano ning nakita mo, ma'am? My first license ni Arzaga Robert Jan Pasquin. Daw sa may lapit sa Baha, ginpulot ko. Yan isang police action na Rexidaneo. Sang? John Robert Pasquin Arzaga. John Robert, ano to? John Robert? PO1 John Robert Jan Pasquin Arzaga. Bali, police na? Police ni. Ano na, driver's license? Kung ano na? Driver's license ni ma'am? Driver's license na siya na rin. May mga card pa siya. Di patronover na da kay Sir Catonina? Ninya Celestial. Si Ninya Celestial Actionarex. Oo, nakita niya ang lisensya. Lisensya kag ID? Kag ID. Ipamangkotong taman ni si Sir Catonina karon kung kilala yan ni kay turn over ka ng saya personal. Oo, sige. Salamat, mama. Regalio daw si Sir niya ay. Sir, si Arzaga din. Si Arzaga, may Sir Arzaga. Negative. Kaya may nakita yung sir of turn over the risk. I think negative mo po. Negative Arzaga. Negative ko sir. Basta sa iba lang station mo ro. Negative idol. Sige, idol, salamat. Aksyon Rex, no? Ang bisan si Sir, idol ng tawag mo. Sino pa biyang idolo niya kundi si Aksyon Alvin Graba? Siyempre, amo nang nag-idol sa mga pulis. Laban. Amo. Amo na Aksyon Rex ang sitwasyon na diri sa area. Again, sa area National Highway along San Jose, no? Diri sa Banwasang EB Magalona. With Aksyon Nixon Tahom, ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol 2 mga kaaksyon. Dira sa Banwasang EB Magalona.
Do malang-alang gid ko siguro pakarunan ko lang na ang iban pang mga information kay na trap man kita ho. Dali gid lang mga kaaksyon, standby anay matagta pila ka mga commercials. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na nai Samsan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala at palanggan Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon
Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. 6:57. This time balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri mga kaaksyon sa inyo sining pagpangalagad sa ato sining special coverage sang pagbaha diri sa probinsya sang Negros Occidental, particularmente sa Silay, Talisay, Ibi Magalona, Victorias, and Sagay kag Cadiz area, no? Ang manaplagi na check pa naton kung may mga nabahaan. Pero mapadayon lang kita sa pagkuha sang data sini karon sa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Brian Morden, siya temporaryo ma-hotline karon dugay-dugay mga kaaksyon. Sige, balita kita na Aksyon Balita Morning Edition igasunod na sa dinigi lamang madugay upod na kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Abuso. Salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod since kay na las 12 sang tungang gabi tubtob sini nga mga inoras. Ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong, mayong aga.
Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila